Duka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini masuki sa mga nagkatunin na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusuan sang inyo sini iya nga tagsa ka radyo. 630 kHz sa mabutan sa aton si paguragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sin iyang live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bombораdio.com
www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton siniiya nga mga suki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, hello and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa nasiling ko na, inisagapon ninyo alagad si Miss Jazz. Mag-aulo unwind kita diri ay hua. No, sa aton siniiya nga pinasahi nga programa, The Lighter Side of the Program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aton diri nga mga mainit nga balita. Mainit nga mga balita angot sa aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ang ginatuwag mo naton nga reality, no? Ang realidad sa aton sini nga kabuhi diri sa kalibutan. So kung may ara ka mo dira nga paambit mga kabombo, no? If you have your life stories with you, aber ipaambit pinagi sa aton siniiya nga pagsulat, no, sa aton siniiya nga official website, no? Or sa aton siniiya nga email. Sa aton si email address, ang aton sining email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Aber padala na kamo sa aton sining email address. Sa liwat ang aton si email address in small letters bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa aton sining iya nga mga mahiligon dira magsulat ayo Kon alang-alang kamo nga magsulat, no, pwede gid sa inyo sining mga kabataan, no, ilihugon yung inyo si mga kabataan. Ay inyo sining mga apo nga mayo magsulat, no, pwede man mga kabombo typewritten, no, sa typewriter. Kung may typewriter pa kamo dira, di gani sa aton sining iya nga computer, no? I-computerize mga kabombo. Kag pwede man sa aton sining iya nga Facebook Messenger. Ipadalang inyo sining nga mga kasaysayan, no, kay kanami baya kon may ara kita sang ipaambit diring kasaysayan, makuha naton sang leksyon kag inspirasyon, no, sa aton sining mga dear listeners. Ang aton sining iya nga mga naagyan sa kabuhi, pwede ginaton nga mapaambit kay makuhaan man sa leksyon kag inspirasyon sa aton sining iya nga mga fellow kabombo. So sa malabutan sa aton sininga nagasigabo nga 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo silitag sa karadyo. Hello and good afternoon. Ang radyo dapat normal. Okay? Ang normal nga radyo pwede gidya maliso. No, kay kung hindi normal ang radyo, di kung kaisa may nakalansang lamang sa isa ka istasyon, that's not normal kind of radio. No, kinanglan normal nga klase sa radyo nga pwede gidya maliso ang lilisuan kaangay sini. That is why you're listening to Bombo Radio, no? Ang inyo siniya paborito nga estasyon nga pamatian. Bisan ano pang matabo ang paglanog sang Bombo Radio pinagi sa radyo, no, sa aton siniya nga monitor, no, sa aton sini nga radyo hindi na iya ma-erase, mabatian na iya bisan magkadto kasubong sa mga kabaranggayan, no, sa nakilain-lain nga magkabanuhanan kag syudad sang probinsya sa Negros Occidental, not only here in Bacolod City, kundi sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kag sa malabutan sa aton si Paguragwag, no. Tanan nga malabutan sa aton si Paguragwag as far as Isla sang Palawan, no, as far as South Cotabato, no, hindi lamang diri iya sa Panay, sa Isla sang Negros, kundi damo pagkikitang malabutan sa aton si Paguragwag, no. Pinagi sa aton sila iya nga 630 kHz mga kabombo. So kung ara na kamo dira, aber pareser kamo. Hello and good afternoon sa aton sila iya nga mga nagapamati na sa aton sila nga 630 kHz mga kabombo, no? 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Karadyo. Sa nasiling ko na kung hindi malabutan sa aton sining 630 kHz, pwede ged, no, pinagi sa aton siniyang pag-log on sa official website
sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Sa liwat, ang Bombo Radio Philippines naton nga website, no? Ang www.bomboradio.com, kag sa aton si local website ang www.bomboradio.com/Bacolod, mga kabombo. Okay na kita dira sa aton sini mga dear listeners. Ara na kamo dira. Syempre pa sa mga nagalantaw via our Facebook Live. Hello and good afternoon. Na-miss ko na i-greet isa-isa nga aton siniya nga mga listeners. Po sige lang. No, basta ara lang kamo dira. Ka naga-mensay kamo. From time to time ti basahon ko na kag mga comments man ako dira sa inyo, no? Sabton ko ang inyong si mga comments kung may yara kita sang nagakaigo nga panahon. Basta lang sa thread ang inyong sining mga comments. Pinagi sa aton sining Facebook live, no? Sa aton si Facebook page. Good afternoon. Kag syempre pa, yara man sa aton sining nga YouTube channel, no? Ang aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Good afternoon. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga masuki, mayong hapon lang gidira sa inyo. Okay? So sa tanan-tanan, welcome ko na diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Iyari anay makabombo ay ho. Antes kita magpalawod, ang aton sini iya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga mga dear listeners, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining mga suki, sa mga bagong henerasyon, this is for you. This song is for you. Compose ni Mr. Ferdinand de Madura. Si Mr. Ferdy de Madura ang ginpa-interpret sa iya sining ambahanon amo si MJ Imperial. And one of my favorite songs, personally, no, sa playlist naton sang ang mga produkto sang Bombo Music Festival, ining ambahanon nga Be Yourself. Magmangin ikaw, no matter what. You know what kanami, bala nga wala kita sa mga pretensions, no? Okay, sa kabudlay kung naga-pretend kita kay makapoy in order for us to be accepted sa aton siniya nga group of people or sa kung sa diin kita iya naga-estar or naga-existed dito sa kalibutan, be it sa aton sini nga school, no? Makarelate kita sa guro kay there was a time man sa aton sini kabuhi na daw nag-pretend kita just for us to be accepted sa aton sini mga classmates, sa aton sini mga grupo, no? Kag bisan subong sa mga offices, no, sa mga kundiin man kita abi na belong nga group of people, no? Sa aton sini nga community, sa aton sini nga society. You know what? Being or always pretending makapoy ina. Kag astasan o kita maga-pretend. Just be ourselves, no? Just be yourself. Although ngati kung maldita kato sa inyo sili nga balay ay ho, since ngati graduado ka man, di kurso ka man, lain naman na iya nga istorya, no? Since you are professional, di professional ka man no? Sagwa sa imo sin nga balay. Kung sa inyo sin balay ti nagamando ka lang da, senyorita, maldita. No, kung amo na abi, example na, no? Pero kanti graduado ka nga klase sang tawo, bisan nga maldita ka kapalasugo, kabosi sa inyo sinibalay. Pero magwa ka lain na ya, syempre, no? You should be being a professional, no? Sa pag-deal sa mga tao. Hindi mo na ipakita ang imo sinipagkamaldita all the time. Although from time to time makita of who we are. No, sagwa, no? Hindi na nato niya manigar, hindi malipod. Pero we should be very
professional enough. Kahit hindi man na siya ginatawag nga plastic. No, it's not. Just being professional, no? You just follow the norms, no? Sagwa, no? Kung ano dayati, kung sa inyo balay, maldita ka. Di dalon mo man na sa inyo sa opisina nga magminaldita man, no? Kinanglan maging professional kita, mga kabombo, no? In dealing with our fellow colleagues, no? Sa trabaho man, sa anuman nga grupo, no? Sa mga pamilya natin, sa community natin. Kahit amo na bala, kahit amo na ginatawag nga edukado, kag edukada kita. Kaya gina-claim natin nga naka-graduate kita. No? Pero human as we are, from time to time, mga kabombo, magagwa ginaya. Kung kulong kabuhok, just like ni Miss Jazz, okay, isa gagwa ginang pagkakulong. Pero sa imo na lang na iya. So, kinanglan you should know how to handle your moods. Kahit hindi mo na mapakita da. Bila ka adlaw ya, damo ka sang kontra. No? You're always in conflict with your fellow men. It's because amo na yung imo si batasan. Pero sa nasiling ko na kani, hindi na siya ang, hindi na siya ginatawag nga plastic. You're just being professional, no? Kahit naka-eskwela makita tanan, kag may alam makita tanan. So kinanglan, mangin professional kita sa tanan nga bagay. Pero amo nang ginahambal ko gani nga, we're just human beings, no? Okay, isa mabugto gid kita. Magagwa gid nga ton sini iya nga tutuod nga kulor. Magagwa gid naton sini nga pagkakulong buhok. Kaangay ni Miss Jazz, no? Amo may mga moods man kumo, just like you, no? Parehas man lang kita, pero hindi man na nato niya pagpasagdan. Okay? Ipos-ipos ka lang dayay kung hindi ka, you're not in the mood. I'm in the mood for dancing, romancing. If you are not in the mood, tidra ka lang sa kilid, no? And control yourself. Amo na ang ginahambal gid nga, just be yourself, no? Kung sino ka, kung ano ka, ano lang ang masarangan mo, kay batunon ka man sa iba, no? Kay iba nagabilittle, ginapakanubo ang isig ka pareho, sige lang, who are they? Not to belittle you. Ano mo kay amo ka na iya? Just be yourself, no? Taas noo, kag happy and face the world of who you are, no? Suno pa sa aton siniya ipambit ang aton sini nga opening song, ang abahano ni compose si Ferdinand de Madura kag iga-interpret ni Mr. MJ Imperial. One of my favorites sa playlist ng Bombo Music Festival na binagid Bombo Music Festival 2018. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. Learn to be yourself. Just be yourself. Here it is, mga kabombo, without much ado. Produkto sa Bombo Music Festival 2018, ang bahanon, Be Yourself. I composed this song kasi na-inspire ako sa mga nakikita ko. Kasi maraming tao ngayon na, especially sa young people, and most people na parang mahirap magpakatotoo. And I think, yun yung mga nangyayari ngayon eh. Minsan ayaw mong gawin yung isang bagay. Kaya lang yun ang nangyayari. Yung mga friends mo, ganang ginagawa. Bawa, nagpakulay ng buhok, pakulay ka na rin. So, the song Be Yourself is being yourself, magpakatotoo ka. And I dedicate this to all the music lovers and to all the listeners who love good music.
You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. You even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. There you have it, mga kabombo. Aton si pambukas ng bahanon, Be Yourself. Produkto ng Bombo Music Festival 2018, mga kabombo. No? By the way, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining mga suki, kung mayara ka mo sa abilidad sa pag-compose sa mga bahanon, compose sa subong samtang may panahon pa. Kaya kung magbalik na ang aton siniiya nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, pinaagi sa Bombo Music Festival, no? At least preparado na kamo. And kinanglan prepare man kamo sa kagalingon yung ati mabatian sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan ang inyo siniyaging compose, especially kung madala no, sa top 12 kag mangin winners sa aton sininga next Bombo Music Festival. Ang media mileage wala untat. Samtang nga naga-exist ang Bombo, Radyo, kag Star FM, mabatian forever, every day, and forevermore. Ang inyo siniiyang nga mga compose, no?
pinaagi sa aton siniya nga estasyon, sa AM stations, pinaagi sa kahapon lamang program. Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region, mga kahapon lamang programs sang Bombo Radio Philippines. Isa na diri sa siyudad sa Bacolod, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No? Kag, of course, sa mga Star FM stations, nationwide man, of course, no? Ang aton sila nga music station, ang aton sila nga counterpart sa FM band. Sumabatian ina mga kabombo. No? Sa bugos nga Pilipinas, forever na naiyakon madala sa top 12 kag maging winners ng inyong siniiyaging compose ng bahanon. So kanugon sa siling kaigainan, no? The opportunity for your God-given talent to be discovered and to be shared for all the people, no, from all walks of life. Kahit hindi lamang diri sa may Bacolod City, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos sa Pilipinas, mabatian na aton sining mga programa all over the world na. No? Pinagi sa aton siniyang official website, ang Bombo Radio Bacolod, www.bomboradiobacolod/ or aton sila nga www.bomboradio.com/Bacolod, no? Lalabot sa aton sila nga official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, mga kabombo. So padala na kamo, no? Or hulato natay anay naton, no? Kung normal na gidang tanan, definitely magabalik na ang platform sang Bombo Radio Philippines to discover your talents. Siyempre, mga kabombo, ang isa pagid sa mga serbisyo naton, pinagi sa aton sila nga promo. And this time, I want to remind you that's gonna be tomorrow, August 27, and it's gonna be a Saturday. Mga kabombo, dira kita aga pa maglagulag, magginahod, magsininggitan sa kalipay. Dira kita sa may merkado publiko sang Banwa sang Murcia, mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, labi na gid sa mga pumuluyo dira sa may Banwa sang Murcia, this is your time to shine and to win. Now, this is your time to sing, to show your talents sa bunong braso, sa mga parlor games, sa pagkanta, of course, sa video kay challenge. Buwas aga pa, alas 7, magasugod ang programa. So, alas 6 pa lang na kamo sa may merkado publiko sang Banwa sang Murcia, mga kabombo, kay ara dira, no? Ang aton sining Bombo Radio and Star FM team sa aton sining enhance swerte sa Palengke 2022 promo. Balde-balding pa premyo na may cash pa. We have 6.5 million pesos worth of kashiyahan. Ang total prizes na igapanghatag nationwide. Di kalakip na diri sa aton. We have 3 winners or 3 ways to win. Kag buwas dira ang isa sa 3 ka mga pamaagi. Ang aton sini Palengke on the ground, mga kabombo, no? Dira kita sa merkado publiko sang Banwa sang Murcia. So ano pa ang inyo sinigirahulat, no? Himo na kamo sa inyo si mga entries kay may kita sa mga raffle draws. Ang aton siniya nga raffle draw, mga kabombo, no, may igabutang kita dira nga mga ang aton siniya nga mga drop boxes dira mismo sa sulod sang merkado publiko sang Banwa sang Murcia. Ang aton siniya mga drop boxes kinahanglan punon ninyo, no, maghahulog kamo dira antes pa man sang aton siniya nga program proper las 7 ang taknasaga. So sa aton siniya nga mga taga Banwa sang Murcia, mga pinalangga naton nga mga pumuluyo
dira sa Banwa sang Murcia. Yari ang inyo siniiyang gagamiton bilang proof of purchase sa inyo sini pag-entra sa aton sini nga raffle draw. Ang inyo sini gamiton nga mga proof of purchase wala sang liwan, Silver Swan sukang puti. Ang Silver Swan sukang puti walang labis, walang kulang na linamnam. Isa lamang ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o kung label, isa na ina ka entry. Of course, damo-damo onyo entries. Gamit ang Silver Swan sukang puti. Yara man ang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Isa lamang ka sticker o kung coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, equivalent na ina sa isa ka entry. Of course, damuon nyo man entries gamit ang mga coupon. Gamit ang mga coupon sa Orocan. Siyempre pa, ang inyo sininga pamalaklon sa Pure Gold sa nakilain nga mga supermarkets kag branches sa Pure Gold Supermarket. Sa Pure Gold, always panalo, isa ka receipt, isa ka resibo nga may minimum purchase nga nagabalor 300 pesos and up. Sabi sandi lang nga sa Pure Gold Supermarket, isa na ina ka entry. Ti damo kamo pamalaklon kamo pila na kalinibo-libo. Ti damo ka 300 tagsa ka 300 pesos sa linibo ninyo nga worth nga mga groceries. So equivalent na ina sa isa ka coupon, mga kabombo, no? Isa ka resibo, no? Like for example, ang resibo ninyo nagpamalaklon kamo sa Pure Gold sa isa lang kadlaw, mga 3,000. 3,000 na, no? Divided by 300. Isa tagsa ka 300 pesos, isa na ina ka resibo or isa na ina ka mo ka entry. So kinanglan ang inyo siniya nga gaang himuon, damuon nyo o pamalaklon. Okay? Isa ka receipt nga minimum purchase ka nagabalor 300 pesos. Equivalent na sa isa ka entry. Of course, ti damuon nyo yung entries pinagi sa Pure Gold nga resibo. Yan pagid ang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Isa ka empty box, sabi sa lang nga variant size, equivalent na ina sa isa ka entry. Damuon nyo man bakal sang Lifebuoy kay kamot nami paligo. So, di ba kung maligo takag, we love the scent of our soap. We love the scent of our shampoos, conditioners, etc., etc. Body wash, mga kabombo. We are enjoying, no, sa aton si pagpaligo. Kaya isa na dira ang kahamuton sang Lifebuoy now in the Philippines. Isa lang ina ka empty box, equivalent na sa isa ka entry. Ang Arfluetti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, kadto kamo sa mga jewelry stores nga available sa Arfluetti Pawn Shop and Jewelry. Isa ka coupon sang tagsa ka pagbakal sang 100 pesos nga balor sang jewelries, watches, pawned items, no? Equivalent ay na sa isa ka entry, mga kabombo. So ano pang ginahulat ninyo? Dirabe, bakli nyo to sang matahom nga singsing si Mrs. Para nga manayanaya ang iya siniya nga itsura, no? Amo na ba lang ginatawag, subong nga happy wife, happy life. Pabatian ko na sa mga bana, happy wife, happy life. Tuod gid man. No, kay kung si Mrs. sa gabi nurugot, kag daw KSP sang bana, baw, asang bana sangtan kay sinupladahan ni Mrs. Supladahan ni Mrs. Magsinuplada si Mrs. ti gakasangtan si Mr. Pagkatapos hindi pagsapako ni Mrs. si Mr. ti outside ako lambo kung magtulog sa gabi, no, kag sumuman ang pagwakak-wakak ni Mrs. Bao kabungol
nga ang pagkuriit ni Mr. nagabulungol kundi unhappy life, ano? Pero kung once na si Mrs. happy, life is also happy para sa kay Mr. Diba klinyo tuho, alahas aritos, no? Ang mga cutie pie lang nga nag-ilidlak. Subuman sing-sing, hindi gani kulintas, no? Kung may ara-ara, ti kumplituhon, araim mo nga. Grabe si Mrs. Honey, darling, what do you want? A massage? No? Whole body massage? Or what do you like for the Sudan tonight? With all the positivities. Positive si Mrs. Ti happy. Happy wife, happy life. No? So, dira ka mo bakal sa R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Yara mo siyempre mga kabombong San Miguel, Pale Pilsen. Laging or sarap laging kasama. Isa lamang ka crown o kung takop sa bisan ano nga size, 320 ml o kung 1,000 ml, equivalent na inasay sa ka-entry. Of course, ara pagid, imuon nyo man nga proof of purchase ang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak, magaling. Isa ka empty blister pad, banig sang SED Panyawan, plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay capsule, ukon SED Panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry. So buwasa sa aton sining on the ground nga draw mga kabombo, o dira kita iya sa may public market sang Banwa sang Murcia. It's a date tomorrow ha. Aga pa kamo dira. Alas 6 kay alas 7 magasugod na ang pagrinabuab mga kabombo. Ang premyo ay ihatag right after sang draw. O ika-4 na naton ina mga kabombo. Palengke on ground event. No? Isa sa 3 ka mga pamagi sa inyong sinipagdaog sa aton sininga enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio ka Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Philippine Standard Time, 24 minutos na. Nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang. Together with me here, of course, si Miss Jazz. Pagkatapos, ginamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ikatatlo nga hata! 3,000. Nagari pa ang imong balde. Madam, okay nga salamat. Ako si Maria Teresa Halikik, Sampuro, Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Online activation, week 3. Nagbaton sang 3,000 pesos plus 1,000 groceries. Idugang ko sa akong tindahan, kag ibakal school supply. Madam, okay nga salamat sa Bombo Radio sa ilang promos. May mga tiyanggi na sa amon nga barangay. Intra na kamo kay para kamo naman madaog pareho sa akon. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM. It's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasud-an sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad si Miss Jazz. Para lamang sa inyo mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kabombo. By the way, antes kita basa sa inyo sini nga makasaysayan. Iyari anay mga kabombo ay ho. Ang aton sini nga kabahin sang maragtas, no? Ang matudtod nga kasaysayan, mga matudtod nga mahitabo, mga matudtod nga kasaysayan sa aton siniya nga kalibutan. This time kadto kita sa World History mga kabombo. Kadto kita sa isa ka pungsod. No, kung sa din kada petsa 26 sa bulan sang Agosto kada tuig, ila ginahiwat, no? This is a yearly celebration and observation, no? Nakaibalo bala kamo mga kabombo nga today is National Repentance Day dito sa may Papua New Guinea. Alami sa ila, no? May ara gid sila ya sang National Repentance Day or Repentance Day. One of the holidays and observations dira sa may Papua New Guinea. Kung maghambal kita gani Papua New Guinea, mga kabombo, no? Isa ini ka pungsod, no? Isa ini kapungsod sa Oceania. Kung maghambal kita Oceania, mga kabombo, no? Inang balang geographical region nga ginalakipan sang Australasia, Melanesia, Micronesia, kag Polynesia. No ara ina, no, nagalapta na daang mga kapungsuran nga nalakip sa Oceania, sa Eastern kag Western Hemispheres ayon mga kabombo, no? So lapad niyang Oceania nga ginatawag, no, sa bahin sang Eastern and Western Hemispheres. Gina-estimate ang land area nga naglabot, no, sa 8,525,989 square kilometers o kung 3,291,903 square miles mga kabombo, no? Ang populasyon karon sa Oceania
mga sobra 41 milyones mga kabombo. No, grabe. So diri na lakip, diri na situate ang Papua New Guinea mga kabombo. Kung sa diin may ginahiwat nga National Repentance Day. That is today, every 26th of the month of August of every year, kay annually ini. So matutuod gijagali nga ang official name sang pungsod nga kilala na naton nga Papua New Guinea. Ang tutuod dyan ang official name niya sini Independent State of Papua New Guinea. No? Isa ka country sa Oceania nga nag-comprise ang eastern half sang isla sang New Guinea kag ang offshore islands sang Melanesia. No, isa ka rehiyon sa west kon nalakip ini sa isa ka rehiyon no sa southwestern Pacific Ocean north of Australia mga kabombo no. Grabe no ang mga pumuluyo diri kag syempre ang capital sang Papua New Guinea amo ining ara ini sa southeastern coast sa may Port Moresby mga kabombo. And the country is the world's third largest island country. O dako-dako ni no ikatatlo sa may pinakadako no pinakalapad nga island country mga kabombo sa bugos nga kalibutan. Di ko maghambal kita gani sang Papua New Guinea mga kabombo no ang mga pumuloy diri kalabanan no masobra 90% mga Kristiyano. When we say Christianity, ang relihiyon na dito sa Papua New Guinea, that is why kung nga ang may ara sila sang National Repentance Day adlaw sang pag ano ni pag adlaw sang paghinulsol mga kabombong no. When we say repentance, di damo na siya mga ang meaning sinipro sa aton driya. When we say repentance, ti adlaw sang paghinulsol, no? Paghinulsol, the action of repenting, no? Sincere regret or remorse. Pero may ari pag diferensya ang term, English term nga remorse, English term nga regret, no? Kag repent, mga kabombo. So, kung mag-repent kita, dapat ya tuod-tuod gid nga repentance. No, arab lang from the heart gid, tudok sa tagipusoon, no, in order for us to be saved. Kung ang espirituhano naman iya nga aspeto ang paghahambalan, no? Each person who turns to God in genuine repentance and faith will be saved. Walain man na yung pagkasubo lang or mabako ka lang da, kinanglan ang aton sini nga pag-repent o paghinulsol genuine gid, no? Genuine repentance, no? Turning from the evil ways to the good ways of God. Amo nang ginatuwag nga repentance. So amo ning rason ko nga ang may adlaw sang paghinulsol ang Papua New Guinea mga kabombo kay no ang mayoriya sa ila sini nga pungsod 95.5% gid dira sa may Papua New Guinea sa Oceania ang mga Kristiyano. When we say Christianity sa New Guinea, gilakipan ini sang 64.3% Protestantism, mga protestante, 26.0% Catholicism o kung mga Katoliko, no, kag 5.2% iban pagid nga mga Christian nga mga denominations, mga kabombo. No? So, 95.5% gid mayoriya sang mga pagtuluhan dito Christianity. It's either Protestante ka or Katoliko ka, kaiban pagid nga mga pagtuluhan Kristiyano, mga kabombo. Kaya muna ko nga amay ara sila sang ginatawag nila nga National Repentance Day, mga kabombo, no? Ang National Repentance Day, una ini nga ginobserbar, no? Dito abiya sa may Papua New Guinea, no, una ini nga ginobserbar, mga kabombo, ang National Repentance Day o kung ang ginatawag nila nga
Repentance Day, mga kabombo. Hindi dapat i-confuse kami ara pagit sila daw amo-amo man nga ginatawag nila nga Bob-owned betag. No, lain man ni iya. No, kaya ang Repentance Day nila natuon sa August 26. Isa ini ka public holiday no sa amo nga pungsod sa Oceania. Kag ginaselebrar ini pinaagi sa, of course, number 1, ang pagpangamuyo, no? Prayer ceremonies, pangamuyo bisan diin lang nga hilit-hilit naga pinangamuyo ang mga pumuluyo sa Papua New Guinea today, no? Across the country gid ang ila sini nga prayer ceremonies. Kag una ini nga celebrar o kung gintukod no sa tong August of 2011. So mabulubag-o pa lang mga kabombo, no? 2022 na palamang kita subong. So ginunahan ini sa ila sini nga Prime Minister na si Peter O'Neill sa tong August of 2011. Kag sunod pa sa iya ti pagkatapos niya hasta subong niya ti gina obserbar na ini no kada tuig annual celebration of Repentance Day or National Repentance Day nga subong magkadto katulo no kung may mga kilala kamo sa Papua New Guinea isa ini iya ka public holiday today mga kabombo, no? Gin publikar or gin anunsya ini nga isa ka public holiday o sa pag-request man sa mga grupo ay sa nasiling naton Kristiyano or Christianity ang mayriya sang ila sini didto nga pagtuluhan is either Protestant or Catholic iban pagid mga kabombo. So ang mga churches diri no ang mga kasimbahanan diri since gintukod ini sa tung 2011 sa ila sini Prime Minister nga si Peter O'Neill no ang mga kasimbahanan diri nag-request sa ila sini nga gobyerno nga ti dapat gid nga himuon ini tuig-tuig na, no? So virtually sa subong kay may pandemic, may ginahiwat man mga kabombo nga National Prayer or National Repentance Day mga kabombo through prayer, no? Ginahatag ini niya mga pamaagi, mga activities ang ginapamunuan mismo sang gobyerno sang Papua New Guinea, no? May ara pagid sila ya every lain pagid nga mga pagtililipon, no? So may ara pagid sila kay mahilig sila ya mga kabombo nga magtililipon prayer, no? Prayer rally, no? Sa isa ka dako nga venue nagapinangamuyo na sila. May mga prayer requests for the majority, no, and for the world together, no, to come together and pray and ask the Lord to forgive their sins for the wrongs that they have done. Kag sa mga nagakatabo mismo sa ila sining nasyon, it's because nga kaymuan man sang tawo mga kabombo, no? Ti intended ini isa ka adlaw sa mga Christian prayers, no? Ang National Repentance Day is meant to be a day of Christian prayer because Papua New Guinea is predominantly Christian nation. Sa nasiling ko na, no? So August 26, isa ini ka historical nga or nangin importante nga petsa kada tuig sa mga pumuluyo diri, no? Sa bahin sa mga taga Papua New Guinea nga ginatawag ang ilang mga pumuluyo nga Papua New Guineans. Papua New Guineans or Papua New Guineans mga kabombo, no? Ti kayang ila siniyang panggobyerno, unitary parliamentary constitutional monarchy. So napaidalom ini sila sa monarch, no, nga si Queen Elizabeth II mga kabombo. Napamunuan lang sila sa ila sining Governor General sa karon si Bob Daday, ang ila sining Prime Minister sa karon nga si James Marape mga kabombo, no? So naging independente ini
from Australia. Kay lapit ini no, sa Australia sa itong July 1 of 1949. So, ang National Repentance Day, mga kabombo, simply means to be a day of prayer to ask the Lord for forgiveness and for the wrongdoings, wrongs happening in Papua New Guinea. Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. Amo yadto mga kabombo, no? Kung dito sa Papua New Guinea, pwede nyo ni ma-research, no, mga kabombo, nga kung may ara ka mo dito, mga mga kilala, mga miyembro ng pamilya, I'm sure, no, sa subong, they are celebrating their National Repentance Day dito sa among country sa Oceania. Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. Yari na kita huwa. Sa aton siniyang pinaka-menu, sa aton siniyang sulat sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender, mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Rosing. No? Ining si Rosing, nagapanuigon karon sang 73 years old. Taga Manapla, bawa. Kon lapit-lapit lang di si Rosing, mangayo kita or patilaw naman kita sa ila siniya nga puto. Noted ang banwa sa Manapla sang ila siniya nga puto, mga kabombon. Si Lola Rosing, nagapagidanon sang 73 anyos, nagpanikasugid nga makapadala sa iya siniya kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa nasiling ko na gani, pwede ginato niya mapaambit ang atong si makasaysayan. Una sa tanan, no? May premyo man kita kung wala, may promo man kita kung wala. Although namin gin may promo kag premyo, no? Pero bisan wala sang promo kag wala sang premyo, ang pinaka-importante da mga kabombo, no? Ang aton si kasaysayan nga mga nagliligad nga nalampuasan naton with flying colors nga subong ti ari na kita no kanami baya nga makuhaan man sa leksyon ka inspirasyon, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga mga suki, sa aton sini fellow men. At least ang aton sini mga agyan sa kabuhi, no? Mapuslan. Hindi lamang ati nabilong na to sa mga pertikadalom na nga baol ni Lola. No, ni Lola Basyang, no, ang aton siniya nga mga istorya, mga nagliligad. But at least mga kabombo, no, mangin mapinuslanon ang aton si manaagyan. Kaya good nga makuhaan man sa leksyon, kay inspirasyon sa aton siniya nga mga tagpalamati, no? So padala kamo sa inyo si makasaysayan, kay aton ina nga pagbasahon diri. Kung alang-alang kamo kag may ara man lang kamo dira sang gadget no maka-email kamo, i-email sa aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sinasiling ko na ang aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Lola Rosing. Si Lola Rosing is 73 years old, sang Banwa, sang Manapla. Ang kasaysayan ni Lola Rosing iyagin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawaga lamang ako sa kay Rosing, nagapanuigon na ako karon Miss Jazz sang 73 anyos. Yari kami diri sa may Banwa sang Manapla nagapuyo. Ang nabilin diri sa amon sini nga balay, kay ti may ara naman ako kaugalingon ko nga pamilya. Ang bana ko
nga si Pulding ang nagtaliwan naman. Bali, balo na ako, Miss Jazz. Kami ni Pulding, mayara kami sang 5 tanan ka mga kabataan. Apisa nga ti, amo na ginatuwag bala nga bisan pigado, pro na mata pa kuya. At isang una, kung wala kami sang kalingawan, kung temprano, panayati ang kalingawan na namon niya, ang mamati sa radyo. Sabi na ang bombo radyo, ang bana ko to, Miss Jazz, hindi ito pwede. Nga ang amon sining radyo, isaylo sa iban. Kay maukod gito siya nga tagpalamati isang bombo radyo. Labi na gid ang inyo siniya nga programa, ang inyo sini nga drama nga tuyang Ermitanya. Baw ang iya siniya nga lasi nga guguluwa gina isang utoy-utoy kakadlaw kun si Baricoson kag si Tagoy o ang magailinaway kag may ara magani to time is just nga do na in love si Tagoy kag si Albina, no, si Baricoson. O kagali sa ulihi, hindi man to gali daw, ano lang to, drama-drama lang to nila. Ang drama, naging drama-drama, pagid ni Tagoy kag ni Albina. Hindi madumduman ko mas sa akon siningabana, kay mas magulang to siya sa akon. Antes man siya nagtaliwan. Di amo to yang iya, siniginakalingawan, ang lasi, yan na nakitaan, gisang utoy-utoy kakadlaw. Kaya muna, Miss Jazz, ko nga angat isang una, sang labi na gid sang kami naman nga mga kabataan ako abi sang atuko naman ako sa akon kaugalingon nga pamilya. Kaya mo na Miss Jessie, ang amon siniya alin sa akon si maginikanan asa sa akon nga nakapamana ako sa kay Pulding sa pagtukod namon sa amon siniya pamilya ti bombo sa gihapon. Kay bisan ang pamilya man sang akon sinigtalimon nga bana ti bombo listeners man. Diri kami amay sa Madbanwasang Manapla. Bisan kadtuan mo diri ang amon sini iyang lugar, ang amon sini nga barangay Miss Jazz, bombo gid. So amo ning rason ko nga ang nagpadala ako sa akon sini nga sulat. Isa ako kabalo sa edad karon nga 73 anyos. Kag sinasiling ko na may ara kami sang 5 ka mga kabataan bisan amo lang ini kami sang time nga ara pang bana ko. Mapakaon man niya kami. Kay responsable man ang akong siniya nga bana nga si Pulding sang buhi pa. 5 nga amon si makabataan, sa 5, ay 2 man lang diri ang napatapos namon sa college. Kaya mo ni nagbulig-bulig sa amon. Ang mga manghud daw hindi kahulat bala kay ti na yung prioridad namon ang 2 namon ka mga magulang nga mga kabataan. Ang mga manghud naging pauntat ay wala nakahulat. Hasta lang sila sa high school, nagpalaman na, kag nagpalangasawa. Ini sila tanan, Miss Jazz, ka mga kabataan namon, nakapamana na tanan, ka nakapangasawa naman. Mga pamilyado naman. Ang akong diri subong nga upod, ang kamagulangan ko nga apo sa kamagulangan ko man nga bata. Si Inday na ipanuwag ko, Miss Jazz. Di ko lang pagihambal niya siningangalan kay siya ning pasulat ko sa akong siniya kasaysayan kay nagakurog-kurog ng tuo ko nga kamot kay pasmado na Miss Jazz mo. Amakon mo 5 ka mga kabataan ang ginbatiti ko. Ako lang gid isa. 5 lang na gani no. Bombo Michael. Kami abaya pulo. Bits and pieces of me. We are 10. Si Nanay Kumal dahil ti subong pagsikpang tuhod niya lang ang nagalinagtok, ang nagasinakit. One time nagkanto ko to last 2 days ago. Bing, ko ano na yung problema? Siling bits and pieces of my life lang eh. Anong problema? Amo manigyapon, sakit ang tuhod ko. Kaya nagalinagtok ang tuhod ko. Di ko sige lang, Nay, importante, buhi kita. Kag, okay pa nang yan sharp pa niya sininga mind, no? Ang iya lang gid niya ang iya nga tuhod. Kay tiyamakon mo na pinakadto pa kare, panglabas sa amon, batiti. Pulo kami, no? Nanay Rusing, pulo kami. Na wala sang, wala sang timbang. Tiyamakon mo na. Tiil gid ang ginigo, yamakon mo na. Plus mga chubby ang iloy ko. And she looks pretty. Sa iya sininga chubbiness bawa.
Si Nanay Rosing siling ti 5 Miss Jazz ang kabataan ko. Hindi man maasi-asi ang akon siniya nga ginagyan sa 5 ko ka mga kabataan. Sa karon Miss Jazz na siling ko na ari diri ang akon si apo upod ko nga babayi sa kamagulangan ko nga bata. Kag iban ko pagid nga mga apo Miss Jazz nga nagakadto lang diri, pinakadto pa kari kay Kalabanan, Mayria, sa akon siniya nga mga kabataan, 2 man lang adto sa Manila. Ang duha ni, amo ni sila ang nakagraduate sa college, kag dito nakapangitas ng trabaho. Iginapasalmatan ko ning akon si 2 ka mga kabataan, Miss Jazz. Kay bisan may pamilya na sila, bawo ang kamagulangan ko nga babayi, nga amo ni ang iya magulang nga bata diri sa ako nagpabilin. Bawo hamakon mo Miss Jazz nga 7 man lang ang mga kabataan niya. Di ang iya sini nga bana dito na sa Kitanay sa Manila. Kaya mo naging kuha ko ang kamagulangan kay sang antes siya nagpa-Manila, ang iya sini nga bana diri na di sila anay naglumon sa amon. Sang buhi pa man ang ako sini iya nga bana nga si Polding. Di kay bangod kay Lola's Girl Ged, suging pangayo ko kay sandito na sila sa Manila. 5 pa lang na ding ilaman bata. Di ko tsakto na tupungin ang kami ni tatay mo pamata. 5 man, pero sandito na sila sa Manila na dugangan pa Miss Just duha. Kaya nabilin diri among kamagulangan. Tiga pa salamat ko nga bisan amo na bala Miss Just sa ila sitwasyon nga sang dutay pa lang ni ila kabataan daw kanami sa ila sitwasyon usubong kay damo na ibaw nagapanghakroy man ang akon sining son-in-law pero mayo lang kay mga butanan ang napamana sa akon si 2 ka mga kabataan nga mga babae nga mga graduado ay kaduha amo man didto man nakapamana at least siya duha lang iya sini mga apo from time to time nagapuli man dira sila sa amon. Ti amula na ang 2 sila Miss Jazz nga ginapasalamatan ko gid. Eti may trabaho sila ya kay graduado sila ya mo. Wala ko na iya ginasapak na lang ang 3 ko ka mga kabataan nga ari lang diri sa Negros. Ang naga-anugig ko abi nga mga kubulig. Although nga wala man sila nagapabaya Miss Jazz. Amula nang ginapasalamatan ko sa akon sila iya mga kabataan. Kay wala sila ya nagapabaya. Ang akon sila karon nga problema amo man Miss Jazz. Ang akon siniiya nga ikaing lawas. Pasalamat ko kay may apo ako. Ang apo ko Miss Just diri man nagatrabaho sa may banwasang Manaplak. Di may nobyo naman, pero siling ko gani Inday. Inday panuwag ko lang sa iya. Inday, kung gusto mo yung mamana, kag maghalin diri sa akon, okay lang. Pero Miss Just, syempre kabudlay. Siling ko maano na lang ko kung wala ning apo ko. Ang akon sini Miss Just ay nabatsyag, 73 anyos na ko, damo giko sa may ginabatsyag. Ang pinakamayor ko nga ginabatsyag, amo ining akon sini iya nga lumo. Kay nakaagi ako Miss Just nga pneumonia. Amo na gani sang COVID, pulian ikuti sang bata ko. Sang time nga pwede na bala nga i-encourage ako, siya gintulod, ginila ako nga makapa-injection para sa against COVID-19. Kay siling nila nanay, kaagi ka nga daan pneumonia. Tiyan mo na Miss Jess nga akong siniiya nga, there was a time nga mako, ipasuyupan ako sa likod kay may tubig akong siniiya nga lungs. Tiyan mo na Miss Jess nga akong siniiya nga daw ginahapo man. Rason nga ga problema ako subong kung mamana na ining ako sining apo kay ginatulod ko man Miss Just kay siyempre hindi ko man ko gusto nga laon ini kay may nobyo naman gani pero palangga niya giko niya siling niya siling ni Inday hindi ka magkabalaka kay bisan mamana ko dili man ko gyapon sa imo nambala na namon sang akon sini nga nobyo kung kamigid man. Ikuti, hay do mahibi man ko bala Miss Jazz. Kaya mo niya akon sini pinaka problema. Kung makapamana ang apo ko, ako lang di isa. Kagamo pa niya akon sini sitwasyon na mabudlay sa akon o kay isa Miss Jazz kung do ginahapo ko na. Hindi ko gani katakod gani nga magpangihi magkanto sa CR namon. Ikon ako na lang di isa, nahuya man ko maghambal sa akon mga kabataan. Ngati ara na sila gadaan,
ang kabataan ko nga 3 kabilon nga diri lang sa Negros, ti mga hikahos man Miss Jassy. Kay wala sila yan naka-graduate mo. Wala man sila abi, hindi man ko nila yan kami ni tatay nila mabasol. Kaya wala gid sila nakahulat. Kaya ginuna namon, prioritize namon, anong prioridad namon ang amon si duha ka makabataan nga babayi nga para nga makagraduate kung nakagraduate na itong kamagulangan, kundi ang daso naman. Pagkatapos daso naman ang mamanghod, wala sila Miss Jazz na kahulat. Siyempre, pauntat sila anay temporaryo. Amo na daw ginalain nila sa buod, kaya pauntat sila kung pwede man lang maka-eskwela. Siling ko, mga magulang nyo lang anay. Kaya alang-alangan mauna kami sa inyong mga manghod ni tatay nyo. Kundi ang mga magulang, kaya nakasugod na ginman. Kaya mo na Miss Jazz, kung nga hindi makukakutot mga bulig, sa akong sini 3 ka mga kabataan, 2 na lalaki, ka isa pagid ang babayi, ang second to the last namon nga bata. Babayi kay 3 ina sila Miss Jazz. 2 ka lalaki kay 3 ka mga babayi. Kaya mo na Miss Jazz, hindi ko kapangay sila bulig. Pero in fairness sa ila, nagahatag man sila kung magkanto diri sila upod sa mga apo. Ang mga apo ko nga mo ang nagatag sa akon sang inspirasyon, pero naluoy man ko Miss Jazz. Kay hawot-hawot man na ila siya pangabuhi. Tining duha nga niya may pamilyado. Ang kamagulangan mo man bata. Kang yes ni kamagulangan nga bata kung nga eldest ari diri sa akon tupad. Kaya mo na isa sa to ka best nagturura kay giluha ko kay sining sang apo ko nga ari diri sa akon luyo. Yan laro sing hindi tagi kaya pagpabayan. Sing ko kay ginatulod ko siya Miss Jazz nga magpamana na mo. Kaya ara naman sa insakto nga pangidaron. Sing ko pwede ka gidya makaupod sa banak mo kung diin kaya magkadto or din ka mo ya maestar. Ti sining niya ano ko na nang akon sining nga boyfriend akon kami gidman nati diri lang kami iya maestar sa imo. Okay lang na sa imo la. Tinanamian ko Miss Just do ang akon siya dughan do nagatukyab sa kalipay. Mao kay ti amo nang akon problema mo. What if kung sila ang maghalina diri ano na lang ako nauya ako gani nga pangitaan gid ko nila sang yaya abi. Ti makasarang pa man ako Miss Jazz kung okay ang akon siniya nga pamatsyag pero kung hindi okay ginanglan ko gid Miss Jazz ang may upod. Kaya mo ni subong ka pasalamat ko sa mahal nga makaako. Nga bisan amo ni ang akong sinagyan, isa na ako kabalo kung isa naga-emote man ko Miss Jazz kung siguro kay ti nahidla ko kag napungaw ako sa akong si bana nga si Polding. Kaya mo na ako nga ang kapasalamat ako sa apo ko nga nagpromisa sa akon nga hindi niya gid ako pagpabayaan. Miss Jazz, na siling ko nakalingawan namon sang buhi pang bana ko ang Bombo radyo, pamati sa Bombo. Kaya ako subong kay ako na lang isa, galanog na yung akong sining radyo, Miss Jazz. Laka lang ko yung maglantaw TV Ang radyo ya, bisang galantaw ko TV, ang radyo ya naga-andar na iya. Kay ginatupad ko, kay especially kung tigulang ka na, early ka pa ya magtulog, ikagahon kabugtaw na kuya. Kapulo pangapi, kung ano dang ginahikot-hikot ko, kag ang mga, kung wala ako sang may batyag Miss Jazz sa mga bayo sa akong si Apo, ginalalulabahan ko man, o do ginakiga niya gig ko sina. Miss Jazz, kabay pang makahatag inis ang kalingawan, kung mabasahan mo ang akong siniya nga kasaysayan. Avid listener gid kami, sang buhi pa ato ang akong sinabana nga si Polding. Madaog nga salamat Miss Jazz, no more power sa Bombo Radyo. Kapasalamat ako sa apo ko nga si Inday nga mo gina nagsulat sa akong siniya nga kasaysayan. Ang tagpadala si Rusing, 73 years old, sang Banwa sang Manapla. Well, sa imo Rusing, salamat gid no. Lola Rusing, no, at the age of 73. Kanami gid, no? Kanami gid sang imo siniyang kasaysayan. Amo na balang ginatawag balang ti kon nagasalig kita, ka nagatuo kita sa dako-dako nga Dios, hindi na kita ya pagpabayaan sa mga gifted sang ginatawag balang single blessedness, no? Kung ikaw ya maglaon sa ulihi, dangup lang sa Ginoo kay
ina biblical na siya nga ang mga single, no, hindi makapamana tungod kay ti amo ginaabi ang calling sa ila, no, diri sa kalibutan, no, hindi gina sila papabayaan sa Dios. No, ang mga angels in the vicinity amo na iya ang gamiton sa Dios, sikuton ginaya sa Dios. Kaya naghikot ang ginhikot sa Diyos amo ining imo sining apo nga si Inday. No? God bless you, Nanay Rosing. Enjoy lang gid sa pagpangabuhi. Give my regards to Inday. No, kag sa imo si mga kabataan, no. Ang pinakanami lang diri kay wala man ikaw ya ginapabayaan sa mga kabataan mo. Apisa sa mga kapigaduhon sa gihapon na ila sa pag-ulikid sa imo. Kag dapat lang, no. Hindi man na naton responsable responsibilidad mga kabombo nga mga kabataan nga ti ginpakaon kita, ginpadako kita, ginanglan ginaton nga ibalik man sa ila abi ang aton siniya nga pag tuy-tuy sa aton nga mga kabataan. Pero wala na question kung palangga mo ang ginikanan mo, doon na yan sa mga kabataan. No nga mag-ulikid, baklan groceries, no, hatagan sa financial aid, financial support. Although gahambal ang magginikanan, inyo na pangabuhi, no, wala kami nagapanumboy. Pero kung nagapalanggaanay ka mo, ang mga ginikanan hindi makabatas sa mga kabataan. That is why kung kinalan sa mga kabataan ng bulig, ara si nanay kasi tatay. Tikitaman mga kabataan, sa ato lang siniya nga wala man sila diri sa kalibutan mo or wala kita diri sa kalibutan kung wala sila nga maginikanan. So aton ginini sila ulik doon, no? Kung palangga naton ang aton si maginikanan, doon na sa aton, no need for us to remind or no need for us to arap lang, oy, amo natapos bulan na niyo, padala ka to. Hindi na ya kay doon na sa imong pagpalangga. Yung ila sini nga mga needs, no, especially financially, wala na ya sa imo. Kinabali wala mo na ya kay palangga mo ang imo si maginikanan. Inagurong wala nagaulikid sa maginikanan niya kag piliton pa nga maghatag tuti. Amo na yan, lain man na yan mo. Case to case basis, depende man na sa maginikanan. Kung ang maginikanan, ti ginpalangga mga kabataan, ti kung ano na dang imo siniyang pagpalangga sa ila, balikan gina nila ya. Unfortunately, ni mga kabataan nga nagapabaya sa ila maginikanan, bago siguro kay ti ginpabayaan man sila sa ila maginikanan mo, no? O, sige. No, sa kay Rosing, no, kinanglan maging grateful ka man sa mga kabataan mo. Hasta na sa apo, ano nga, wala ginagpabaya sa imo si Inday. So, wala kita sa panahon na ni Rosing, salamat gid. And it's bye-bye time na para sa aton tanan-tanan. Inisagapon nyo alagad sa kanginan si Miss Jess. But before that, arian ang aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Acts, chapter 3, verse 19. Then nagahambal. Since nga, ang Papua New Guinea today is their National Repentance Day, we'll talk about repentance, no? Repent, pag hinulsol, nga tudok sa tagipusoon. Repent and turn back so that your sins may be wiped out. Kasimple nga dinalan sa balang kasulatan, pero sa grasya sang iya sining balang espiritu, no, hikuto ng aton si tagipuson kapangunahuna for us to have wisdom kung ano ang gusto diri sang Dios para sa aton nga mensahe. Repent, no, ang paghinulsol kag hindi na magbalik sa kinanda naton nga mga sala. Turn back so that your sins may be wiped out. No, kung mga kita sang pagpatawad sa Ginoo, patawaron niya gid kita, no? Sa Matthew 4:17 na nagambal ang Dios si Jesus Christ sa iya mga gintutunan siling niya. From that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand, no? Ang repentance kinahanglan ginaton kay ang end times damo na sa mga senyales, no? Samtang ara kita sa grace period, no? Ihakso naton ini. We ought to repent from our sins, no? Luke 5:32, I came not to call the righteous, but sinners to repentance. Amo ginaiya ang mensahe sang Dios nga anak si Jesucristo. I came not to call the righteous, but sinners to repentance, no? Mga kabombo. Chronicles 7:14 ang pinakanamian naton
kag paborito naton nga dinalan sa balang kasulatan sa Dios. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, silingon, repentance, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. Para kitang mag-ayo, para ma-heal ang aton siniyang kalibutan. Let us repent, let us ask forgiveness, let us seek the face of God and turn from our wicked ways. Kag siya magapamati sa aton, kag i-heal niya aton siniyang kalibutan. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan bombo, Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako gali si Dayna Ngela Plateras, taga-Alunan, Baybay, Bacolod City. Ko nagdaog sa 500 cash kag isang gift pack nga 500. Thank you gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Iba ka sang school supplies sa Makabate sa ngako may intramang kamo sa Bombo Radio kag sa Star FM. Para kamo man madaog Rio sa akon. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko
Bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig, 1877, sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amugid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, buklan! Lagi na sunlog mo naman ako sang kos-kos-kos! Tiyan ang malain dila barikoson, gakanta lang ko iya, man malapit na ang maskara. Ang kanta nga I Want to Go to America, amo ginapermi ang ginapatukar kung magmaskara, hindi pala masan. Now excited na gid ako magmaskara sa Bacolod, Baricoson. Excited na ako. Kag daw makanta naman ako sa I Want to Go to America. Kos, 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 kos. Isira na yung bintana, ha? Kidumahay blood ako. Dali. Isira. Kibasi ko na nung matabo sa akon, kag hindi ko kabalos kay buklan. Ati, oo, Chay. Uy, Dagoy, ikaw? Oo, Kap. Na-miss mo man ko, Kap. Anay ka.
Nga akap, nga ginatulok mo ako sa musina? Tagoy, magsugid ka sa matuod ha. Nagbag-o ka na gid bala o kung style mo lang to ang luhod-luhod sa atubang natin. Yan ang kamangkat mo, siyempre style eh. Animal. Pati ako gininto mo? Naglibre pa ako sang ice cream nga pinakagalon diri sa mga tawo. Pagkatapos style mo na gali ato? Dali lang bala, Kap. Dali lang bala. Do sa dali ka man imo kwan. Do sa hindi mo ko kilala. Hindi na yan matabo. Nga makighirap ako kay Baricoson. Never! Amo na nga nagbalik ako para i-reclaim ang akong dungog. Ang dungog ko nga nahuyan tungod nagluhod-luhod ako sa atubang sang Baricoson nga ato. Uy, naunsa man ining si Juliet man? Nga nagahibi ini. Uy, Juliet! Ay, naunsa man ka? Uray! Uray! Nagbulagay kami sa bana ko. Ay, ari naman. Ha? Ay nga, nagbulagay ka mo ni Romeo. Ay nga, man, Juliet. Babae ba lang kabangdanan? Oo, uray. Babayi. Ay, siling ko na gid eh. Kahapon, ginsulong ako diri sa isa ka babayi. Sexy kaayo. Ano? Ginsulong ka? Uy, kabalan gid ay. Ay, kung sa bagay, amo na ginasubong. Ang kirida, tama ka isog, sang sa asawa nga legal. Nagsiling siya sa akon, uray. Nga palayuan ko kuno ang bana niya. Ay, ikaw gali ang kirida? Treng-treng. Ano inatay, Rosing? May ginhambalan kami ni Albina nga malakat kami karon sa panaad. Panaad, ay? Ay nga, ahaw. May askal naman to. Ano nga askal man? Ato balang mga gwapo nga nagahampang sang sipa? Kung sa English pa, football. Wala na to, askal. Wala na to. Ato na sila sa Mongolia. Mongolia, day, Rosing? Ay, dira na da ginakuha ang lapis nga Monggol. Anay kagani, tring-tring. Nga bala nga nakaabot dira ang ato nga ginahambalan. Malakat kami ni Alvina sa panaad. Galing, hindi ako makaupod. Kay man, nagsikontot ako. Silingon mo karon si Alvina, ha? Nga hindi ako makaupod. Kay man, may kantuan kami ni Kap. Tandaan mo, tring-tring, ha? Balibaran mo si Alvina nga hindi ako makaupod. Kay nag-second thought ako.
Ato lang kami ni Kap sa kwarto, ha? Gatulog. Ati, oo, day, Tring-tring? Uy, ikaw galit sa Alvina? Oo. Ara si Rosing. May kadtuan kami nga duha. Makadto kami sa panaad. Ay, hindi makaupod si Dairusing sa Alvina. Nagsikantot sila ni Kap sa kwarto. Ha? Ano? Uy, ugtong adlaw na ni. Basta, amo ng siling niya. Di, Chay, kung ikaw man abi, anong pasalabiyon mo? Wala kaya si Kantot sa Alvina? Wala. Ay, sorry lang sa Alvina, ha? Ay, wala ka gali ba na, no? Laon ka gali, no? Mapulit na lang ko tring-tring. Ate, sige sa Alvina, ah. Bye-bye! Wow. Hindi. Nga ba lang nga nagapili sang lain ulo nga kabulig si Rosing man? Ugtong adlaw na. Nagakuan pa sila. Ay! Grabe si Kap ba? Tigulang na. Nagadinamak pa. Uy, Shini! Maayo kay nakita ko ikaw. Uy, nga auray? Ano ang kinahanglan mo sa akon? May obra ka pa? Malibod pa ako pakwan. Ay, pabay, ilang anay ang pakwan. Kay basi kun mabuka ang pakwan sang anak mo. Ano ang buot mo silingon, uray? Nakita ko si Tom nga nagsaka sa inyo balay kaina. Si Tom? Nobyoin na siya ni Inday. Ay, Shini, kung tani, wala mo pagpabayi ang bata mo. Kay basi kung matintar sila nga duha. Kay balo ka naman karon. Kainit sa panahon. Ang kahoy gani. Bisan unsa man kabasa. Kung magaang, nagakalayo. Ay, husto. Husto ka, uray. Base malakon ano ang ginahimo nila? Ang animal nga Tom? Ginpatalikod lang niya ako? Kagdayo niya atakihon ang anak ko? Ay, kahibalo ka naman sang hurubaton, Shini. Nga, when the cat is away, the mouse will play. O hala, larga na. Samtang nga wala pa sang natabo sa bata mo.
balay namon, uray. Hindi ka lang magahod, Jenny. Para nga, madakpa naton sila sa akto. Aga ka pa, haw. Nakita ko nga naghalin na si nanay mo. Gani nagkanto ako diri dayon. Kita mo, Jenny. Buli mo lang ang ginabantayan ni Tom. Kagdayon niya saka sa inyo. Gusto ka. Nagakalit sang tiyempo ang animal nga si Tom. Amo na ning tsimpo nga ginahulat naton, Inday. Subura na naton. Ugaling, basi makita kita ni nanay mo. Makahuluya. Kita mo, Jenny. Nahuya man gali ang animal nga maabtan mo. Sige na lang gani. Di, pagwaan na. O hindi. Ang animal nga anak ko, sugot man siya. Juan, medyo malaba-laba ini Inday. Malaba-laba? Basi kung hindi makasarang ang akon anak. Ay, Dupol. Dupol, kung amo, nasirkom na. Kung amo, diri na lang tama pwesto Oo wala man diri si nanay. Diri na lang kita sa salas. Ote, nakita mo, Jenny. Sa sala sila mapwesto. Sige na. Sugura na naton. Para nga madali matapos. Ate, sige na. Suguran ko na. Hulat! Nay, ikaw? Oo, ako! Mga animal ka mo? Aga pa gani! Nagabinastos na ka mo? At ikaw lalaki? Do ano kalaba ang ginapabugal mo? Juan, Chay, Ario? Ay, kalubay? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio! Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000! Ikaduha nga hatag! 2,000!
ang imong balde sang Orocan. Ako si Marilyn Caranza sa Staff Aguinaldo Tubuso, Negros Occidental. Pasalamat gid ako nga isa ako sa napilian sa week number 3 sang Enhanced Swerte sa Palengke online activation. Ang ini nga 2,000 pesos gamiton ko para sa akon mga kabataan sa ilang pagpag-eskwela kag makabakal ako sang ilang nga mga kinanglanon nga uniform o school supplies. Kamo dira nga nagapamati sa kuha sa sini nga adlaw, ginaimbitar ko kamo nga maga-intraman kay base sa pila ka adlaw kamo naman ang magdaog. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati, sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako sa ngalan Silda. Nagapanaigon sang 50 anyos. Isa ako kakabulig sa balay sa Manggaranon nga balo. Tawgon ko lang siya sa ngalan Inday Soli. Nagapanoigon ini siya sang 60 anyos. Nagapasaka ini siya sang kwarta, gani madamo ang nagahulam sa iya. May anak si Inday Soli nga isa ka babaye, kag napatay ini sang mabiktima sa COVID. Kag nabilin sa iya ang yaapo nga 7 ka tuig, gani palangga ginia ini. Diri sini nga bahin, suguran ko ang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Daysuli, tawag mo ako? Oo, Silda. Karon dugay-dugay, maabot na si Ignacio. Man mahulam siya kwarta. Amo giliday? Oo. Gani matulog ako. Kag hindi ako maluyag nga mag-atubang sa iya. Gani balibari gid siya, ha? Ay, ti, day. Ano ang akon ibalibad sa iya? Sili nga siya, nga wala ako diri. Naton may ginlaktan ako. Kag basi kon magabihan ako sa pagpauli. Nga hindi ka mag-atubang sa iya, dayaw? Hindi gani ako magpahulam sang kwarta. Ano abi kay nagapahulam ka man sa iban, Daysuli? Kag anong ibayad niya sina sa akon? Nakahibalo ka man nga nagapamugon lang ina sa iban nga tawo. Basta, amo na. Kung mag-abot siya, silinga lang siya nga maging kadtuan ako, ha? Ay ti, hoo, day, hoo. Gusto gid si Inday Suli. Wala sang kwarta nga ibayad sa iya si Ignacio. Kay man, nagapamugod man lang ini sa iban nga may duta. Pero, basi may tinago man nga kwarta si Ignacio nga ibayad sa iya. Pero kung iban gani ang magulam sa iya, labi pa kung maayo ang pangabuhi, ginapahulab gid niya dayon.
Sigurista gid bala si Inday, haw? Ay, Silda, mayong adlaw. Oy, ikaw gali Ignacio? Oo, Silda. May dala ako nga luto nga langka ato sa idalom. Ginbilin ko sa may bangko. Para ato kay Inday Suli. Ara bala siya? Ay, wala sa diri. May ginkantuan siya. Ha? May ginkantuan siya? Nagsiling siya sa ako nga mabalik ako subong. Ay, basi ko nalipat lang si Ignacio. Ate, ulaton ko lang siya hasta nga magpauli siya. Kukuan, Ignacio. Basi kung madugayan siya, kagwas pa siya mabalik. Ay, nano ni man. Kinanglanon ko gidang kwarta nga hulamon ko mo. Nugbakal ko ato sang bulong. Amo gali? Nga ahaw? Na ano ang bata mo? Isa man siya sa ginaubo. Dason, may hilanat ba siya? Ay, amo gali? Ay, kukuan. Base kung magabihan ato siya, kag matakaan ka sa pagulat sa iya? Sige lang. Mahulat lang ako Kinanglan ko gid ang bulong para kay Toto Kaniwang nagigidaan sa iya? Ay, ambot sa imo, Ignacio, Dire lang ko mahulat sa may bangko Ate, oo. Dira ka lang. Hulaton mo na sa dira sa may bangko. Wala gin makaibalo sa Ignacio nga si Inday Suli. Ari lang sa iya kwarto. Kag nagakatulog. Ay, naluoy ako sa iya Nagulat siya sa wala. Pero, anay ka. May kwarta ako nga natago. 2 kagatos. Ipahulam ko ato sa iya. Kadtuan ko siya sa may bangko. Ignacio, 5 ka oras yan dira ang pungko mo sa may bangko. Pero, wala gyapon makaabot si Inday Suli. Patod nga may ginapitan ato siya. Hindi gani, nahagaran ato siya nga magmadyong. Oh, Diyos ko. Ano ni karon man? Nalipatan kagid siguro niya, Ignacio mo. Kung gusto mo, paulamon ko ikaw sa kwarta Paulamon mo ako, Silda? Oo. Hindi ko pa man kinahanglan Bayaran mo lang kung makahulam ka kay Inday Suli. Ate, oo. Paulam ako, Silda. Ibakal ko sang bulong sa ubo. Hindi ko makabatas magpamati sang ubo sang akong anak na daw sa hindi na siya makaginawa. Ari 2 kagatos. Ibakal mo ina sang bulong sa butika, salamat gid, Silda. Salamat gid, Boss, mabalik ako dire. Kay mahulam ako sa kwarta kay Day Suli. Bayaran ko dayon ikaw. Oo, Hindi ko pa man kinahanglan. Ate, sige, malakat na ako. Mabakal ko sang bulong. Salamat gid, Silda, Kay bisan paano, makatulog na sinisang mahamuok ang akong anak. Sige, malakat na ako. Ato na siya. Ay, makaluluoy man kay Ignacio. Ay, kung wala lang ako maluoy sa bata niya, hindi kita ako magdisponer sa iya sang kwarta ko mo. Abi kay Inday Suli bala, Nagapasalig lang siya ang pahulamon ang tao. Gali kay, hindi man siya magpahulam.
Wala gid makahibalo si Ignacio. Nga ginpanaguan siya ni Inday Suli tungod hindi ini magpahulam sang kwarta sa iya. Kag sa kaluoy ko, ako na lang ang nagpahulam sang kwarta para ibakal sang bulong sang bata niya. Sa pagpadayan ko pagid. Silda? Oy, ikaw gali bitoy? Kay sinutulang ka ang nabutang sa bangko man? Ato? Iya ato ni Ignacio Gindala niya diri para sa kay Inday Suli. Pero wala man si Inday Suli. Gani nga nagpauli na lang siya. Ako na lang to Nga ahaw. Iya ato yan ni Inday Suli nga ginatag ni Ignacio sa iya. Hindi, nagyapon pagkauno ni Inday Suli. Ako na lang to bla. Silingon mo lang si Ignacio nga nahatag mo na ang langka nga to. Sige na bala. Hindi ka lamang panugid kay Inday Suli Ang pagkaon gani nga hindi di maubos, ginahatag niya sa akon. Ay, ambot sa imo Kuha ato kung gusto mo Ay, salamat. Salamat kay Silda ha. Kaunon ko to Ato na siya ho. Daw dalok lang nga sa isang tao ini si Bitoy mo. Bisan ano na lang, kuhaon niya diri. Kung mamunga gani ang mangga, dayon niya pangayo kay Inday Suli. Kag kung ano man nga mag-abot diri nga ginabaligya nga mga prutas kay Inday Suli, ginapangawat niya. Ay, ginaano man niya ang kwarta niya man? Wala man siya pamilya? Ote, ano ang siling ni Ignacio, Silda? Mabalik siya kuno buwas, day. Ay nga mabalik pa siya. Wala siya, abi, bakal bulong sa bata niya mo. Amo ina nga maulam sa kwarta sa imo. Kaluluoy siya Hindi man ko gihapon magpahulam sa iya. Ti, day, prangkahon mo na lang siya. Nga wala ka sang kwartang ipahulam sa iya. Ano? Kag ano yang isiling sa mga tao? Kung manugid siya sa iban nga wala ako sang kwarta? Day, makaluluoy man nga pasaligon mo lang siya. Pabayida Kung matak-an na siya, kundi hindi na siya magbalik dire Day, ang ako na lang ibalibad sa iya, amo nga naubos ng kwarta mo. Kay ti, wala ka pa mabayaran sang iban? Ate, sige. Amoy nang buhata, Silda. Ihambal ina sa iya kung magbalik siya dire. Sige, day Amo lang inang buhaton ko. Agod nga hindi na siya magbalik-balik pa dire. Ate, maayo? O sige ha, dira ka da. Ay, oo. Ako pagali ang iyagin basol. Pero sala ko bala? Kay ginpahulam ko sang kwarta sa Ignacio? Bay ida Kalimtan ko na lang ina. Papauli anay ako sa balay Nagsiling sa akon si Marita nga ginapapauli ako ni nanay. Kay may kinahanglan siya sa akon. Kami nagapanapas ang saging ha? Daw iya man inaninday suli saging? Kay iya inaduta mo? Sino ba lang? Hala, si Bitoy! Si Bitoy ang nagapanapas ang saging? Wala. Nga ginatapas niyang saging ni Inday Suli man? Ay, base ko naglisensya man siya? Madali-dali ako Mabalik pa ako sa balay. Pero hindi ako mapakita kay Bitoy nga nakita ko siya nga nagapanapas ang saging.
Okay na, day. Nahambalan ko na siya nga hindi na siya magbalik sa balay. Kay wala kasang kwarta. Kay wala pa makabayad ang iban mo. Ti, nagsiling siya nga sige na lang ah. Ate, maayo ko na abo. Wala ko yan nagapahulam sa mga tao. Nga di makabayad. Ay huo gali silda. Pakadua diri si Bitoy ha. Kaya mamangkot ako sa iya. Kung pwede na matapas ang mga saging. Para nga mabaligya ini sa merkado. Kay man, siya na yung ginasuhulan ko mo. Nga magbantay sa mga tanom ko sa palibot. Huo, day suli. Yan patawag ko kuno ni Inday Suli, Silda? Oo, Bitoy. Sunod lang to. Kay nagahulat siya sa imo sa salas. Ate ho ah. Ato na siya ho. Sa banta ko, suguon gid siya ni Inday Suli nga tapso ng mga saging ni. Inday Suli, ipatawag mo ko day? Arin ako. Ate ba ayo? Ote, kamusta na ang mga saging? Pwede na siguro naton ato mapatapas kag mabaligya sa merkado. Kay man, madamo na sa nagapangita sa mga saging didto. Day, may malain ko nga ibalita sa imo. Oh, ano nga balita? May nagtapas ang mga saging mo dito, day. Oh, ano? Ano nga may nagtapas? Wala ako sa may ginhambalan nga matapas sa mga saging ko ah. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako si Herba Tabligan sa Ngalonan Yole Extension, Purok Masinadyahon. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Dire sa Central Market, sa Week 3. Madamo gid nga salamat sa nadagan ko nga 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ginagda ko da ang nagapamati nga mag-entra man kamo kag magpasakop para magdaog man kamo sang nadagan ko. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo, #1. Star FM, it's all for you.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D. Mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dughang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawagan lang ninyo ako kay Gloria. Nagapay na igon sang 30 anyos. May nubyo ako nga tawgon ko lang kay Nardo. Mabuot siya. Kag nagaplano na kami nga magpakasal na nga duwa. Bangod nga wala pa siya sang obra, naglakat siya sa Manila. Kag in-training siya sang iya tiyo bilang isa ka kusinero. Kag maayo man siya magluto. Ginbuligan siya sang iya tiyo nga makasakay sa barko bilang kusinero. Sadto, wala pa uso ang cellphone. Gani nagasulatay lang kami. Apang sang ulihi, wala na siya makasulat sa akon. Sa pagsugod ko gid. Ay, mayo pa siguro. Batunon ko na lang si Dan Total, madugay naman siya nga nagapangaluyag sa akon. Kag paano si Nardo? Hindi na ako sa iya Halos isa ka tuig nang nakaligad nga wala siya makasulat sa akon. Basi ko may bag-o na siya nga girlfriend dito. Gani, hindi na lang ako maghulat sa iya Ati, sige Kung namoy nang pamatod mo, suportahan ta ka, friend. Salamat. Nalipay gid ako. Hindi ka gid maginulsol sa imo pamatod. Hindi ka gid maginulsol. Palanggaon ko ikaw. Hindi ko ikaw pagpahibion. Promise. Basta Dan hindi mo gid ako pagpahibion. Kagaanga buhaton ko ina. Ikaw lang ang akong one and only.
Diana, anong buhaton ko man? Tuluy ko, bi. Ha? Nga aman? Nag-abot ang sulat sa ako ni Nardo. Ano? Oo. Wala siya kuno makasulat sa akon. Kay wala sila makadungka sa sulod siyang isa katuig. Amo gali? Oo. Diana, nagsalagid ang akong pagpaminsar. Nga nalimta na gali niya ako. Nagsalagid ako, Diana. Dako nga problema ini, Gloria. Ay, nagsiling siya. Nga nakabakal na siya kuno sang amon wedding ring. Kag kun makadungka na siya, mapakasal na kuno kami nga duha. Ano? Ay, abugan hiin nga akong gina problema, Diana eh. Anong buhaton ko man? Ano? Ambalon mo na lang si Dan Isugid mo sa iyang matuod nga may nobyo ka na. Kagbrikan mo siya. Ati, sige Ina ang buhaton ko. Si Nardo ang una ko nga nobyo. Kag siya ang piliun ko. Mabreak ka na sa akon? Aman, anong sala ko? Ay, wala ka sang sala, Dan. Apang may nobyo na ako. Ugaling, wala lang kami nagahibalanay nga duwa. Kay nagasakay siya sa barko. Apang hindi gali matuod, nga nalimta na niya ako. Wala lang sila makadungka. Tungod ato lang sila sa tunga sang dagat. Kag manaog na siya kuno, para nga magpakasal kami nga duha. Ano? Hindi ako magpasugot? Kung bayaan mo ako, mahikog ako, Glor. Gutrabon ko ang akong pulso. Ano? Ano pang pulos ang tanan kung wala ka na? Ikaw lang ang akong ginahigugma. Kag hindi ako magpasugot, nga madula ka pa sa akon. Kag kung madula ka man lang sa akon, maayo pa nga madula man ako diri sa kalibutan. Mahikog ako. Masuicide ako. Basi kung mag-ugtas ka lang sa iya. Ano? Mapakasal ka mo ni Dan? Oo, Nay. Mapakasal na kami nga duha. Kag handa na ang tanan, Nay. Madamo ako sang nabatian nga istorya parte sa iya. Wala maluyag ang gidikana ni Dan sa imo. Kay may babae na sila nga naluyagan para sa iya. Kag babayidor ko na si Dan? Kag base kag mag-ugtas ka lang. Ay, hindi ako magpati si Nanay. Ako ang palangga ni Dan. Kag hindi ako magpati sang bisan ano nga ginahambal sang iban. Karon pa, nga kalaslo na kami. Kabay pa nga hindi ka lang mag-antos sa iya, Gloria. Kabay lang tani. Nagpasugot na lang ako nga magpakasal kami ni Dan. Tungod sa pamahog niya, nga manginmatay siya kung brikan ko siya. Nagpamatok si Nanay, apang ginbaliwala ko lang ini sa pagpadayon ko pag Ano ka bala, Dan man? Madugay na kita nga nakasal. May anak na kita. Apang wala ka man gihapon sang obra? Ang opisyo mo, makaon ng kag matulog. Kag pagkatapos mabarkada ka?
Daw sa soltero lang ang pananaw mo sa kaugalingon mo. Sala ko bala kung wala ko brao. Nagpangitaman ko sa obra. Ugaling kay ti, wala bakante mo. Dagyang manabingi mo pagpangita sang trabaho mo. Huy, Dan, nagadamo ang aton anak. Kag hindi kita mapasagod sa akon ginikanan, tubtob san o. Hindi man sa nagapahilabot ako sa pangabuhi ninyo, Dan, no? Apang nakita ko nga wala kang nagatinguha nga makakita sang ubra. Sa baylo, sa amon mo ginhatag ang imo katungdanan nga magsagod sang imo pamilya. Gatingwa man ko? Apang wala gani bakante tay. Mapauli kami sa Negros. Kag bangod nga wala ka diri sang maubrahan, dito ka lang magpangita sang trabaho sa Negros. Mag-upod ka sa amo ni Gloria. Mapauli kami dito. Nga pirmi ka lang nagapalibog diri. Wala man ako sa makita nga trabaho diri sa Negros. Mayo pa mabalik na ako sa amon. Mayo to kay bisan paano. May obra ako. Makabantay pa ako sang punong sang akong utod. Gusto mo gid nga magbalik dito? Oo. Kung dito na ako, padalaan ko lang kamo sang kwarta sa mga bata. Bisan paano, makabulik ako sa aton pagpangabuhi. O sige Kung amoy nang gusto mo, magbalik ka dito. Tuntogid ang bana mga ina. Tuntogid. Hamak mo? Wala na siya nagapadala sang kwarta sa inyo? Kaya lain naman ang iya ginahimo. Pati hinablos niya. Ginpahilabdan pa niya. Sinong nagsiling si nanay? Ang paryente ta At yun sa kuno sang bana sang babaye. Oh, Diyos ko. Nga nakabuhat siya si nanay. Nga Nay, husto gid ang ginsiling mo sa akon. Patyon gid kuno sang bana sang babayi si Danay. Kag nagapangayo siya sang bulig sa akon. Ano? Kag mabulig ka man? Ay, maayo gani nga patyo na lang siya. Ay, abo, wala gid sang huya nga klase sang lalaki. Nagamasakit ang bata ninyo nga abnormal. Wala gid siya magpakita diri. Wala gid siya magbisita diri. Gali, may ginahimo siya nga katuntuhan dito? Animal gid. Tudto gid. Nay,
Kadtuan ko siya. Ako na lang ang mangayos ang pasaylo sa banas ang hinablos niya. Kibasi bala kung patsyon siya matuod na yaw. Maayo gani? Maayo gani! Nong, sige naman ay. Patawaran na lang ang bana ko nga si Dan. Diyan na siya? Ato siya sa balay, Nong. Kag nahuya gid siya kuno. Kag daw sa mahikog na siya gani sang kahuya eh. Kag nahadlok gid ako. Kay basi bala kung tuuro niyang ginasiling niya, haw. Nong, bangod na lang sa akon mga anak, Patawaran na lang si Dan, Nong. Kung wala lang ko maluoy si mo, Gloria, utong ko ng ulo sa bana mo. Bugago, wala buot. At sige, patawaron ko na siya. Kapag hindi na ako maluyag nga magpakita pa siya sa balay, ha? Ate, oo, Nong. Oo. Hindi na siya magpakita sa asawa mo, Nong. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang hapon, mga kabombo, Negros Occidental, sunod sa Bacolod, Was Services, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Agosto 26, 2022, sa kakaron. Dito na kita mga kabombo sa aton siring nga mga headlines. Sa punong barangay sa Barangay Lalong sa Calatrava, ginpatay sa armado nga malalaki sa ila mismo balay kay nasang kagahon. Anay liaison officer sang kontrobersyal nga RGS World Marketing Corporation arestado sa kaso nga syndicated estafa. Samtang arestado ka si Henji Quadra, nakibot sa pag-aresto sa iya bangod na kabaton ini sa impormasyon nga na-dismiss na ang kaso. Nagpanindugan nga wala ini nagtaban sang dako nga kantidad sang kwarta. Provincial Social Welfare and Development Office nagalaom nga mas maayo na ang distribution sa educational assistance BOS. Samtang PSWDO, liwat nga nagpanumdum sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program nga hindi sila kwalipikado sa educational assistance. Sa mga kabombo, ito na kita sa detalye sang mga balita, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Ako naman si Bombo Pon si Espino. Patay ang punong barangay sa Barangay Lalong sa Calatrava, Negros Occidental matapos gintiro sa wala makilala nga sospechado sa ilabalay kay nasang kaagahon. Suno kay Police Major Dlom Yain Lidawan, hepe sa Calatrava Municipal Police Station, si punong barangay Benjamin Havok ang ginpatay o kung ginpatay alas 4:30 kay nasang kaagahon. Santo sa inisyal nga pag-usisa ini magdubo sa pulo ka maarmado nga mga lalaki ang nagsulod sa balay ni Havok kag ini ang gintiro nga nagresulta sa iya gilayon nga kamatayon. Sa karong ginatumod pa kon mga miyembro sa NPA ang mga sospechado. Direktan nga tuig sa Nogalidawan nagwarning ang NPA kay Havok bangod ginaligar nga wala ini nagka-cooperate sa pagsuporta sa rebelde nga grupo. Suno kay Lidawan North Negros Front ang grupo sang NPA nga nag-ooperate sa Calatrava kag sa iban nga bahin sang Northern Negros. Sa kanyang bahay po sa Barangay Lalong Calatrava po, dinaril po siya ng 10 fully armed men. Then bago sila tumungo sa iba't ibang direksyon po. Anong direksyon pala ma'am? Yan yung tinitingnan po natin. Kasi kailangan po ma-establish natin kung ito ba yung mga CPGs. Kaya initial po na natin is CPG. Ang kabahin sang pagpahig ni Police Major Lomyain Lidawan ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station. Samtang arestado ang anay liaison officer sang kontrobersyal ng RGS World Marketing Corporation nga nagatandayag sang Double Your Money Scheme matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga syndicated estafa. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major LND Rebosquillo, hepe sang Binalbagan Municipal Police Station, si Henji Quadra ang gindakop sa pagpanguna sang Provincial Intelligence Unit kag sa bulig sang Binalbagan Municipal Police Station. Suno diri, ang warrant of arrest ang ginserbe kay Quadra sa balay nga iya ginaretahan sa Barangay San Teodoro, Binalbagan kahapon sang hapon bangod nagapangtakod ini sang CCTV camera bilang negosyo. So sa hepe ang warrant of arrest nga napetsahan Agosto 15 subong nga tuig ang ginisyu ni Judge Maria Lina Palencia Gonzaga, presiding judge sang 6th Judicial Region Branch
42, Bacolod City. Ang syndicated estafa ang isa ka non-bailable nga kaso. Madumduman nga sang tinalikdan nga tuig, madamo ang nagreklamo nga nagahulat sila sang payout sa kantidad nga ilagin invest sa RGS World Marketing Corporation kung sa diin ang 1,000 pesos ang mahimo nga 3,500 pesos o kung masobra sa pilo ang ginpay in. Nagbago naman ang Securities and Exchange Commission sang cease and desist order batok sa korporasyon. Joint operation nga mambali ang lead unit naman ang sa PIO natin sa province. Magapon na siya natin na ma'am nakuha sa barangay San Pedro. Kaya sa Star Gil ma'am. May agyar-kilahan na sila nga daw apartmento, balay. Proper lang na siya ma'am. Ang itong syndicated estafa ma'am. Investment scheme. Investment. Oo. Si Police Major Elandire Bosquilio ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Samtang ginako ni Henje Quadra nga aware ini nga may nagpasaka sang kaso batok sa iya may kagdaran sa investment scheme sang RGS World Marketing Corporation. Sa interview sang Bombo Radio kay Quadra, nakabaton ini sang duha ka mga sabpana kag nagfile ini sang counter affidavit. Kahapon nagpanawag ang sekretary sa iya nga abogado kag nagpangimbulahan nga dismiss ang kaso. Bangod kahapon man ini ginserbihan sa warrant of arrest sa balay niya nga iya ginerintahan para sa negosyo nga pagpangtakod sang CCTV camera. Sa kay Quadra, hindi niya kilala ang nagpasaka sa kaso apang 5 sila nga ginkasuhan na. Santo sa warrant of arrest nga nakita na lakip sa ginkasuhan sa Rodolfo Garcia Salarda, Mrs. Sining si Leia Salarda, Ryan Landuing, kag Rodelin Salarda Baliko nga utod ni Rodolfo. Suno kay Quadra antes na tukod ang RGS World Marketing Corporation nagtukod si Salarda sa RGS Online Shop nga ka single proprietorship kag Santo sa mareklamo nagapati si Quadra gabay kang tanan sa RGS Online Shop ang transaksyon sa managfile sang kaso kag hindi sa RGS World Marketing. Panindugan ni Quadra hindi siya kabahin sang mga nagtukod sang RGS World Marketing kag wala man siya sang share sa income. Aware man ko ma'am kay duwa ka sa point na nagabot sa akon tapos nagkuhan mo ko sa counter affidavit. Kagapon nanawag sa akon ng secretary sang akon na attorney na congratulations ang imong case dismissed. Okay. So ano na ko ma'am na okay na. So natingala lang ako kagapon na amo na may mapatakod ko na sa akon CCTV matuday na tabo. Si Henje Quadra ang akusado sang syndicated estafa. Ginpanindugan ni Henry Quadra nga wala siya sang kwarta nga gintaban nagikan sa mga nag-invest sa RGS World Marketing Corporation kundi ginapangita man niya ang founder sang korporasyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Quadra sang Barangay 2 Hinigaran, ginapangita man niya si Rodolfo Garcia Salarda nga amo ang nagtukod sang RGS World Marketing Corporation bangod nag-invest man ini sang dako ang kantidad sang kwarta kag wala nabalik. Si Quadra ang gindesignate sadto ni Salarda bilang liaison officer o kon in charge sa mga supplies sang opisina. So diri wala na kuntani ini nagasaka sa poste agod nga magtakod sang CCTV camera kon minilyon ang iyang nataban halin sa mga nagpay in. Bulan sa Abril 2, 2021 sang hulihin niya nga nakaupod si Salarda sa isa ka prayer rally sa Hinigaran bangod didto Manila ginhulat ang ilang nga payout kag sweldo apang wala ini nahatag. Makaligad ang duha ka adlaw nagkadto si Quadra sa balay ni Salarda sa Manville Royal sa Barangay Tangub apang ginbalabagan ini sang gwardiya nga makasulod. Makaligad ang pila pa gid ka inadlaw. Ilan na balitaan nga nagpalagyo si Salarda kag hindi naman makontak ang iya nga cellphone number. So kay Quadra, nagfile sila sang reklamo sa National Bureau of Investigation kaupod ang mga team leaders kag coaches agod nga mapangita si Salarda. So kay Quadra, 1.9 million pesos ang kabugusan nga kwarta nga iya na invest kag ginalauman nga mangin 3.8 million pesos kun matigayon ang payout. Sa bilog nga pamilya ni Quadra, ginabanta nga 4 million pesos ang kabugusan nga kantidad nga ila na invest sa RGS nga naalimunaw na. Pareho man lang kami nung nagapangita kay Ras Salarda para man matagaan na ma'am sa hostisya ang mga kaupod na mo na pares man sa mga family ko ma'am na nag-invest man sa sining scam. Which is ma'am mga akunta niya ma'am na is a good intention kag I'm thinking I thought nga ining business manging long term pero sa likod dali ma'am suntanan na plano sa founder gid na si ma'am kag masabat man ini. Si Henry Quadra ang akusado sa syndicated estafa.
Mismo ang akusado sa syndicated estafa case may kagtaran sa investment scheme sa RGS World Marketing ang nagpanugyan nga hindi maghandom sang AC money. Sa interview sa Bombo Radio kay Henry Quadra, dapat nga sa legal kag masaligan nga matawo igatugyan ang kwarta agod hindi madula ang ginapangubudlayan. Sunod diri maayo kontani ang iyang intensyon sa pag-invest apang hindi mapaktan ang plano sa iban nga kaupod nga may malain nga tinutuyo. Aminado ini nga mayara sila sang may nabuligan apang mayara man sila sang naatraso. Nagalaw ini nga makita nila ang founder nga si Rodolfo Garcia Salarda apang wala na ini nagalaom nga mabalik ang dako nga kantidad sa kwarta nga iyang gin-invest. Sunod diri naka-payout ini sang 5 ka beses gani nagdako ang iyang gin-invest. Nagpanawagan ini kay Salarda nga upod sila nga bagatubang sa mapumuluyo nga maghatag sang kwarta kag nagalaom nga balikan ang ilang at ginpain santo sa perbasyon nga nabaton 790 million ang kwarta nga o kon 790 million pesos ang kwarta nga nataba ni Salarda sang ini ang nagpalagyo. Ma'am kay ang part ko no. So hindi man gid siling amenable ma'am no kung nagna-amin kung man gid kundi matagaan ng clarification. Wala lang ko idea mang peti bati kung nakuha ni Salarda is 790 million. Ang dugang nga pagpaig ni Henry Quadra ang akusado sang syndicated estafa. Samtang nagalaom ang Provincial Social Welfare and Development Officer nga mas maayo na ang distribusyon sa Educational Assistance buwas Agosto 27. So kay PSWDO Head Merly Garcia, ang unang nga plano amo ang magpagbutang sang satellite office sa sur kag isa man sa norte. Apang nagapati si Garcia nga impractical ang pagbutang sang satellite office bangod dako ang pamasahe sa mga nagikan sa malayo nga banwa o kon syudad kaangay sang hinubaan. Nakigaangot man ang DSWD Regional Office 6 agod mawangkot sang iban nga option para sa payout. So kay Garcia, ginrekomendar niya ang himuon na lang nga kada distrito ang pagpanagtag agod mas malapit sa mga LGU. Ginrekomendar sini nga ibutang ang payout site sa LGU nga mas may pinakamadamo nga benepisyaryo. Bangod sini na desisyonan nga ibutang ang San Carlos ang payout site para sa 1st District, Cadiz para sa 2nd District, Silay para sa 3rd District, Bago para sa 4th District, Himamaylan City para sa 5th District, kag Kabangkalan para sa 6th District. Aminado si Garcia nga wala sang koordinasyon ng DSWD para sa payouts ng tinalikdan nga Biyernes, kag wala man sang orientation gani wala sila nakabulig sa distribution. Apang bangod ikaduhan na ini nga adlaw sang payout, siya ang nagalaom nga mangin matalunsay na ang proseso. I hope this would be this time for the second time medyo maayo-ayo na ni Gawa. I hope this would be this time for the second time medyo maayo-ayo na ni Gawa. And then we learn from the first experience that we had. If of course if may ara kagid by tomorrow and then somehow mag-improve naman kita out of the experience if there would be a negative reaction on the part of the beneficiaries. Si Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia. Mahimo nga magakambyo ang venue sang payout site para sa education assistance nga ginhatag sa Department of Social Welfare and Development sa masunod nga semana Setyembre 3. Sunod kay Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia, ibutang ang payout site sa Banwa o Konsyudad nga may pinakamadamo nga numero sang beneficiaryo. Makigangot man sila sa Regional Office sang DSWD nga magpadala sa listahan sa mga beneficiaryo sa LGU bilang ilang partisipasyon. Kung mapadala na ang listahan sunod kay Garcia, tawagan ini sa LGU nga may pinakamadamo nga beneficiaryo, agod nga sila ang mag-host sang payout. Sunod kay Garcia, Regional Office staffs ang magkakadak sang payout samtang ang PSWDO naman ang maghatag sa logistical support kag security. Ginpaabot naman nga mas jutay ang magkakadto sa payout site was bugod hindi napag-akomodaron ang walk-ins kundi ang mga nagpreso lang sa online kaya nakamaton sa confirmation nga gikan sa Regional Office. Sunod kay Garcia, hindi magkadto sa payout site kung wala sang confirmation message nga nabaton nagikan sa DSWD Regional Office. Kung anong LGU ang pinakadamo. Now, if next Saturday, San Carlos would have only, let's say, 50, and then Escalante will have more than 100. So we will have to coordinate with the Escalante City, LGU of Escalante, to host the particular or payouts of that particular day by next Saturday.
si Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia. Kag sa katapusan nga balita, liwat nga nagpahanumdom ang Provincial Social Welfare and Development Office sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program nga hindi na mag-apply agud nga makabaton sa educational assistance nga ginahatag sang DSWD. So kay PSWDO Head Merly Garcia, hindi kwalipikado ang 4-piece beneficiaries bangod ang conditional cash transfer nga ginahatag sa ila ang nakatigana para sa edukasyon sang mga kabataan. Ang mga naka-avail sa educational assistance sang Sabado, Agosto 20, ini ang ilang nga iga-refund kag kung nagasto na, ini ang amat-amat nga igabuhin sa ilang nga mabaton nga ayuda kada quarter. Nagpahanumduman ini sa mga nagparehistro online nga hindi 4-piece beneficiaries nga hulaton ng confirmation message nagikan sa DSWD antes magkadto sa payout site bangod gina-validate pa ang dokumento nga ginpasa. Sa ikaduha nga adlaw sang payout, 500 ang target nga mahatagan sang syudad sang Bacolod samtang 2,500 naman sa bilog nga Negros Occidental. This time again, hindi na pwede ang 4-piece. Now, we knew and we heard what Secretary give us the information that those 4-piece are no longer qualified to join this, to avail this educational assistance because in the first place, ang 4-piece program naka-address na basically and primarily sa educational assistance. Di na naging na focus na address. Ang dugang nga pahayag ni Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo na batian, nakabugusan yung pagbalita sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Apang antes pa man, ato na panambalikan ato sa ring nga baga. Headlines, puno barangay sa barangay Lalong sa Calatrava, ginpatay sa maarmado nga lalaki sa ila mismo nga balay kay inas ang kaagahon. Anay liaison officers ang kontrobersyal nga RGS World Marketing Corporation arestado sa kaso nga syndicated estafa. Arestado nga si Henry Cuadra nakibot sa pag-aresto sa iya bangod nakabaton ini sa impormasyon nga ni-dismiss na ang kaso. Nagpanidugan nga wala ini nagtaban sang dako nga kantidad sang kwarta. Provincial Social Welfare and Development Office nagalaom nga mas maayo na ang distribution sa educational assistance buwas. PSWDO liwat nga nagpanamdom sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program nga hindi sila kwalipikado sa educational assistance. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa popo na pagpumati para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa ring Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may Tiguro, Baguio. Hangin nga mabaskog daw sa nagabutyog, tuman ang kadasig daw sa nagatiyog, may dala nga ulan nga labi ka munog, dako nga ginhalit, huyop nga makusog. Ang kailamunan nga pilit magyan, nagakalapay sa duta makitan, nagakalukat mga kakahuyan, nagatinapok lang mga kadayunan. Ining mapanghalit bagyo nga mapintas, ang ulan kagangin masakit maghampas, walay makatindog pagabot makahas, tanan nga magyan, nagahinugpaas. Pagpuas ang bagyo, makahalanusbo, kaya ang ginbilin lang panghalit nga dako. Kagang kalibutan magbatjag kasubo, sa mga biktima nagbilin pagbakho. Pasalamat kita kung walay kabuhi, nga nangin biktima sang bagyong mabudhi. Pasalamat kita kung walay naghibi, sa halit sang bagyo, sa pagpangabuhi. Ang inyong pangunahuna pananawan ang inpadala ni Romeo Rolio, sang Banwa sang Banga, South Cotabato. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited. Para sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa tlak na alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw, Biyernes, petsa 26 sa bulan sang Agosto sini nga tuig 2022. Kagang inyong manging kaupod, sini nga hapon si Bombo Carla May Defensor. Tubtub kitala sa isang gabi.
Mayong hapon mga kabombo, so sining nga hapon aton pagdiskusyonan ng mga mainit-init nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kasubong man ang mga nagapanguna nga mga balita pungsod balita national kag balita sa luwas sang pungsod. Mayong hapon mga kabombo, so kamusta na eksperyensya nyo man ang traffic, no? Do ka heavy gid subong sa aton sining traffic diri sa syudad sang Bacolod ang mga kabombo, do bumper to bumper gid no nga ang dalanon sang dalan Lacson na magutok-gutok gid do pasulod kag pagwa sang syudad sang Bacolod, makit-an gid naton nga ang mga salakyan nagaginutok gid sa dalan. So dapat ano gid kita no ang pasensya naton na dapat malawig-lawigid kay kung hindi ti manginit na lang gid kita sang hulat sang traffic. So sa aton dara nga mga kauturan nga mga drivers, aton sini nga mga motorista easy lang kay ti makalampuwas kag makakagto kita sa aton sini nga mga padulungan mga kabombo. Sa sini nga hapon ti aton sini nga pagkakagtuan ang aton sini nga mga balita lokal mga kabombo. So, isa ka lalaki patay matapos ginluthang sa area sa La Carlota. So, grabe man to no. Isa ka lalaki ang nadulaan naman sa kabuhi mga kabombo. Ti kagaina, tinaanan man yan naton nga sa area sa nito sa may Calatrava. Isa man ako kapitan naman ang nadulaan man sang kabuhi. Ti amo ni subong ang ginaimbestigahan sang aton sini nga mga kapulisan. So mga kabombo, 43 anyos nga lalaki na dakpan sa bypass operation sa syudad sang Kabangkalan. So kadto kita sa balita national mga kabombo. So DSWD ginapasiguro nga wala sang mangin problema sa pagpanagtag sang ayuda sa mga apektado sang bagyong Florita. So grabe man ni subong no ang bagyong Florita nga nagasulod diri sa aton sining pungsod mga kabombo. Ti madamo man sa mga lugar ang mga naapektuhan kag madamo man sa mga pamilya ang mga naapektuhan. Taiwan na plano nga pataasan ang ila sining defense budget. Di mo naman ni subong no, grabe ang defense budget nila ti ang ila naman siniya nga plano nga pataasan ti Pilipinas. At ilang taon ta lang na yan no, kay ti bago pa malang niya pungko ang aton sini nga mga bago nga mga sa gobyerno ang mga kabombo bago subong aton sini nga presidente, vice presidente. So lang taon ni naton ti kay pila pa man lang kabulan pero lang taon ni naton yung nga kung ano ang ila sini nga preparasyon para mandiri sa Pilipinas. So mga kabombo, ti aton na sini padulungan ang aton sini nga patrol reporter Bombo Mike, padulungan na naton kag checkero naton no kung ano ang sitwasyon subong hapon sa aton sini nga dalanon ipakita nato na mga kabombo no para at least nga do feel nyo man ma-feel nyo man ang traffic diri sa dalan Lacson. So grabe gid ang traffic subong ti Biyernes pagid nga daan ang aton sini nga mga kauturan ti nagadali na inislaya pauli sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puluyan kay ti mapreparar man ni sila no sa tipon-tipon nila subong nga gabi ti kay Biyernes na weekend naman ang masunod nga adlaw. Excited na ning iban sa weekend kay ti may mga plano ini sila yan no, may mga plano nga mag banding-banding magpaligo sa suba. Di okay lang niya kung wala nagaulan yan no, kay ti maano gid na nga ma-enjoy gid no ang pagpaligo sa suba. Ti galing kung ulan ati mo niya kung kaysa ang kululbaan man no, kay ti delikado kung maligo kita ya sa ulan o kung sa suba kung kag inulan-ulan mga kabombo. So Bombo Mike, okay na aton sining Bombo Patrol dira. Okay, so rin na no, checkero naton ang aton sining palibot kag ang mga reports nga gikan sa patrol. Bombo Cherry, please come in. Bombo Carla? Yes, Bombo Cherry. So kamusta ang aton sining dalanon, ang aton sining palibot diri sa syudad sa Bacolod? Mabugat gid ang trapiko Bombo Carla no pakadto sa South Bombo Carla. So ano pagidarang imo sini nga makit-an sa aton sini nga palibot bumper to bumper gid? Bumper to bumper gid Bombo Carla no pakadto sa South pero pakadto sa norte mahawan man Bombo Carla. Ang dalanon sa trapiko. Yes, so amo niya subong aton nga sitwasyon na mga kabombo no, bumper to bumper gid dati ang sur pakadto sa sur kag pakadto sa norte te grabe gid ang
ang ano ni subong ang trafiko te kung daw manghihi ka natin medyo antos-antos ang danay no kung daw manghihi ka na. So Bombo Cherry, ano dira nga aton sini nga mga report subong nga hapon? Bombo Carla, 43 anyos nga lalaki sang residente sang Purok Paraiso, Barangay Hilamunan, Cabancalan City, Negros Occidental, gindakop sa bypass operation. Inigin kilala nga si Jomar de los Reyes. Ang bypass operation ginpangunahan ni Police Lieutenant Dennis A. Melgarejo. Ang nakumpiskar sa bypass operation, 4 ka plastic sachet containing suspected shabu. Ang kabugaton ang suspected shabu may 3 ka gramo nga may standard drug price nga 20,046 pesos. 5 ka 100 peso bill nga bypass money kag iban pa nga non-drug paraphernalia. Susubong ang suspitsado kag ang nakumpiskar yara subong sa kustodiya sang Cabancalan City Police Station para sa proper disposition. Okay. So bayo man ni gani Bombo Cherry no nga na kaladakpan ni ining mga nagaduso sa nga illegal nga droga Bombo Cherry para tis nga babuhin-buhinan man no ang mga drugista diri sa Negros Occidental. So Bombo Cherry, ano pa ginahimo sini nga madulong nga report? Sa piyak nga bahin Bombo Carla sa siyudad sang La Carlota, Negros Occidental, 36 anyos nga lalaki, isa ka driver, ginkilala nga si Jimmy Tortosa, ginluthang patay. Kung tani, masakay na inis siya sa iya nga salakyan nga Innova nga may duag gagri sa kilid sang dalan. Pinali ini siya gintiro sang 3 ka unidentified suspect sa kapilagid ka bises. Pag sila man dayon nagpalagyo. Ang biktima gindala pa sa ospital sa siyudad sang Cabancalan pero dead on arrival na ini. Sa karon ginaimbestigahan pa sang Cabancalan Police Station ang kilanlan kag pag-aresto sang mga suspitsado Bombo Carla. So isa ka lalaki Bombo Cherry no ang ginatiro luthang. So Bombo Cherry, ano ang gingamit nga mga nga kalibre sa pag tiro luthang sa ining biktima Bombo Cherry? Wala pa nahibalaan Bombo Carla no kay under investigation pa ini Bombo Carla. So ini siya Bombo Cherry nagasakay sa iya sining motorsiklo kaga sang hinali na lang ginpalapitan ini siya sang 3 ka mga suspetsado. Yes, Bombo Carla. No, wala na kilala ang suspetsado, Bombo Carla. Kay nakasuksok ini sang face mask, Bombo Carla. Suno sa naka-witness, Bombo Carla. Yes, so grabe man subong nga mga pangaluthang yan, no? Wala sang hadlok, bisan pa ara sa highway o kung may ara sa mga pumuluyo sa palibot, grabe gid, wala sang kahadlok, mamatay gid ini sila sang isa ka persona. So amo ni ngaton sini Bombo Cherry nga hibaloon sa aton sini nga mga kapulisan kung ano ang background sini sang biktima. So sa initial naton isa sa ka driver kag diin ini siya gani nagapauli Bombo Cherry sa Barangay 2, La Carlota City, Bombo Carla. Yes, so sa taga, man ini siya, no? Taga Barangay 1, o na, ay ini siya taga Barangay 2, no? La Carlota City, Negros Occidental. So, muna mga kabombo, ibaloon ini naton ang, ang background, kung anong rason kung agin na tiruluthang, ini naman nga isa ka lalaki sa area sa La Carlota City. So, Bombo Cherry, madamo nga salamat sa imo sining report. Ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. So mga kabombo mo to no, ang sitwasyon kag nadulo nga report ni Bombo Cherry Santillan sa ato na mga kabombo, to imagine no, bisan diin lang gid sa gihapon ang mga nagakil ang mga pamatay gino do nano man niya man ang aton sini nga palibot diri man no, diri sa nagligad diri sa syudad sa Bacolod, pila ka mga asud-asud nga mga shooting incidents ang nagluntad subong sa Negros Occidental naman no, madamo naman sa mga shooting incidents ang nagluntad sa Negros Occidental. So for example, dito na lang niya ako na ang mga natabo naman niya sa area sa Calatrava no, isa ka kapitan ang naman no ang gintiro luthang sang nagligad to, isa ka kapitan man sang Isabela
ang gintiro luthang man mga kabombo. So amo ni under is investigation sa gihapon ang ako naging hibalo pa sa aton sini nga mga kapulisan kung ano gid ang rason kung agi na tiro luthang ini nga mga biktima mga kabombo. So muni nga aton sini nga paghahulaton sa aton sini nga mga kapulisan kung ano ding ila sini nga mga latest investigation kung ano na diri ang ginalantaw nga mga rason kung aga gintiro luthang ang mga biktima mga kabombo ti sa impormasyon ganing naton sa area sang Isabela ini siya ti ginuntat niya ang pagsuporta sa mga NPA no do bali nagasuporta na ini siya sa gobyerno kag ini siya no inganyo yan na ang mga NPA nga magbalik na sa gobyerno kay may mabaton ini sila yung mga benepisyo nga gikan sa gobyerno mga kabombo. Tapos amo na no isa ka rason kag isa diri ka rason may nadula sa biktima no nadula ang iya sini nga mga bag ang unod sang bag niya mo pa nangibalo naton kung ano tong unod sang iya sini nga mga bag pero sa impormasyon naton may ara sang kwarta no. So amo na nadulaan isa sang kinalantaw nga anggulo sa aton sini kapulisan sa Isabela Municipal Police Station nga may ara sang pagpangawat na natabo mga kabombo. So mga kabombo, idugang na lang ini naton nga bangon nga nagabisita diri sa aton ang bago nga regional director mga kabombo no si Police Brigadier General Leo Francisco, acting regional director sa PRO6. So nagpadulong ini siya diri kagaina sa Negros Occidental Police Provincial Office. So mayara sa mensahe nga ginhatag sa aton sini nga mga kapulisan na mga kabombo. So muna karon nang ibalo naton kung ano nga mga mensahe ang ginpadulong niya, ano ang gusto niya himuon no sa aton sini nga mga kapulisan diri sa Negros Occidental. Agupon man dira no ang mga kapulisan naton diri man sa area sa Bacolod City mga kabombo. So mga kabombo, dugay-dugay magasulod ng aton news center, mga labas bag-o ka nagainit-init nga mga balita nasyonal apang antisina magabuya kita anay sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Agustino. Pag-consume Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Agosto 26, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Dalawa pang bodega sa Bukidnon, ini-inspection din ng Bureau of Customs dahil sa hinalang hoarding ng mga asukal. Samantala naman, presyo ng brutong petrolyo sunod na linggo, abay inaasahan muli ang mas malaki ang aumento daw ayon sa Department of Energy. Ang Department of Social Welfare and Development tiniyak na hindi na mauulit ang kaguluhan sa pamamahagi ng educational assistance bukas sa mga estudyante. Samantala pa rin, Finance Secretary Jokno, dinepensa pa rin ang gagawing balakin na borrowings o utangin ng gobyerno na nasa 1 trilyon piso
para punan pa rin ang tinatawag na budget deficit para naman sa taong 2023. Mister naman brutal na pinatay at pinugutan ng ulo ang misis dahil sa sobrang selos doon sa South Cotabato. 7 anak na ulila. At pasintabi pa rin dahil sa 4 na mga bangkay na wala ring mga ulo, abay na recover naman malapit sa pinangyarihan din ng engkwentro sa pagitan ng militar at mga rebeldeng grupo doon po naman sa may lalawigan ng Samar. At sa ating international news, Pope Francis hiniling sa North Korea na imbitahan siya para bumisita. Sa sports balita naman, national team ng bansa binati rin ang Team Lebanon matapos na talunin ang Gilas sa Pilipinas. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tinungo ng Bureau of Customs sa BOC ang lugar ng Bukidnon upang inspeksyonin ang 2 warehouse dahil sa hinalang pagtatago ng mga ito ng asukal. Ang mga personahe ng BOC Port of Cagayan de Oro ay personal na tiningnan ang warehouse ng Crystal Sugar Company Incorporated na nasa Barangay North Poblacion na nasa bayan ng Maramag kung saan merong nasa 466,142 na bags ng asukal. Habang ang Busco Sugar Milling Corporation na nasa Barangay Butong sa Quezon Town ay naglalaman naman ng 110,674 mga sako ng asukal. Bit-bit naman ng mga customs operatives ang letter of authority at mission order upang patunayan na lehitimo ang kanilang sorpresang inspeksyon. Kasama ng BOC ang mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Sugar Regulatory Administration. Ayon pa sa BOC, iniulat daw ng 2 sugar mill companies na ang kanilang mga produkto ay locally milled. Iginigiit naman ng manager ng Crystal Sugar Company Incorporated na babahala sila sa aligasyon ng BOC baka magdulot ito ng closure ng kanilang kumpanya. Nanghihinayang ito na ang kanilang milling company ay nakakabuo ng 3 sako ng asukal kada taon sa 3 o iba pang mga planter association sa nasabing probinsya. Samantala naman, abay, bad news doon naman para sa ating mga motorista, no? Dahil sa yung presyo po ng produktong langis, abay malakihan po ang aumento sa susunod na linggo. May mga detalye pa niyan si Bombo Everly Rico. May kalakihan ang itataas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, nasa tinatayang 5 pesos kada litro para sa diesel at kerosene at nasa mahigit 1 peso naman kada litro para sa gasolina. Ito naman ay pagtaya pa lamang ng Department of Energy base na rin sa monitoring sa trading petroleum products mula noong araw ng Lunes hanggang sa araw ng Huwebes at hindi pa kabilang dito ngayong araw ng Biyernes. Ipinaliwanag naman ni Romero na ilan sa dahilan ng nakaambang pagtaas ng presyo ng langis ay dahil na rin sa mataas na demand sa ibang bansa. Kabilang na dito ang pagsisimula ng malamig na panahon sa ibang bansa kung saan ginagamit nga ang petroleum products at LPG bilang heating fuels at sa mga bansa rin na gumagamit ng langis para sa harvesting season. Bagamat ayaw namin magbigay ng exact na price, pero siguro medyo may kalakihan para sa next week. Ngayon pa lang may 5 piso na po per diesel and kerosene. And then sa gasoline, mga more than 1 peso. So hindi pa po natin tapos yung trading katulad ng sinabi ko for Friday. So intayin po natin kung ano yung magiging impact nitong trading na to sa adjustment for Tuesday. Nagpaliwanag naman ang DOE official kung bakit magkakaiba ang presyo ng mga binibentang langis. Ito ay dahil na rin sa competition ng mga kumpanya ng langis sa isang tinatawag na price war areas na lugar at ang magkakaibang operating cost. Kahit pare-pareho yung notification nila ng adjustment for a particular week, like for instance, sa Martes, sabi magtataas ng ganito, pero pagdating po sa ground o sa mga gasoline station, iba-iba po yung presyo. Doon po talaga makikita yung deregulation. Ibig sabihin, nagkaroon ng competition. May tinatawag po tayo mga price war
war areas. Like for instance, sa lugar ng Commonwealth, sa Mandaluyong, may pababaan po ng presyo doon. Lalo na doon sa mga lugar na marami pong gasolinahan na iba-iba ang brand. Ibig sabihin, nagko-compete sila in a particular trading area. So, yung po mga price war areas na yon, nakapost po yun sa Department of Energy. Meron po kaming post sa DOE webpage na makikita po natin kung ano-ano mga gasolinahan ang nagbibigay din ng mga discount, whether monetary o kaya yung mga previous po na nagre-range minsan hanggang 1 peso to 3 pesos or mahigit pa, depende kung ano nga po yung galawan sa merkado sa nasabing trading area. So yun po, iba-iba po yung presyo because of the competition as well as because magkakaiba din po yung kanilang operating cost. Una nga rito, ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ilan sa mga factors na nakakaapekto sa presyo ng langis sa world market ay kabilang ang pagtaas ng demand para sa fuel sa United States at Europa, sa gitna na rin ng nakambang kakapusan sa supply, dala pa rin ng nagpapatuloy na Russia at Ukraine war. Bukod pa rito ay tumanggi din anya ang Russia na mag-supply ng langis sa Europa na nakadagdag pa sa supply pressures. Sa araw naman ng Lunes ay malalaman ang anunsyo mula sa oil companies para sa price adjustment ng mga petroleum products at ipapatupad dito sa araw ng Martes. Kung magugunita na epektibo noong Agosto 23, nagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo kung saan 60 sentimos ang itinaas kada litro para sa gasolina at nasa 2 pesos and 60 centavos naman kada litro para sa diesel. Bunsod ng panibagong price increase, ang year-to-date total adjustment ay mayroon ng net increase ng 18 pesos and 50 centavos kada litro para sa gasolina at 31 pesos and 70 centavos kada litro para sa diesel. Sa data mula sa Department of Energy as of August 23 hanggang August 25, lumalabas na ang presyo kada litro para sa gasolina ay pumapatak mula sa 64 pesos and 85 centavos hanggang 75 pesos and 95 centavos sa Quezon City. Habang ang lungsod naman ng Manila, ang presyohan ng diesel ay nasa pagitan ng 70 pesos and 20 centavos at nasa 75 pesos and 95 centavos kada litro. Patuloy naman ang inspeksyon ng Department of Energy sa mga gasolinahan upang sa gayon ay matiyak na ang mga ibinebentang petroleum products ay compliant pa rin sa standards at tama ang kalidad. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, batay pa sa oil industry estimates, ugnay pa rin sa nagbabantaan na big-time oil price hike, yung diesel umano ay posibleng magtaas sa pagitan ng 5 pesos and 40 centavos hanggang 5 pesos and 70 centavos. Yung gasolina naman ay posibleng magtaas ng 1 peso and 30 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos. Pero sa Lunes pa talaga malalaman ang pinal na presyuhan ng hapon para naman ipatupad ito sa implementasyon kinabukasan, araw yan ng Martes. Sa dagdag pambalita, inaasahang mangungutang ang gobyerno ng Pilipinas ng mahigit 1 trillion pesos para mapunan ang inaasahang budget deficit sa susunod na taon. Ayon pa kay Finance Secretary Benjamin Diokno, ang kabuang revenue projections noong 2023 ay 3.6 trillion pesos. Laban yan sa panukalang budget na 5.2 trillion pesos. Sinabi ng Finance Chief na ang projected expenditures ay nasa 5.1 trillion pesos at magkakaroon ng deficit na 1.16 trillion pesos. Tinanong naman ni Albay 1st District Representative Edzi Lagmad kung ang inaasahang kakulangan sa budget ay tutustusan sa pamamagitan ng mga bagong borrowings. Sumagot naman si Diokno na kailangan nating tustusan sa pamamagitan nga ng borrowing. Aasa umano tayo ng husto sa mga domestic sources para walang foreign exchange risk. Sinabi niya na 75% ng mga borrowings ay kukunin sa lokal habang 25% naman ay magmula sa mga foreign sources. Sa kabila ng inaasahang halaga ng mga borrowings sa susunod na taon, sinabi ng Finance Chief
na ang kanilang pangailangan para sa borrowings ay bababa ng malaki dahil sa palagay nila ay hindi magkakaroon ng isa pang pandemya sa hinaharap. Matatandaan na una nang sinabi ni Diokno na hindi na maghihiram ang gobyerno ng higit pa sa ginawa noong panahon o administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala pa rin, inamin din naman ng Department of Budget and Management o DBM na walang sapat ng pondo ang gobyerno sa ilalim ng 5.2 trillion na proposed national budget para sunod na taon para ganap na matugunan ang kakulangan naman ng mga silid-aralan. Ayon kay Budget Secretary Amina Pangandaman, mayroong hiwalay kasi na budget para sa mga gusali ng paaralan na 13.9 billion pesos, ngunit wala tayong sapat na pondo para sa backlog ng mga silid-aralan. Ito naman ang tugon ni Secretary Pangandaman kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na nagtanong kung bakit ang panukalang 2023 budget ay naglaan lamang ng 13.9 billion pesos para naman sa mga gusali ng paaralan at 2.5 billion pesos na budget para sa mga pabahay at pasilidad ng komunidad. Sinabi ni Congresswoman Brosas na ang mga naturang halaga ay maliit sa budget ng infrastruktura para sa mga road network na naabot naman sa 429 billion pesos, yung budget din sa release na 105 billion pesos at yung right-of-way projects umaabot naman sa 28.6 billion pesos. Dagdag pa ng kongresista, yung mga silid-aralan at sosyalisadong bahay ay dapat makakuha ng mas maraming pondo sana dahil sa malaking backlog na aabot sa 40,000 silid-aralan at 6.5 million naman na unit na mga pabahay. Didagpa naman ni Secretary Pangandaman na bagamat hindi sapat ang budget para sa backlog sa silid-aralan, ang pamahalaan naman daw ay gumagamit ng mga mahusay na pamamaraan upang mapakinabangan pa rin ang mga mapagkukunan na mayroon ito sa pagtugon sa mga backlog doon sa infrastruktura ng gobyerno, kabilang na yung mga silid-aralan. Samantala mga kabombo kay Star Nation, ikalawang Sabado bukas ng pamamahagi pa rin ng DSWD doon naman sa controversial na educational assistance para naman sa ating mga estudyante. Pero bago ang mga balitang yan, mga kabombo kay Star Nation, sa iba muna nga balita dahil sa iniulat naman ng Department of Agriculture na sinira ng bagyo ang mga pananim na nagkakalaga ng 19.1 million pesos sa gitna na rin ng tumataas na gastos sa pagkain at yung tinatawag ng mga farm inputs. Pinakamaraming naapektuhan yung mga magsasaka ng palay at mais na may 699 metriko tonelada ng palay at 430 metriko tonelada ng mais ang nasira. Nasira rin na nagdaang bagyong si Floreta ang 3 metriko tonelada na sari-saring mga gulay na nagkakalaga daw ng 81,000 pesos. Doon naman yan sa bahagi ng Ilocos Norte. Dagdag pa ng Department of Agriculture na pinsala din ng nagdaang kalamidad ang kabuhayan ng mahigit 1,000 mga magsasaka. Samantala, inulat din naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na tumalon o umakyat sa 33.7 million pesos yung pinsala ni Florita sa infrastruktura. Sinabi nito na winasak daw ng bagyo ang iba't ibang mga infrastruktura, kabilang na ang 24 na mga kalsada at mga tulay sa Ilocos Region at 7 pang istruktura doon sa may lugar ng Cagayan Valley. Ito yung mga riyong matinding hinagupit naman ni Florita. Kinumpirma ng NDRMC ang 3 pagkamatay na naugnay naman sa nagdaang bagyo. May kabuuan din naman na mahigit 17,000 na mga pamilya o katumbas siya ng 71,000 mahigit na katao mula dyan sa may bagay ng Ilocos Region, yung Cagayan Valley, yung Calabarzon, Cordillera, Administrative Region at ilang lugar sa Metro Manila ang nasalanta ng matinding tropical storm na malis na sa bansa nitong nakalipas naman na araw. Paghahanda ng DSWD kasama ang mga local government units sa pamamahagi naman ng educational assistance sa mga mahirap na mga estudyante. At may pala pa dito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane. Ngayon, nilinaw ng Department of Social Welfare and Development ang intensyon na hindi nga daw intensyon ni Secretary Erwin Tulfo na paratangan ng masama yung mga guro. Yan ay may kaugnayan pa rin sa una ng naging pahayag ng kalihim na posible raw na magkaroon ng favoritism ang mga guro kung sakaling sila yung mamahala sa pamamahagi ng educational assistance ng DSWD. Bagay na pinalaga naman ng ilang mga grupo ng mga guro
dito sa ating bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez na kinikilala ni Secretary Tulfo ang mga sakripisyo ng mga guro sa ating bansa. Paliwanag niya, nais lamang sabihin ng kalihim na ayaw na nitong bigyan pa ng dagdag na trabaho itong mga teachers. Ito ang dahilan kung bakit daw niya nasabing wag nang isama sa mga pamamahagi ng educational assistance itong mga kababayan natin guro. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging paliwanag ni DSWD Secretary Spokesperson Romel Lopez. So, dyan, babalikan natin yung Bombo Elmar, Bombo Jane. Pero samantala, no, sa ngayon, iniulat rin ng kagawaran na hindi sila muling mamamahagi ng educational assistance bukas sa ikalawang pagkakataon doon nga sa mga lugar na apektado ng bagyong Florita. At kaugnay niyan, patuloy din nilang binibigyan na diin na dito naman sa mga lugar na maayos, katulad ng Metro Manila, ay hindi nila papahintulutan na nabigyan ng educational assistance yung mga walk-in applicants. Tanging yung mga individual lamang na register at SMS confirmation yung kanilang papayagan na makadalo dito sa sa educational assistance. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng pahayag ni ASEC Romel Lopez. Gusto rin naming linawin kasi may mga grupo po ng mga guro na kumbagay pumapalag sa pronouncement po ni Secretary Erwin Tulfo. Kukunin ko na rin po itong pagkakataon nito para linawin yon. Uno po, the Secretary was na taken out of context po dun sa kanyang pahayag na yon. Ang nais lang naman pong sabihin ng ating mabuting kalihim Secretary Erwin Tulfo na ayaw na niya nakalad ka rin po sa karagdagang trabaho at karagdagang workload yung ating po mga guro. Kaya po niya nasabi na gusto niya nang ilayo sana sila, wag nang isama dito sa payout po para sa ating mga estudyante. Pero it doesn't mean naman po na may paratang siyang binibigay para sa ating mga kababayan na teacher about sa favoritism. Hindi po yun ang nais isabihin ng ating kalihim. Ang kinikilala po niya yung sakripisyo ng ating mga guro. Kaya nga po ang kanyang nais sana ay sila ay hindi na masama dito sa karagdagang trabaho na ito ng pagkakaroon nga po o pagsama sa mga payouts po ng educational assistance natin. So, ayan yung bahagi ng paliwanag nitong DSWD hinggil nga doon sa issue na sinabi ni Secretary Erwin Tulfo na nagkaroon o magkakaroon ng favoritism kung sakali na yung mga guro yung mamamahala sa pamahagi nitong educational assistance. Bombo Elmar, Bombo Jane. So, Bombo Marlene, ang impormasyon ngayon, so yung iba, doon na sa LGUs, diretso na sila at mababawasan na yung mga DSWD offices. At yung napupunta doon sa DSWD, ito yung inabisuhan lamang na nakapag-sumiti na sila ng kanilang kakulang dokumento at wala ng walk-in, di ba, Bombo Marlene? Yung paalala natin. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Actually, lahat ng mga applicants na dadalo bukas o pupunta bukas sa mga payout centers, yan yung mga applicants na yung mga nakapag-register online at yung may mga SMS confirmation. So, yung mga payout centers natin, Bombo Elmar, nakalocate yan, combination yan ng DSWD facilities at gayon din yung mga lugar na itinalaga naman ng mga LGU para bilang tulong na rin doon sa kagawaran sa pamamahagi nga ng mabilis dito sa educational assistance, Bombo Elmar. So, yun, Bombo Elmar, bali-batay doon sa datos ng DSWD, yung figures as of the moment pwede pa yung madagdagan. Pero sa ngayon, sinasabi nila na mayroong 3 payout centers dito sa NCR para sa northern part, central at saka southern part ng NCR. Meron dyan sa Taguig, sa Quezon City, pati na rin sa Manila. And kada field offices, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay meron silang additional na payout sites para naman matiyak nga na matutuloy maipamahagi ng maayos itong mga educational assistance, Bombo Elmar. Oy, sana nga hindi na mangyari yung kaguluhan na nakalipas na linggo, Bombo Marlene. Maraming salamat sa mga updates na yan. Live para sa Bombo Network News. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya, abangan pa sa police report ilan sa isa pong mister dito na brutal na pinatay yung kanyang misis, at may issue to sa selos. Doon naman sa may bahagi naman ng lalawigan ng Samar, 4 na mga bangkay na walang mga ulo na recover din matapos yung enkwentro sa pagitan ng tropa ng pamalaan at panig din ng mga rebelde at abangan po niyan ang mga follow-up reports.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na tinatayang mahigit 33 million ang pinsala sa infrastructure dahil yan sa severe tropical storm na Florita. Sinabi ng NDRRMC na may kabuang 31 na nasira na infrastruktura ang naitala na tinatayang nagkakahalaga ito ng 33,700,000 pesos. Sa kabuang bilang 24 ang Ilocos Region at 7 sa Cagayan Valley. Sinabi naman ng ahensya na may kabuang 33 na bahay ang nasira mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Hindi naman bababa sa 17,510 families o 71,468 individuals ang napektuhan sa malakas na pag-ulan at flash flood na dala nga ng Florita. Samantala may kabuang 1,031 individual naman mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera ang preemptively evacuated. Iniulat din ng NDRRMC na hindi bababa sa 3 tao ang namatay habang 4 iba pa ang nasugatan. Isang patay at 3 sugatan ang naiulat sa Cagayan Valley habang isang patay at isang sugatan naman ang naiulat sa rehiyon ng Bicol. Hindi bababa naman sa isang patay na naiulat sa Cordillera ayon yan sa NDRRMC. May kabuang 15 na seaports naman ang nagsuspende ng mga biyahe kung saan 10 daungan ang nagpatuloy naman sa operasyon sa Calabarzon at sa Bicol Region. Idinagdag pa ng kagawaran na hindi bababa sa 32 kalsada at 11 tulay ang madadaanan na dating naiulat na hindi madadaanan o isang lane passable. Abangan pa ang detalye dyan sa Kamara. Ang ilang mga departamento ng depensa pa rin ang nakatakda na namang pangungutang ng gobyerno ng Pilipinas sa susunod na taon. May follow-up din tayo doon pa naman sa naging laban kaninang madaling araw ng Gilas Pilipinas laban naman sa powerhouse team na Lebanon. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa paalala. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot orange. Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Yo Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang mga kalihim ng mga departamento ng gobyerno ay humarap ngayon dyan sa Kamara de Representantes kung pa rin sa formal na pagbubukas ng budget hearing. At nandoon si Bombo Anali Soberano. Bombo Elmar, katatapos lamang ng budget deliberation dito sa Kamara. Dinipensa ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang gagawing borrowings o utangin ng gobyerno na tinatayang nasa mahigit 1 trillion pesos para mapunan ang budget deficit o kakulangan sa pondo sa susunod na taon. Ayon kay Diokno, nasa range pa rin naman kaya walang dapat ikabahala kung mangutang ang gobyerno. Kinumpirma ni Diokno ang gagawing borrowing sa budget briefing ng House Committee on Appropriation para sa panukalang 5.268 trillion pesos 2023 national budget. Ayon kay Diokno, ang borrowings ay inaasahan namang bababa dahil hindi naman inaasahang magkakaroon ng panibagong pandemya. Inihayag pa ng kalihim na ang total revenue projections para sa susunod na taon ay nasa 3.6 trillion pesos. Dito sinabi naman ni Representative Edsel Lagman kung hindi ba ito short o kulang para pondohan ang higit 5.2 billion o trillion na national budget. Sagot naman ni Diokno, ang projected expenditures ay nasa 5.1 trillion pesos at ang deficit o kulang ay nasa 1.16 trillion pesos. Inihayag ni Diokno na kukunin nila ang budget deficit na kailangang i-finance sa pamamagitan ng domestic sources upang walang foreign exchange risk. Dagdag pa ni Secretary Diokno, nasa 75% ang uutangin locally habang 25% mula naman sa foreign sources. Pakinggan natin ang naging pagtanong kanina ni Representative Edsel Lagman kay Secretary Benjamin Diokno. The proposed expenditures, the projected expenditures is 5.1 trillion, Your Honor, and there will be
deficit of around 1.6 trillion. Yes. And where do we source the amounts to fund the deficit? Is it through new borrowings? Yes, we have to finance it, and the way we will finance it is we will rely heavily on domestic sources, so there will be no foreign exchange risk. In fact, 75% domestic, 25% foreign, Your Honor. And that would eventually increase our debt stack, and obviously it will also increase our debt burden because of the new borrowing. Is that correct? Affirmative, Your Honor, but our economy will also increase, Your Honor. So as I said, the relevant thing is our debt in relation to the size of our economy, and that is actually declining. Honorable Lagman, you have 10 seconds left. Please wind up. Samantala, aabot naman sa 22 billion pesos ang alokasyon para sa pagbili ng mga bakuna kontra COVID-19 sa ilalim ng panukalang 2023 national budget. Ito naman ang inihayag ni Secretary o DBM Secretary Amenah Pangandaman sa kanyang budget presentation. Ayon sa kalihim, nasa ilalim ng unprogrammed appropriations ang pondo para sa mga bakuna. Kapag sinabing unprogrammed funds, mapopondohan ito kung ang gobyerno ay nakakalikom ng pera. Sinabi naman ni Pangandaman na base sa pahayag ng pamahalaan ay mayroong sapat na supply ng COVID-19 vaccines. Kaya sa susunod na taon, tututok sa pagpapalakas ng bakunahan kontra COVID-19 at booster shots vaccination, partikular sa mga nakakatanda at mga vulnerable sector. Samantala, ayon naman kay Pangandaman, para mapalakas ang health alokasyon o ang healthcare system, ang Department of Health ay bibigyan ng alokasyon ng 23 billion pesos para sa Health Facilities Enhancement Program. Ito ay para matiyak ang access ng publiko sa healthcare services sa pamamagitan ng construction o pag-upgrade ng mga pasilidad at pagbili ng medical equipment. Nasa 72 million pesos naman para sa epidemiology and surveillance at 5.84 billion naman para sa prevention and control of communicable disease, kung saan nakasama ang pagbili ng GenExpert cartridges, pagbili ng personal protective equipment at iba pa. Pakinggan natin si DBM Secretary Amenah Pangandaman. For Build Better More for 2023 will amount to 1.2 trillion or 5% of GDP, of which 429 million will go to road networks, 177 million will go to flood control systems, 164 million for the to fund the development fund under the LGUs, 105 billion will go to railways, 74 billion will go to buildings, which includes the school buildings and school building projects of the government. Irrigation system will receive 29.4 billion. Right-of-way projects will receive 28.6 billion. Hospitals and health centers, this is under HFEP, will receive a total of 23.2 billion. There's a separate item for school buildings, which is 13.9 billion. Water supply systems, 5.7 billion. Power supply systems, 3.6 billion. Housing and community facilities, 2.5 billion. Some 1.4 billion for the reforestation projects. These are the major projects under the infrastructure capital outlays under the fiscal year 2023 proposed budget, Mr. Chair, Madam Chair. Samantala, ipinaubayan na rin ng DBM sa Kongreso ang pagpapasya kung tataasan ang alokasyon para sa Pantawid Pamilya Pilipino Program o PORPIS sa susunod na taon. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Iginit naman ng Department of Health na wala pang dahilan para higpitan ang mga protocol sa Pilipinas kasunod yan ng pagkatuklas ng mga kaso ng monkeypox. Sinabi ng Departamento ng Kalusugan na ang mga hakbang ay inilagay upang maiwasan ang karagdagang transmission ng sakit. Ginawa ng Department of Health ang payag bilang tugon sa plano ng lokal na pamalaan ng Negros Occidental na posibleng higpitan ang mga regulasyon sa mga seaports para matiyak ang mahigpit na pagsusuri sa kalusugan ng mga pasaherong manggagaling sa Iloilo. Kinumpirma ng Department of Health sa Western Visayas na ang ika-4 na kaso ng monkeypox sa bansa ay isang 25-year-old na Pilipino na naninirahan na sa Iloilo. Ang pasyente ay walang dokumentadong kasaysayan na nagta-travel ito papunta o mula sa anumang bansa na may kumpirmadong kaso ng monkeypox. 14 naman na close contact ang naunang natukoy ng ahensya. Wala silang anumang sintomas ng sakit. Ang unang 3 kaso ng monkeypox sa bansa ay lahat nauugnay sa paglalakbay. Sa payag nito, sinabi ng Health Department na inibisagan pa nila ang posibilidad na local transmission ng sakit sa bansa. Samantala naman sa ibang balita, natukoy ng Department of Health ang 147 karagdagang kaso ng highly contagious offshoots ng Omicron COVID-19 variant. Ang bansa nga ay nakapagtala na rin ng 139 na mga bagong kaso ng Omicron BA.5 at 6 pang kaso ng BA.4 at 1 kaso naman ng variant ng Omicron BA.2.12.1 at isa na natag nila bilang other sublineages. Sa mga bagong kaso ng BA.5, marami daw ang mga pasyente na matatagpuan sa Davao Region, umabot sa 45, Calabarzon area 37 at Socsargen area may 17 kaso o pasyente. Samantala, yung mga kaso naman ng BA.4 ay niulat naman sa Bicol Region, may 3 pasyente, Socsargen 2 pasyente at isa sa Davao Region. Isang kaso naman ng BA.2.12.1 ang natukoy sa bahagi ng Ilocos Region at isa na may natukoy na other sublineages yung nakita naman doon sa bahagi ng Caraga. Ito na ang mga resulta ng pinakahuling sequencing run na isinagawa nitong nakalipas na Agosto 24 at batay pa sa datos ng Department of Health, yung Omicron offshoots na tinatawag BA.4 at BA.5 ay bahagyang nagdulot daw ng isang alon na matatawag na mga bagong kaso ng sakit sa bahagi ng mundo. Una silang natuklasan sa may bahagi ng South Africa at mabilis na kumalat sa kabila ng mataas na kaligtasan naman o populasyong pinagkalubuan na o pinagkaloob ng naunang wave ng virus at pagbabakuna. Tulad ng iba pang mga subvariant ng Omicron, malamang na magkaroon sila ng mas mild symptoms dahil sa mas mababa daw yung kanilang pagtira sa baga at higit pa sa itaas ng mga daanan ng ilong na naging sanhi daw ng mga sintomas tulad na lamang ng lagnat, pagkapagod at pagkawala ng amoy. Kung malala, noong mga nakarang linggo, nakapagtala din ang Pilipinas ng mahigit 23,000 karagdagang kaso ng COVID-19. Naniniwala naman ang Department of Health na maaring umabot ng hanggang 9,000 sa katapusan ng Setyembre ang daily cases ng COVID-19 sa bansa. Sa gitna ito ng pagpapatuloy na ng face-to-face classes. Inihayag ng kagawaran o sinabi nga ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang mga numero ay batay ito sa mga pinakahuling projection sa pagbabalik nga ng milyon-milyong estudyante sa mga paaralan simula noong Lunes, Agosto 22. Isang grupo ng mga pribadong hospital ang naunang nagbabala sa infeksyon sa COVID-19 na maaaring tumaas sa gitna ng pagtaas din ng mobility ng populasyon, habang pinaluwag na ng bansa ang mga paghihigpit sa coronavirus sa paglipas ng panahon. Sinabi ni Vergere na ang mga pattern ng mobility ay bumalik na sa antas ng pre-pandemic. Nanawagan siya sa publiko na patuloy na sumunod sa minimum public health standards at taasan ng COVID-19 vaccination rate ng bansa. Samantala pa rin sa iba pa nating mga balita, mga kabombo kay Star Nation ay sinasabi ng ilang mga eksperto na sadyang malabo na raw may sagawa sa panahon ngayon itong pag-amyenda sa saligang batas o CHA-CHA, Charter Change. Nagsagawa nga ng unang pagdinig dyan sa Senado. May update naman si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ngayon ay araw ng Huwebes o kaya Biyernes ha. Dapat ay walang pasok sa Senado. Pero nagsagawa pa rin ng committee hearing, partikular ang Senate Committee on
Constitutional Amendments and Revision of Codes sa pangunguna ni Senator Robin Padilla. Ito ay para talakayin ang mga posibleng revisyon o kaya pag-amenda sa ating 1987 Constitution. At kabilang sa mga dumalo ay ilang mga eksperto sa saligang batas o sa batas in general, Bombo Elmar. At dito ay lumalabas na mukhang malabo pa na maisagawa kaagad sa ngayon yung pag-amenda sa ating saligang batas dahil marami daw mga aspeto. Kabilang na nga dyan yung itong si dating COMELEC Chairman Christian Munsud na isa ring constitutionalist at sinasabi niya na sa ngayon ay kailangan daw bumuo ng isang koalisyon sa baba, sa grassroots para ito ay magsilbi na parang pundasyon at unti-unti raw na ipapakilala yung posibleng pagbabago sa ating saligang batas. Pakinggan natin yung naging bahagi ng pahayag ni dating COMELEC Chairman Christian Munsud. Yung constitution na sinabi niya. And let's get back. Ang tanong po niya, Mr. Generoso, is a very real question. Paano natin gagawin ito? Kung may problema tayo, kung Constitutional Convention o Constituent Assembly, nandun pa din, controlled pa din yun ng mga dynastic families. The solution, sir, is to form a coalition of congressmen and senators who believe that there must be real change and are willing to even legislate against their own interests. To go to the church, there are only 3 organizations in this country that has a nationwide reach. Local government, police and military, and the church. And then civil society. Form a coalition among all of these in order to empower the poor, the people, especially the poor from the ground up, starting in December 2022. And that coalition will pursue empowerment at the municipal level later and provincial level. And at that time, then let's review the Constitution. Let's empower, let's form a coalition if we find out who are really sincere about real change. Yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung naging bahagi ng kasagutan nitong si dating COMELEC Chairman Christian Munsud. Dahil nga, yun, tama yung sinasabi niya, dahil matagal na isinusulong, itutulak either through Constitutional Convention o yung CONCON o kaya yung Constitutional Assembly o yung CONAS. Marami na yung meron pa yung mga People's Initiative na mga isinulong ng mga nagdaang mga administrasyon pa pero hindi nga nagtagumpay dahil medyo kumbaga negative yung pagtanggap rito ng mayorya ng ating kabayan batay rin sa mga survey, Bombo Elmar. Bombo Raymond, ano pang may particular ba silang pinag-uusapan dyan sa initial na pagdinig dyan sa Senado? Kung anong particular din na probisyon ng ating saligang batas ang gustong baguhin, Bombo Raymond, dyan sa pangunang pagtalakay nila, Bombo Raymond? Well, actually, wala pang specific, Bombo Elmar. Okay. Kumbaga, yun nangyari ay parang organizational meeting, introductory phase pa lamang ito, Bombo Elmar. Kumbaga, in broad strokes, in general terms pa lamang, kumbaga, parang inilatag ng komite at ganoon din ng mga ekspertong na imbitahang guest yung kanilang mga pananaw kung papaano maisagawa yung charter change o yung chacha, Bombo Elmar. Pero for now, siguro sa pagpapatuloy pa ng mga pagdinig ay dito na magkakaalaman. Pero for now, tingnan natin, Bombo Elmar, kung uusad nga ba ito yung isinusulong. Particular itong chairman na si Senator Padilla doon sa kanyang pagpapa-amyenda sa ating konstitusyon, Bombo Elmar. Isa pang usapin sa ibang banda, Bombo Raymond, tila umiinit yata itong palitan, world war sa pagitan itong Senator Alan Peter Cayetano at Senator Risa Hontiveros. Usapin kung bakit isang minority leader itong si Alan Peter Cayetano sa powerful commission, itong commission appointment sa Bombo Raymond, baka kailangan na riyan dyan mag-referee ang liderato ng Senado, Bombo Raymond. Ito, Bombo Elmar, meron akong imamarites sa'yo kung bakit nagkaroon ng ganyang hidwaan. Kasi noong nagkaroon ng eleksyon ng Commission on Appointments, dapat kasi sa rules ay isa lamang yung kakatawan ng minority doon sa CA.
So malinaw yan sa rules. At ang nangyari, nagkaroon ng, kasama dyan yung kinatawan ng mga House of Representatives. So meron yan, kinatawan, Bombo Elmar. So ang nangyari dapat, either itong si Senator Coco Pimentel o kaya si Senator Risa Ontiveros, yung kakatawan ng minorya doon sa CA. Ang nangyari, nandun din si Senator Alan Cayetano. Ang pakilala niya kasi, siya ay independent. So neither majority o kaya ay minority. Nung nagkaroon ng nominasyon, in-nominate ng isang, nakalimutan ko lamang yung eksakto na pangalan ng kongresista, nag-nominate sila, ang in-nominate itong si Senator Alan Cayetano. So, nung nagkabotohan, hindi naman botohan actually, parang nay, parang nag-ano lang. So, majority ay napunta kay Senator Alan Cayetano. Doon nagsimula yung, kumbaga, parang siguro samaan ng loob. Dahil gustong-gusto talaga ni Senator Risa Ontiveros na siya yung magiging kitawan ng minorya doon sa CA. Makapangyarihan yan, Bombo Elmar. So, eventually, ang nanalo ngayon na is out itong, kumbaga, hardcore. Ika nga, talagang nagpapakilala na malinaw na minority itong si Risa Ontiveros. So yun, yung doon sila nagsimula. Kung ang hinahamon ngayon tuloy ay magpakilala, magpakita talaga ng tunay na kulay si Senator Cayetano kung sana nga ba siya, kung mayorya o kaya senador. Pero sabi naman ni Senate President Mig Zubiri, labas na siya. Labas na sila doon dahil nagkaroon na ng botohan. At ito naman si, may turing pa rin naman na minorya itong si Cayetano dahil hindi siya ibinoto bilang Senate President, Bombo Elmar. So yan, para may maichismis naman tayo sa ating mga kabayan kung bakit yung ugata na ngayon ay girian ng dalawang mambabatas sa upper chamber, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba nating mga balita, pinindigan pa rin ngayong araw ng PNP na pawang mga isolated incidents lamang yung pag-report na may mga seri ng insidente ng kidnapping at mga krimen. Binigyan din ni Police Colonel Jen Fajardo, ang PNP spokesperson. Karamihan naman daw sa mga kaso ay naresolba na at lumalabas din na magkakaiba ang mga motibo ng mga ito. Sa kabila nito ay tiniyak pa rin ng opisyal na kumikilos na rin sila tulad ng pag-deploy ng force multipliers upang aristuhin ang mga nasa likod ng mga street crimes sa Metro Manila at sa iba pang mga lugar sa bansa. Liban nito, may mga police officers din na naka-assign sa administrative work lalo na sa mga regional headquarters at national headquarters ay palalabasin na rin ng opisina upang makatulong naman sa pagpapatrolya. Maging ang mga barangay policemen ay muli ring magkakaroon ng reactivation batay na rin sa order ng DILG Secretary. Binabantayan din ngayon ng pulisya ang mga university belt areas para sa kaligtasan na rin ng mga bata lalo na at bumalik na ang face-to-face classes. O narito sa panayan ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, ang NCR spokesman ng PNP. Tiniyak nito na pinaigting ngayon ng NCR Police ang mga police visibility kasama mga mobile visibility. Nagpaliwanag din ng NCR Police na kung tutusin daw ay gumanda pa naman ang crime solution efficiency ng mga pulis laban naman sa krimen. Nangulugan daw dito na bumababa pa raw ang insidente ng karahasan. Nasa 10,000 rin daw na ang dagdag ng mga pulis sa deployment nila kasama na ang mga tinaguriang mga bus marshals. Ipina-take down na rin ng PNP Anti-Cybercrime Group ang mga videos ng mga krimen na kumakalat ngayon sa social media matapos itong mapag-alaman na fake news. Kasunod ito ng ginawang investigasyon o verifikasyon ng ahensya sa ilang videos nga ng mga masasamang ukrimen alinsunod sa utos ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa Anti-Cybercrime Group na paigtingin pa ang cyber patrolling sa bansa. Una nang sinabi ni PNP Anti-Cybercrime Group Director Police Brigadier General Joel Doria na batay nga sa kanyang naging inisyal na ulat ay natukoy na karamihan sa mga kumakalat na videos ay mga recycled at nangyari ilang taon na ang nakakalipas. Layunin anya ng mga individual na nasa likod ng mga recycled videos na ito ang makakuha pa ng mas maraming followers. So di kaya palalabasin nga na unstable ang ating pamahalaan. Samantala, yung mga tinatawag naman mga Occupational Safety and Health Center, target mabigyan ang mga MSCs o malilit na mga negosyo at yung mga tinatawag na Financially Challenged Establishments sa English, para naman sa kanyang libreng training para sa occupational safety. At may mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Dulip.
target daw ngayon ng Occupational Safety and Health Center o OSHC na mabigyan ng libreng pagsasanay sa occupational safety ang mga kumpanya dito sa bansa. Ayon kay OSHC Training and Public Information Division Chief German Esser, prioridad daw nila sa ngayon itong pagbibigay ng kanilang mga training sa mga nasa micro, small and medium enterprise o MSMEs. Kabilang narito ang mga maliliit na kumpanya na kamakailan lamang ay naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Isa rin umano sa marching order ni Department of Labor Secretary Bienvenido Laguesma na pangalagaan ang kaligtasan ng mga manggagawa sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang isinasagawang mga trainings. Binigyan din ni Esser na bawat kumpanya ay dapat mayroong safety officers para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng mga empleyado. Ang mga kumpanyang walang safety officers ay pwede raw magmulta ayon sa OSHC. Ang kawalan po ng safety officer ay maaaring magresulta sa multa na aabot sa 40,000 pesos per day habang sila ay hindi nagde-designate ng trained safety officer. Ito pong Oslo ay mahigpit na ipinatutupad ng ating mga labor inspectors. Pero developmental po ang approach ng DOLE sa enforcement. Instead po na sila ay pagmultahin agad, ay tinutulungan ang mga kumpanya, lalo na yung maliliit upang makatupad sa kanilang mga tungkulin. Kung sila po ay nakita ng ating labor inspectors na walang safety officers, ay binibigyan sila ng hanggang 90 days upang makapagpatrain ng safety officers at bukod pa po doon ay inire-refer sa amin ng mga DOLE regional offices itong mga maliliit na kumpanya na walang safety officer upang ma-prioritize po namin sa aming mga libreng trainings. At sa ngayon po, ang pinag-uukulan po ng pansin ng Bureau of Working Conditions ay ang revision ng ating occupational safety and health standards para ito po ay maging up-to-date. Mayroon din umano silang mga partner DOLE Accredited Safety Training Organization na nagtitraining sa mga health officers. Ang marching order po ng aming butihing Secretary Bienvenido Laguesma ay pangalagaan ang kaligtasan at kalusugan ng bawat manggagawa, pero dapat tulungan ang mga establishments para maipatupad ito. Kaya dahil po dito ay pinipilit naming padamihin at gawing libre ang aming mga serbisyo tulad ng OS training. Maaari umanong sumangguni ang mga empleyado at mga kumpanya dito pa rin sa safety and health training sa kanilang FB page maging sa kanilang email address at FB Messenger. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Pasintabi po sa mga kumakain sa oras na ito, medyo masilan po ang ating balita dahil mister, brutal na pinatay at pinugutan ng ulo ang misis dahil sa sobrang selos doon sa South Cotabato. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Corunadal. Naulila ang 7 mga anak na mag-asawang kuyan sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato matapos na brutal na pinatay ng padre de pamilya ang kanyang sariling misis. Kinilalang biktima na si Marina Clading Kuyan na sa legal na edad, habang suspect ay asawa nitong si Julie Cabancil Kuyan alias Lee, 44 anyos at kapwa residente ng sitio Kabalig, Barangay Clubi sa nabanggit na bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Police Lieutenant Colonel Jovin Bagaygay, hepe ng Lake Cebu PNP, sobrang selos ang dahilan kung bakit pinatay ng mister ang kanyang sariling misis. Ayon kay Colonel Bagaygay, lumabas sa kanilang investigasyon na habang kumakain ng tanghalian ng biktima at ang kamag-anak nitong si Barangay Kagawad Chita Falansulan ay biglang dumating ang suspect at tinawag ang biktima. Nang lumapit ang biktima ay walang habas na inundayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at hindi pa nakontento, pinugutan niya pa ng ulo. Agad
Agad na tumakas ang sospek matapos gawin ng krimen. Ngunit hindi rin ito nakalayo dahil makalipas sa mahigit 1 oras ay sumuko ito sa responding mga pulis kasama mga barangay officials at maging ang Special Forces 10th Company 5th Battalion. Dagdag pa ng opisyal, nagawa rin umano ng sospek ang krimen dahil sa may dinaranas itong sakit sa pag-iisip na hindi na ipagamot dahil sa kahirapan sa buhay. Napag-alaman na pangalawang asawa na ng sospek ang biktima dahil una na ring namatay ang unang asawa nito na kapatid lamang ng biktima. Sa ngayon, tulalang sospek na nakakulong na sa lock-up cell ng Lake Cebu PNP at nakatakdang sampahan ng kaso. Kaugnay nito, nanawagan naman ang opisyal sa mga mag-asawa na sakaling may problema ay mabuti na lamang na pag-usapan upang hindi na humantong sa krimen. Ang panawagan ko lang ang problema kasi nasusolve naman yan. Pag-usapan within the family, pag-usapan kasi pag nangyari na yung dapat mangyari, hindi natin may balik yung panahon. Gaya na nangyari ngayon, ang misis niya napatay niya, paano na lang yung mga anak niya? Sa dami pa naman ang anak niya. Paano mabuhay ng mga kapatid niya? Mahirap din yung mga kapatid niya. So wala nang future ang mga anak pag ganun. Hindi na makapag-aral. So dapat pag-isipan muna pag-usapan ng isang pamilya. Lieutenant Colonel Joven Bagaygay, ang hepe ng Lake Cebu PNP sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambasang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio Bombo! Samantala, isa pang maselan na report nilan sa 4 din na mga bangkay, walang mga ulo ang na-recover. Doon po naman sa nangyaring lugar na pinangyarihan ng insidente ng labanan sa may lalawigan ng Samar. At may naku impormasyon dito ang Bombo Radio Tacloban. 4 na mga bangkay ang na-recover na ng mga otoridad malapit sa lugar kung saan nangyari ang enkwentro sa pagitan ng mga militar at pinaniniwala ang mga rebelde sa bahagi ng karagatang sakop ng Cabayog City sa Samar. Una nito nakitang palutang-lutang sa dagat sa iba't ibang barangay sa Tarangnan, Samar ang nasabing mga bangkay na wala ng mga ulo. Ayon kay Police Major Constantino Habonete, ang Chief of Police ng Tarangnan Municipal Police Station, nasa state of decomposition na ang nasabing mga bangkay nang makita ang mga ito ng ilang mga mangingisda sa Tarangnan. Sa ngayon ay hindi pa matukoy na mga otoridad kung ang nasabing mga bangkay ay mula sa pinaniniwalaang motorized pump boat kung saan lulan ang hindi bababa sa 10 mga rebelde na nakasagupa ng mga militar noong nakaraang August 22. Nakunan na rin ang samples para sa DNA testing ang naturang mga bangkay upang matukoy ang identity ng mga ito. Nababatid na pinaniniwalaang kasama sa mga nakaengkwentro ng mga militar ang mag-asawang NPA leader na sina Benito at Wilma Chamzon, ngunit patuloy pa rin itong kinukumpirmaan ng mga otoridad. Hindi pa namin ma-establish kung galing sa bangka. Yung lahat na 4 na yan, wala ng mga ulo, mga kalahati na lang. Ang bahagi na pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Police Major Constantino Habonete, ang Chief of Police ng Tarangnan Municipal Police Station. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, ang number 1 radio network in the country, Basta Radio Bombo. That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa dagdag pang balita, ayuda naman ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao sa mabinahang mga bayan sa Maguindanao tigil muna dahil sa election ban kaugnayan sa gagawing plebisito. May detalye naman ng Star FM Cotabato. Tigil muna ang pamamahagi ng ayuda ng BARMM government sa pagsunod sa panuntunan ng COMELEC sa relief distribution ban. Ngayong simula na ang kampanya para sa nakatakdang September 17 na plebisito sa paghahati ng Maguindanao. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay MILG Minister Attorney Nagib Sinarimbo, tanging Lanao del Sur, 63 barangay na sa ilalim ng Special Geographic Area ng BARM at Cotabato City lamang na nasalanta ng pagbaha ang pansamantalang mababahaginan ng relief assistance. Meron na tayong relief distribution earlier pa sa 63 barangays at saka sa Maguindanao. Sinuspend lang natin yung emergency relief assistance sa Maguindanao dahil meron tayong election ban as a result of the proposed plebiscite for September 17. So merong ban dyan starting August
to September 27. So wala kaming galaw dyan. Ang may galaw tayo ay nasa North Cotabato. Potentially Lanao del Sur. So yun po ang nangyayari. Nitong August 18, formal nang napasailalim sa state of calamity ang buong lalawigan base sa Proclamation number 003 ni Bangsamoro Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim at kahapon lang isinapubliko. Ang nasabing proklamasyon ay epektibo simula August 18 hanggang October 31. Matatandaan na mahigit 200,000 na mga individual ang apektado ng pagbaha sa buong probinsya ng Maguindanao. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, ka-Star Nation, 3 araw bago ang National Heroes Day, marami sa mga bayani ng Pilipinas ang nakalimutan na o kaya ay hindi kilala. Isa na rito si Gregoria de Jesus, isa sa tuturing na pinakamatapang na babae na malaki ang ginampan ng papel sa panahon ng revolusyon noon dito sa Pilipinas. Si de Jesus ay pinanganak sa Caloocan City noong taong 1875 at siyang asawa ng isa pang bayani na si Andres Bonifacio. Sinasabing nakipaglaban pa siya habang nasa tabi ni Bonifacio. Ito'y liban pa na siya ang kustudyan o tagatago ng mga dokumento ng Katipunan noon. Inorganisa rin niya ang Katipunan Women's Chapter. Yan si Gregoria de Jesus, tinagurian sa kasaysayan ng Pilipinas bilang lakambini ng Katipunan. Pag-ibigay-pugay ng Bombo Radio Philippines sa mga bayani, kaugnay pa rin sa lalapit na araw ng mga bayani. Samantala, ang Taiwan magdideploy ng drone defense kasunod ng drone invasion ng China. May pagulat naman ng Star FM Bacolod. Magsisimula ng mag-deploy ang Taiwan ng kanilang drone defense system sa unang buwan ng 2023 sa karagatang nakapalibot sa bansa. Inanunsyo ito ng Defense Ministry ng bansa matapos makuhanan ang pambabato ng ilang sundalong Taiwanese sa isang Chinese drone na nag-alarma naman sa guard post malapit sa Chinese coast. Ito ay isa lamang sa napaulat na patuloy na pagpapasok ng China sa kanilang drone upang magmanman sa bansa na pinaniniwala ang pakana ng China matapos ang pagpunta ni Speaker Nancy Pelosi sa Taipei nitong buwan. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Jasper Alcova, OFW doon sa Taiwan, natatakot na sila sa posibleng mangyari doon lalo na dahil sa pagiging agresibo ng China. Pa naman yung totally na nawalan or napauwi dahil nagsara yung mga company. Parang nag-aano lang siguro dahil kumbaga nagbabawas lang ng working hours dahil wala na masyadong umu-order sa mga company kasi nga anytime baka pumutok nga yung gera dito. Takot din kasi kami, baka mamaya may lumilipad na dito. Mahirap. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang pagpaplano ng Taiwan upang mas mapalakas pa ang seguridad ng bansa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Matapos ang ilang araw na pananamlay, abay, malaki ang pagbawi ngayon ng halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ngayong gabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ay malakas po ang piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas yan sa Pilipinas ng 56 pesos. Yung Hong Kong dollar naman ay katumbas sa Pilipinas ng 7 pesos and 13 centavos. Yung Singaporean dollar ay 40 pesos and 32 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas naman ng 14 pesos and 91 centavos. Habang yung euro ay katumbas yan sa Pilipinas ng 55 pesos and 87 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health
Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Adamogid nga salamat sa Bombo News Center or sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan ng apalag na paratuntunan Zona Libre. Karon nga daw sa Biyernes sa Petsa 26 sa bulan sa Agosto 2022. Sa ato sa ring pagpalagan pagulop na ita karon nga gabi may kapod na ang isa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang tak na sa ring gabi sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sa nga bugos nga parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaroon na basahin sa resitag sa Camera of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamyo tanay sa aton sa ring nga makota mataga Permatita Road, mga pinalgata nga managrense ka mabakulod noon. Nga dito sa luwasang pungsod nga regalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Sa YouTube at the same time sabahin sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sang pang Biyernes na kitang edisyon sang Zona Libre. Anong labing talopang doon pinakamadalagkuan tang kababalita sa mga top stories of the day, madalagkuan sa rin nga mga balita lokal. O DSWD o Region 6 no, sa Makabanan, preparado na para sa bahin sang sining ikadawa nga adlaw sang Sabado. Sa distribution no, sa sining assistance sa mga indigent students no, kasi ilang magirikanan. Diri sa aton sa bahin sang syudad sang Bacolod no. So ang venue buwas dira sa bahin sang SM City. SM City dira sa bahin sang Reclamation area no. Sa muna da ang venue e Makabanan sa sining nasambit iya nga distribution. So ang aton sa Makabanan nga DSWD no nagpahayag na nga ati ang ining 36.5 million pesos no nga budget para sa bilog sining Western Visayas. Kag ang pagpanumdom sa DSWD nga ati ang distribution buwas diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental ara sa bahin sang syudad sa San Carlos, sa Philippine Normal University sa Cadiz, Silay City sa Bago City, Himamelan City Hall sa Talubangi Gym sa Kabangkalan, kag mayraman sa separado nga venue para sa syudad sa Bacolod. Di amo ining sa bahin sang SM City. No, so sang tiligdan nga Sabado ti daw hindi gid magkalaamo, no, hindi gid mapuslan, ha? Ang aton sa Makabanan ako nag distribution sang DSWD Region 6. Ini matapos gati nagpanawagan sa kung sino man no ang ma-indigent kay ini 4-piece nga member no nga magkanto sa bahin sang area sang Ayala Mall no kag palista maglinya para magbaton sang ayuda
halin sa bahin sa Department of Social Welfare and Development. No, ang DSWD waay nag-coordinate sa diri mga kabanan, no, sa bahin sang aton nga lokal, no, nga nga LGU, no, kay iti unang gimpahayag sang aton sa ring secretary, no, sa DSWD nga si Secretary Erwin Tulfo, nga hindi niya gusto, no, nga ihatag sa bahin sang mga barangay kag ang mag-facilitate sa mga barangay officials bagod nga agod nga malikawan ang ining ginatawag nga favoritism. Di gipalinya nila, no, nagilinutok, nagilinaway pa may mga issue pag kitang gina-follow up dira nga sa balor nga 3,000 pesos, no, nga ginbaton nila, no, na himo ng 1,500. Oh, nahimo na lang nga 1,500 pesos. So dire ini sa isa ka barangay sa bahin sang syudad sang Bacolod. Dito nakatuon sang leksyon ang DSWD and then siling na lang sa ulihi nga pa-registered na lang online, no, kag kun hindi kaya rehistrado. So maning klaro ha. Kung hindi kaya rehistrado, kag way ka naka-registered online, hindi ka na magkadtuwas, no, sa mga payout centers naton. No, kay nga waay sang walk-in nga i-entertainar. So klarohon naton, magakadto dapat, no, nakabaton sa advisory, tawag man o context nagikan sa DSWD Region 6. Kay ini sila nagapakilala man, no, ngati taga region sila. Kag kun wala kamo sina sa may dabaton, pahimo yung sabanga. Oh, kay maginutok lang kamo dito, no, sa bahin sang aton sini nga venue. No, so dugang padriya makabanan, no, ni DSWD Region 6 spokesperson Attorney May Rago Castillo, no, nga ti may ara sang kapin sa 3,000 target, no, para diri sa Negros Occidental sa Agosto. Pero pinagid ang allowable iya makabanan, no, ang qualified ang magakadto buwas, no, sa bahin sang SM City Bacolod, no, diri para sa bahin sang syudad sa Bacolod. So karon may schedule interview kita kay Ma'am Pasita Tero, no, ang aton sining DSSD head diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. So nagapauli pa lang sila halin sa SM City para sa ginariglar, no, ang venue para sa distribution sang educational assistance. O kaglarohon na to na ang ining educational assistance, no, wala niya ginabuhinan sa kung sino nga mga opisyal sang barangay. Wala man din nag-facilitate ang barangay, no? Kay ti hindi gani gusto ang secretary sang Department of Social Welfare and Development kay ti sa muna blang nga basi buhinan, no, basi kon kaltasan. Gina-verify taning report ba may natabo gi kuno diri bahin sa syudad sa Bacolod, no, nga ti anay official man ini, no, kag ang utod dia taga pungko magkulubir nga purong barangay sang isa ka barangay di sa syudad sa Bacolod pero siya gi kulong nangamot. Lingko perte ka asaba-asaba. Tinanohaw, no, kulang pagid. No, kabuhinan nyo pagid kay para kuno nga ihatag man iya sa iban nga hindi malabutan ay tinunto. Nga naghimo-himo kamo sina sang kwan, no, sang pulisiya, gaway ginaiya sa pulisiya sang DSWD, no? Nali gani mangin matuod ini kag ipalabuot naton sa kay DSWD Secretary Erwin Tulfo. Laban-laban makuha niya gining parte sang sining anay official mo. Kagdaga pero pakilala mo, laban-laban kay purtik asab, no, takaban mga klasik tawo ni, no. O tinga aga buhinan mo na iya 1,500 ang 3,000 ni nahaw. O kag ihatag kuno sa iban to nga hindi malabutan. Why niya sang pili, no? Sa tanan nga malabutan pwede gid tanan qualified, no, basta ni kang 4-piece member. O pwede kagid kag makakuha kagid. Hasta pa rin sa Setyembre 24 hinatagay, no? Way pa sang unta to ay punaw ini. Pero sa nasiling ko na ha, no? Sa kutob sa mga natawgan sang DSWD official, hindi nga siling basi ko text ang lapta-lapta, pakita makadto kamo to, no? Kundi isa pagid sa mga balasihan, context na nabaton nyo pero way kamo ka-register, no? Hindi man na pwede. Ang kwandra, no, ang piho nga matagan ni Abuas naka-registered online, no, and then after sina sa validation sang Department of Social Welfare and Development
automatic, no, kamo teksan o kung tawagan. Halin sa DSWD office. Nga makadto kamo buwas sa mga payout centers, no, kay kwaon nyo, ang inyong educational assistance. So, ang elementary, 1,000, no, single parent, 1,000, ang high school, no, 2,000, ang senior high kag junior high, no, 3,000, ang college 4,000 pesos. Amo na subong iya makabaran ang inyo sini nga mabaton. O sa aton man sini nga mga indigent, no, nga mga estudyante. No, so may nagapulo panawagan pa iya makabaran, no, may nagapulo panawagan pa sa bahin sang kwan, no, sa bahin niya sang diri sa sudad sa Bacolod nga ti tani kuno tani sa barangay kuno ipaagi mo. Ilain na yung tuyo nyo no, kung sa barangay pa na ipaagi, no, abot na kamo ni Secretary Tulpo kay kung ginakayo nyo na, no, ang ining mga pagpili balasang mga senior citizen, di ba, kung makaedad ka 60, no, dapat may social pension ka na da. O damo-damo ang wala nakabaton social pension kay kumungati ina nga mga nag-edad 60, no, way nagbuto sila, way nagsuporta sila sa eleksyon. O di ba mo nang mabatasan sa mga opisyal sa barangay? Di ang kwa nagabalos sila, no? Nagabalos pero according sa aton kasuguan, basta pagpatak mo 60 way gina sa problema, muna tani, no? Galing kay ti ang batasan sa mga Pilipino. Ang madumot nga klase kapag binatasan bla, hindi kin madula. Oh, di ba? No? So ti may inyo man Japon no? Ti mo na kay kung ginakayo na sa una subong distribution sa inyo na pagi. Di kung sino man lang tong kilala nyo, kung sino man lang to ang lapit sa inyo, kung sino man lang tong masaligan nyo kung eleksyon mo man tong nauna nyo. Diin ang fairness dira. Oh, di sabong mapropanawaga kung may pagis barangay, di na. Oh, kay ti mga abtik man kamo-kamot. Puwera laya sa iban nga mga maayo, no? Nga mga opisyal sa barangay. Wala man na generalize, no? Kuning iban niya, pila mo lang na kabilog, naumid na lang ya ang mga maayo, Oh, amo manibla sa eleksyon, no? Dapat tayo nun ng eleksyon para mapang-isla ng mga kwani, no? Mga nagtilinan na 4 ka bula tuig sa serbisyo. Oh, kay nagadali ilang iban, okay lang ya kay ti kon maayo ang ilang pagpalakas barangay ti kon sobra-sobra mano kada. May kapitan gani diri sa bahin sa sudad sa Bacolod nga sos why absent sa Bulangan. Galibog ang ulo ta nga ang sa impormasyon na kabaton sa aton nga pinangayaw patos Dumaguete, no? Dumaguete ligad may bulang to, may big event to kuno nga pila to 6 tag derby ay isa ka kapitan sa Bacolod nga kaperde 200,000. Dito sa Dumaguete pangayaw bulang tapos diri sa Babulangan man ining kapitan niya daw sako pa sa present sa daw permi pa sa present sa Bulangan kumpara sa barangay hall niya. Diri ka kaperde mi sa 100,000, 150,000 siguro din niya nirakuha ang kwarta niya ni man. Kapitan pila man lang sweldo sa kapitan, may dala kwarta tag 100,000. Ano negosyo niya ni? Daw wala man ni negosyo, no? Amo ning gintimbre sa aton bla, no? Di ko lang pagambal kasi ano ning galin pero daw amo na sa lang ya kuno sulminti nga kapitan nga permi present sa Bulangan nga kaperde tag 100,000, tag 40,000, tag 50,000, no? Siguro din niya na ginakuha ang kwarta niya man. Oh, ti sige no? So ti balaon ta na, in due time pero ti kalaway na bala, no? Kay ti magamura ang klase mga kapitan daw kanami nagid dayunon ang eleksyon. Ti di ba ko milig subong nagasikaso naman nga ti dapat dayunon nagid eleksyon, filing na gani by October. Iti way pa man sa committee bap lang to napasar ang Senado da pa man kagiho. Gaga mismo ti ang pagperma sa presidente, no? Way pa man kay ti idi pa man niya makabaran pasar-pasar. O ti kung gusto nila i-postpone, no? Dugay na ini. Pero ti para sa inyo, no? Kung kamo pamangkuton, no? Kinanglan pa blang i-postpone ang ang eleksyon o damo na gid ang nagadali. Kay gusto Manila, no? Nga magpungko, no? Sa pwesto. Kay gusto Manila may eleksyon para nga baybaluan ta naman, no? Kung sino ang
husgahan sang pumuluyo. 16 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. Ano pa ginato labing tapang doon pilang kamadalagkuan nga mga balita. Now, sa bahin sang DepEd Region 6, sa may Kaupod Dacron ang spokesperson. Now, sa DepEd Region 6, si Sir Hernani Escollar Jr., ang spokesperson sang DepEd Region 6, no, ako di bulon naton. Kay may ara sang kapin sa 17 ka mga private schools, no, from kindergarten to senior high school nga pribado. Diri sa may bahin sang Western Visayas 17 ang magasarado. Ti ano ang rason? Ti siyempre isa guro na sa ginalantaw naton ang rason kung maga-close sila ini ang jutay ang enrollees sa mga private schools, no? Diri sa bahin sa Western Visayas. Kaya siyempre may balaw magita sa assessment for the whole week, no? From Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. And Friday, no? Until now, no? Ano assessment sa DepEd Region 6 sa unang semana ng pagbukas sang klase, no? Diri sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Pero ito istoryahan tanan niya karon no? Ang diri sa bahin sang Region 6 as far as Region 6 is concerned. 18 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Kag siyempre, report man karon ni Bombo Carla may defensor. Ang Region Director sa PRO6 nagpadulong diri sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office, no? Sa persona ni Police Brigadier General Leo Francisco. Amo sa bag-o pungko ka Region Director, no? Kinislan niya man to si Region Director Brigadier General Findungbo nga nagtapos sa sang iyang pagpangalagad diri bilang Region Director. Way kita katilaw interview sa iya. Man amo to nga tawo, no? Kuan man to nang tawag sa gani, no? Nang may term sa anay mo, no? Udong. Hindi mo udong, no? Ano to, Indiano? Nga klase ka Region Director kay do. Way gid kuno iya, way gid ya naka-interview sa ni isa ka media di mo. Amo lang to pag kuan nila pag turnover, no? Sang una sang kuan ano sa ginbuslan niya. No, amo lang gito ang tingog nga batian ta. And after that wala na tinaglayas man sa PRO 6 wala man Japon. I hope nga ining si Brigadier General Leo Francisco ang bag-o nga Region Director sang PNP Region 6, no? I hope nga hindi ini mangin talawan man sa media. Ang butano na sila ko interviewon Lumatsagan ko sila daw langaw man bla nga nakatungtong lang sa Carabao, no? Nang matsagan daw ko sa Carabao bla. Di dapat hindi man amuna, no? Damo kita mo official pero na kaday General Roderick Agustos Albati, one text away mo lang na, one call away mo lang na. Dito na nagani ga opisina sa Public Information Office ang Camp Crame. Tinga ang nag-reply pa sa aton. Wow, ining mga ko isa mga Region Director, amo na gani to sa problema bla, no? Sa hierarchy sa Philippine National Police, no? Kung sino tong matawo pero bina, no? Anong year anong pungko subong, no? Ang hepe, no? Sang Philippine National Police, kung sino nang mga mista niya, no? Bala mo may makulingon man yang kwan, no? Nga polisiya ni sila nga gina-apply, no? Kung sino nang mga mista niya mo man ipamutang niya kada riyon para kung may mga transaksyon to do kadasig. Tani, no? Tani i-practice bala ini or i-apply sa part sang PNP bala nga tipro na sa aton. May negrosanon nga Brigadier General na, no? Full-fledged card na or one-star general. Kaya kung Region Director ka, dapat one-star general ka na, no? Sa ranggo nga Brigadier General. May manegrosanon, may mabakulod nun, may mga Ilonggo, no? Kapisinyo, Akyanon, Antikinhon, no? Nga mo nang mga ranggo nila. So, what if abi ko amo nang ipamutang yan naton di, no? Tapos dito, kung dito sa Cebu, sa Region 7, tita mo na mo man itong mga Brigadier General Maranggong aton to pinang-assign sa Campo Crame, no? Kay once in a lifetime lang na mo. No? Once in a lifetime lang ina, nga ti maka pungko ka man bilang Region Director, di ba bugal pa na nila? Pumuta?
Anong ilan ng inilakawan sina? Butangan ka disang Batangginyo, butangan ka disang, parang nakaliyo pamitan, sa Subong, aray ang probinsya direktor ta. Daway gid ya gani, interview sa iya one-on-one. Di ba? Ang sa Bacolod City Police Office, no, ako example na, no, ang makalabot ni sa hierarchy sa Philippine National Police, binutang na da, kaya siyempre, no, at day kwansang mayor, Police Colonel Thomas Joseph Martir, tigo di kahapos, sa communication palang hapos na mo. Di ba? Paglabot mo siya, pag-set mo sa interview, no, pa-extension sang ideas, no, in our own local dialect, no? So kahapos, sa butangan mo niya, mga Tagalog, mga Tangginyo, Papangginyo, mga taga-Davao, mga kunano, anong pulos sa mga taga-opisyal, taga-saranggusang mga Ilonggo, diri nga hindi magkapungko dito direktor? Si Police Brigadier General, no, Roderick Agustos Alba, no, kung ako ni sa PNP chief, siya na ning ibutang regional director, di kay nga, amo na ng tsansa nga makabalik sila serbisyo, di mo, no, sa bahin sang iyaga constituency, nag-amo na ng ranggo nila, ginpangabudlayan na ng ranggo nila, ihaboy mo patoy ako diin. Tapos butangan mo niya sang kwanyo, no, sang manol mga klase ka regional director. Official sa PNP pero to kay Dungbo. Naglayas lang sa day, no, waygid, no, waygid ya sang nihay-nihoy. Sige, do ka bagsik ni sang bag-o nga regional director Subongao, no, si Police Brigadier General Leo Francisco, baloon ta ni be, no, kung ano gid ang kasaw niya. May mga reminders man sa kuno dia. Tagsa ka bag-o nga regional director, may mga reminders man nga napatuman mo, no, cleanliness, ano pa gid na, no, ang pagsunod sang proper sang minimum health protocols, no, tanan sa di makabaran sa aton sari nga mga kauturan, no, so ti pwede gid, no, ina nga no, nga mga pagsulunda way na problema kay hindi man sila nga maligid-ligid kamo di asang no, maligid-ligid kamo di asang pagpangabudlay, panglimpyo budlayaw. Ti gusto man sang regional director nga presentable aton nga makapulisan. And of course, no, karon niya makabaran, no, diri man sa aton sa pagpalagad, si Police si Major Kim Apitong, no, may kaupod naman karon niya makabaran ang spokesperson, no, sa diri makabaran sang Philippine Army, no, kung third ID diri sa bahin sa Region 6 kag Region 7. Dumduman nyo man niya, no, ini mga kapitan nga ginapamatay, no, para to sa Isabela kahapon, no, sa diri makabaran, ining si purong barangay, no, Danilo sa ganini, no, Danilo Dautil, sa barangay Kabkab sa Banwasang Isabela, no. So and then ining kainaman sa Kagahon, no, ginpatay man ining isa ka punong barangay, no, ginpatay man ni Makabanan, no, ang ining isa ka punong barangay sa may abay sang Banwasang Calatrava, no, barangay Lalong, no, Calatrava Negros Occidental, sa persona man, no, ni no, isang sining punong barangay, no, Benjamin Havok. Duha na, no, sa isa ka semana may duha na ka mapunong barangay nga pamatay. So ang ginatudlo daw kay muan kuno sa mga rebelde. Ti daw pala rihogid, no, ang sa likod sa to ginatutukan sa makapulisan sa Banwa sa Isabela, no, rebelde man ang sa likod sang kamatayon, no, ni punong barangay Danilo Dautil, no, sa barangay Kabkab. Samtang ining si punong barangay Benjamin Havok, no, mga lolis element man ang inatudlo sini, no, kaya di daw nag-warning na to kuno ma-NPA ligad sa ginalgar, wala sini sa pag-cooperate sa mga rebelde nga grupo. Di daw wala kita makabaran sa pasingatuan sini, no, sa part sang militar ti ang ilang mapahamayag diri, no, statement kay ti for how many years man batian naton nga ang mga NPA ti nagakuanam lang kuno, no, naga-jutay ng mga persa nila.
Pero kung sa dito nagjutay, ang persa nila, dito po sila nagbabagsik. Dito po sila nagbaris kung sa mga ido. So ibaloon taniya, no? Sa dito ba kabanan, kagti anong mapahayag diri sa opisyal sang aton probinsya? Ang ABC President naton, si ABC President Juby Pipilio, ari pa. Do di ba naton mabatian niya, no? Basi kung may pagkabao man ni, uplok-uplok mo bla, taguon niya man ulo niya kung may tawo bla. So muna bla, kabudlay kay ti saga kita butang da sa opisyal da sang head sang mga kapitanes presidente sa probinsya, ti ex-officio board member pa ni siya, no, sa probinsya sa Negros Occidental, pero hindi mo man sa malabot. No, kado kalimitado man interviewon mo do buta, no? So tani ibutang tanan ng mga kuan bla, no, mga odo man tagahikay pero mas maayo gid kun nablang may ara bla sang ginatawag nga abilidad man. So ti amay sa mga punong barangay, ti anong kausa, anong welfare nga ginaduso niya na, no? Kay kada sesyon di mo ni makitaan, kay di mo ni hindi siling katikitan, di batian, no, nga gahambal. Puro ara sa sesyon. Ti sige, no, sorihan tani mga kabanan, no, ining serye sa mga pinatsanay diri mabiktima punong barangay. 27 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa pagpahalagan. Sa mga kabombo naton, no, buwas, no, para sa aton ikapat ng market draw naton, bao tenson, no, sa makotoran naton dira sa Banwasang Murcia. Dira kay magapadulong ang team sang Bobo Radio kag Star FM, no, sa Murcia Public Market, buwas sa aga, sa isa aga ra na kamida, no? Kay ti magadulong kita sa mga kasadyahan, no? So aga pa kamo palista na kamo naan, no? Kami video kay challenge kita may pulo, no, kita nga pakantahon sa aton nga video kay challenge, no? Buwas nga daw mga parlor games naton, mayroon kita bunong braso kag nagkalanain siniman, no, nga mga parlor games. So ang pinaka-exciting is video kay challenge. Pakita nyo man ang abilidad nyo, no, sa mga kauturan naton dira mamorsyahanon, no, nga hindi ka mo magpaperde sa ibang lugar nga ginabisitahan naton nga nagabilib man kita sa mga abilidad nila. Mga taga-Banwa sa Murcia, maayo man magkanta. Kag ang highlight sa aton sa ring palengke draw sa enhanced swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio, buwas nga daw dira sa Murcia Public Market, no, ang paggabot naton kapag award, no, sa mapapremyo kay ti buwas, no, may drop box kami ibutang dira. So imo kamo sa interest ninyo, dira ninyo ihulog. Sa aton nga venue sa Murcia Public Market, no? Pag automatic magabutan nga masorte nga tagdaw magkabaton sa 500 pesos na cash, no? Kag 500 pesos nga worth sang gift pack. 500 pesos na cash kag 500 pesos, no, nga worth sang gift pack, no? Anom pagkuan naton nga mga winner buwas ka daw. So automatic, no, kung malawagan ka, hatag namon galayon ang imo nga premyo. Hatag galayon ang inyo sa nga premyo. Tiguti ka nami, no, kay may bit-biton ka mo, pauli, no, sa inyo balay, kay nagkanto ka lang sa draw. Sang Bombo Radio para sa aton enhance swerte sa palengke sang Star FM at Bombo Radio. Over 6.5 million pesos sa total prizes, iparagtag naton nationwide. Ang dugang nga mga promo mechanics karon, no, tutukan naton kag diskusyonan ta, no, diri sa aton sa ring pagpanagan sa aton masaring nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Hatag kita na pila naton sa ring kapapundom, pagbalik naton unahon ta, no, via Zoom aton nga PIO sang DepEd Region 6, no, si Sir Hernani Escolyar Jr. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok Nga pagpalagan, oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa tag ng alas 7 sa gabi. Ano sa piyakalinya, no? Ang spokesperson sa DepEd Region 6, si Sir Hernani Escoliar. Sak naton sa piyakalinya. Sir, good evening. Live ikaw diri sa buong Radyo Bacolod. Si Bombo Pons, sa upod mo diri sa buong, sir. Mayong gabi, Bombo Pons, no? Kaga sa ngalan si Nini DepEd Region 6 Regional Director, Dr. Ramir Biutico. Gatamyogi kita sa isa sindi ka mayong gabi, no? Sa tanan sining mga followers, kag tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Yes, sir. Thank you, good, no? Sa pagbaton sa amon nga invitation, no? Nga maka-interview kami sa imo sa buong gabi, no? Sir, dire lang tanay, guruan na, mauna sa bahin sang sining assessment for the whole week, no? From Monday to Friday, sa assessment sa DepEd Region 6 sa sinuna nga semana sa pagbukas ng klase anong mga nakita ang mga problema dire sir kag iban pagid. Based no sa aton sini nga monitoring sa field sa pagpanguna also no sa aton sini nga mga school information coordinators and our division information officers nag-gather kita no sa information nagikan sa field feedback assessment man kag sa pagmonitor nato no sa bugos ni nga Western Visayas wala kita no sa may na monitor Bombo Pons nga tama kadako gid sini nga insidente or any untoward incident no sa pagbukas ni isang klase or the first few weeks of school year 2022-2023 mayara lang kita nga na monitor like mayara kisa learners nga nagasulod sa eskwelahan wala sang bitbit nga face mask or nabugto ang face mask on the way sa eskwelahan but ready ang aton sila nga school no sa pag-provide sa face mask sa pagsulod sa aton sila nga mga learners kiti may ina sila sa budget for that on those so may naga-donate sa aton no pagi sa aton sila nga mga partners sa Brigada Eskwela. Another is ngalan sang learner naton is hindi makitaan sa official list of learners apang madasig na siya na solusyonan sa aton sila nga mga school personnel. Once kang learner nagambal nung ang iya sa ngalan wala nakita sa official list of learner gilayon gina-check sa aton nga mga sa enrollment committee naton and also sa school principal kag once ma-verify yung kompleto ang documents gilayon no nga gina-lista and subong man kapasalamat gid kita Bombo Pons no iti yara ang aton sini nga mga law enforcement agencies kangay sang PNP and also ang aton sini nga mga barangay tanod no nga nagabulig sa pag-maintain man sa peace and order sa aton sini nga mga eskwelahan. So overall, wala kita sang may na-monitor nga kung ano man sini nga mga problema and kapasalamat kita sa cooperation no, sa aton sini nga mga learners kag sa aton sini nga mga ginikanan and also the community man nga involved
sa sini nga opening of classes. Oo, sir, mga estimate naton although 50% pa lang ni sa face-to-face classes, pero mga pila ang estimate nga nagkadto sa school? Wala kita sang data nga ginakaptan as to pila ka learners no ang ang involved sa mga schools naton nga nag-opt to have the limited 3 days in-person classes with a blended learning or ang aton sini nga 5 days in-person classes. But kung tanawon sini naton diri Bombopon sa Bugos sini nga Western Visayas, mayara kita no sang 1,873,375 ka mga enrollees based sa aton sini nga quick count as of August 23. Dugangan naton ni siya Bombopon sa aton sini nga mga early registrants nga 360,571. So ang total naton nga learners din no based sa data sang central office naton is 2,233,946. So ina siya is 106.17% kung ikumpara naton sa previous sini nga school year. Kung sa dino ang enrollment naton sa tinalikdan sini nga school year is only 2,104,060 Bombopons. Oh, grabe gali ano. So sige, anyway, amo ni sa sir no. So pasalamatan ta ang cooperation no sa pag-mention mo to ni mga barangay tanod, so although volunteer lang gid ning ila no, but importante nga ma-maintain naton lang ang peace and order man sir no, kag matagan sa seguridad ng mga estudyante ta, especially mga pupils nila no, gagmay nga mga kabataan. Tama ka tara Bombopons no, kay ang aton sini nga mga learners excited din sila tanan nga magbalik sa eskwela kay for the past 2 years nga nag-distance learning kita, and although nga since November nagamatamat kita open sang limited face-to-face class, but still no tama kagamay sang learners naton nga involved sa nga naka-enjoy no sang in-person classes ang tinalikdan sini nga school year. But this time may 3 ka transition option, 5 days in-person classes, blended learning modality or full distance learning, and ang 2 ka option is naga-involve sang in-person classes kid. So learners naton excited no makita nang ila sini nga mga manunudlo for the first time after 2 years, and ang iban gani nag-start sang ila sini nga school life sang kinder sila sa distance learning, and this is going to be their first time no nga makasulod sa aton sini nga mga hulot klasyahan. What about sir ang mga classrooms ta so far in Western Visayas or Region 6 no? May mga report abi kita nga nabaton nga why naton pa ma-utilize ini kay because nga delikado na no sa mga kabataan sir. Ang aton sini nga mga classrooms kina-assess na siya no sa aton sini nga regional engineers. So kung tanaw naton dong sa base aton sini nga August 16 nga data, mayara kita sang kakulangan no nga 16,494. Base na siya no sa data nga na nabato naton diri sa may DepEd Regional Office 6 sa pag-coordinate man no sa aton sila nga regional engineers sa mga division offices naton. And this 16,494 gina-coordinate naton ni siya no sa aton sini nga central office, kay ang aton sini nga central office Bombopon sa mong in charge no sa pag-coordinate sa iba sini nga mga government agencies in charge of the budget like ang aton sini nga DBM. So padayon ng coordination naton agud sini nga kakulang sa aton sini nga mga classrooms ang dugangan no or mapunduhan sang nagakaigo. And also mayara kita no sang 1,052 ka mga classrooms for demolition. Magsikita nga for demolition but singon sini nakita ni siya no sa aton sini nga mga sa aton sini nga DepEd engineers nga hindi na siya suitable kag unsafe na para sa aton sini nga mga learners. But this ining mga for demolition naton nga classroom is ginapangitanan ni siya sang paagi nga may immediate no once na ma-demolish ma-replace na siya no sang new and strong structure. And may araman kita sang 13,941 ka mga classrooms nga naganid no sang minor repairs, and we know no nga ining number man nubo ini siya naganubo nagini siya na Bombopons rather nag-start na kita sa brigada eskwela, and during that brigada eskwela naton may mga partners kita nga nagbulig repair no especially mga minor repairs sa aton sing mga classrooms. And we have 14,464 nga mga nagakinanglan sang major repairs. Some of these nga mga classrooms no ang na-damage ang tinalikdan sini nga mga calamities like Agaton and Yolanda ang kwan sa Kabagyo pag yun nga nag-divide sa aton Odette. So need sa major repair gina-coordinate na ini siya for budget sa aton sini no nga central office.
So far tanan sininong kita naton nga mga kulangan ang gina-coordinate naton no bumbupon sa central office agud sini nga himuan no sa nagakaigo sini nga aksyon. Oh wow, ano? So expecta by next year kay dako pagid ang budget nga ring aman sa national government para sa 2023 sir sa DepEd, ano? So on the other hand, ano, Sir Hernan, nilito na ta sir kay do ano to if sa akon pag-appreciate do masubo ini kay may eskwelahan kita diri sa Western Visayas nga nagsarado na sir or magasarado pa lang ini this school year. Kung tanawon mo Bombo Ponson, di sa data naton, these are schools no nga nalista na sa aton sining mga division offices kagin report diri sa aton sa may regional office nga naga-signify sila no nga either temporary closure or permanent closure. So as of August 24 naton nga data, may ara kita Bombo Ponson sang 76 ka mga schools diri sa may Western Visayas nga nag-signify nga either temporary or permanent closure sila. So out of that number, 59 ang temporary, meaning base next school year magabalik naman ini sa operation once makita nila no nga financially capable naman sila nga mag-resume sa nga ila sini nga mga businesses. And also mayara makita ya sa 17 gid nga nag-declare no nga permanent close gid sila diri sa may Western Visayas. Kung tanawon mo dira sa inyo no sa may syudad sang Bacolod, anom no ang schools dara nga nag-signify nga masira sila, duha ang temporary kag anom sini ang permanent. So private ni tanan-tanan sir, no? Private ni siya no kay way kita problema sa aton sini nga public schools kay government funded din na siya, but this time no ining mga schools naton, ining 76 schools naton nga private schools to that extent no ang nag-signify is because nga hindi na sila financially capable nga mag-operate kito nakita nila no nga ang ila sini nga financial stability ang hindi na fluid for the next this school year, and also nagnubo no ang ila sini nga enrollment Bombo Pons. So you know naman nga once na private school ka, ang imo sini nga kuno ang income, ang means of income mo gid is ang mga number of enrollees sa imo sini nga private school. Oh, okay. So because ang income. So meaning to say damo gid gali sir ang nag kuan sa mo ning epekto gid guro sang pandemic paglantaw ko sir mo no. Ngati why na ikasarang no nga igasto sa private. So mas okay ngati sa public na lang anay. Do mo gina siya Bombo Pons nakita naton isang migration sa aton sini nga mga learners from private to public. Isa na siya ka mga rason no ever since nga nag-start ning pandemic way back in 2020, may nakitaan kita no or nagadamo no ang aton sini nga mga learners sa para public school kay may mga ginikanan kita nga iba nadulan obra, ang iban sini may income gid man tuod pero hindi na mo sina ka dako unlike sa una no pre-COVID times nga sustain nila no ila sini nga mga basic needs kag may sobra pa nga gamay para mapadala nila nung ilas nga mga kabataan sa aton sini nga mga eskwelahan, particularly aton sa mga private schools. But this time no kalabanan sini is nag-migrate sila sa mga public schools and naapektuhan ang aton sini nga mga private schools. Klaruhon ko lang sa anom nga ini temporary lang ang closure ni nila o kung may mga permanent na gid nga closure sa anom sir? Sa Bacolod City, anom sila, duha ang temporary kag apat ang permanent closure gid Bombo Pons. Uy, okay no. So hindi na ma-mention ang mga eskwelahan nila sir? Ang isa, ang Learning Kids Preschool sa may Singkang, permanent closure. Ang Humave Christian School Incorporated, Dahlia Street, permanent closure. Ang Bacolod Child Development Center sa Bacolod City, temporary closure sila. Ang Nazareth Institute Development and Training Foundation Incorporated sa may Barangay Sumag, permanent closure. Ang Shepherd's Lamb Educational Christian School sa may Alihis, permanent closure. Kag ang The Light Christian Academy of ABC Children's Aid Philippines, Bacolod Incorporated sa may Barangay 18, temporary closure sila Bombo Pons. Oo, ang Dahlia tuguro sa ikaduhang tournament so do Barangay Villamonte to sir. Actually naka-record ang disamon ni sa Dahlia Street lang abi mo ang na-record sa na-report sa aton diri sa may regional office. Kay Villamonte malang di ang may Dahlia Street eh. Anyway,
do hindi magid or dugay na ni sila nga mas school, sir. Wala ko idea kung when sila nag-start sa operation, but ang aton diri nga ginakaptan nga data isang status ng Ginoo nga nag-signify sila either ma-temporary or permanent closure no for school year 2022-2023 Bombo Ponds. Okay, sige. Anyway, sa the whole Western Visayas, dito sa Iloilo, pilagid the whole ang or kabilugan nga nag permanent na gid sila nga sa pagsarado, sir. 17 sa Bogo sining Western Visayas Bombo Ponds no nag-signify sa aton nga ma-permanent close sila for this school year or effective this school year. Okay, sige. Anyway, pwede man na sila ka-open ya kung by next year, sir, no? Next school year, no? Kung gusto nila. Oo, kay once no nga makitaan sa ang ila sini nga management nga somehow abi no ang ila sini nga forecast sa ila sa nga financials mahimo no or mangin stable sila for the next school year. All they have to do Bombo Ponds is masulat lang sila no diri sa may regional office signifying no nga maga-resume sila sang ila sini nga operations, and once nga ang school nga na is a recognized school or DepEd recognized school, why when na siya sa problema ang ila sini nga recognition na ma-retain sa gihapon kaga automatic no nga ma-signify lang gid man sila through a letter diri sa address sa aton sila regional director that they will resume their operations. Okay, sige. No, lastly na lang, sir, gamay lang gigurong information sa pagbisita to ni Education Secretary and Vice President Sara Duterte sa Iloilo and Guimaras, sir. Ano mga latest? Oo. Kahapon nagkadto diri no si Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte Carpio sa may probinsya sang Guimaras na nagtagi ni siya no sang pagbabago kits sa atong sini nga kabataan, that's 250 grade 1 students and 250 ka mga grade 7 naton nga mga learners from 10 schools no diri sa may probinsya sa isang Guimaras. Ang unod sa aton nga pagbabago kits is school supplies and dental kits, and nangahatag man no sang gift packs or food packs no sa aton nga 500 ka mga ginikanan no sang sining 500 man nga mga learners naton. May gift packs sila nagikan sini kay Vice President and DepEd Secretary no Sara Duterte Carpio. So tigin na hambal niya dito kahapon na Bombo Ponds no nga ang education is a great equalizer. So isama na siya no sa ginapatihan naton diri sa Maya DepEd Region 6 sa pagpanguna sinino ni Dr. Amir Bitico nga every child is a champion no diri sa Maya Region 6, and ang quality education no ang dapat naton ihatag sa tagsa sini ka mga learners, may it be an indigenous child, an ALS learner, or a child with special needs no padayon naton kag hinahatagan gid naton ng italo pangod no ang kalidad sini nga edukasyon nga ihatag sini sa ila. So isa na siya no sa mensahe sa aton sini nga Vice President and DepEd Secretary no nga ang education must be given sa tanan no, and education is a great equalizer. Oo, so far daw daw lucky kita diri sa Region 6 kay daw amo giningin pili niya no nga bisitahan gid una, sir. Oo, kati kung tanawon mo first I think it's going to be her first no diri sa may Region 6 since nga nagdaog ini siya no as Vice President and na as concurrent DepEd Secretary. So we are happy and we are glad no nagkatugtugan ni kahapon ang aton sining regional director no agud sini nga mag-abi-abi sa aton sini nga halang don sini nga secretary sa Department of Education. Okay. Sir Hernani, sir, thank you gid sa sining time, mabuhay ka, and mayong gabi sa imo, sir. Mayong gabi Bombo Ponds kag madamo gid nga salamat. Si Sir Hernani Escolia Jr., Public Information Officer sa DepEd Region 6. Pila ka mga issues and concerns na to no regarding sa siring pagbukas sa klase sa bilog pungsod Pilipinas. Pero natin sa ato nag-assessment lang kita. Nagpadagan ta sa assessment sa Region 6 no sa siring 5 days no, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. So, tiyan mo na siya. Kag very lucky man kita diri nga ginbisitahan kita di sang aton nga Vice Presidente, no? Kag tiyan mo ning man karon ang aton nga DepEd Secretary Sara Duterte Carpio. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto alas 8 ng takna sa gabi. Diman sa ato sa ring palatuntunan, no? So there you have it. Kay although ginabalik-balikan aton ini no, pero okay gid no for the ang preparasyon bala, I mean
sang nagalapit ang opening sang klase, ang DepEd na ton makonsider na to the most busiest agency, no, sa gobyerno sang pungsod Pilipinas, no, kung mag-start na ang klase, no, naton in all levels, no, public schools, no, from elementary to high school, no, August 22, no, kay supposed to be September 5 pa ni tani, no, ang opening sang klase, but ti nano ang nagdag-early, no, ang pagbukas ng klase. Tiga kinumod pa rin mga teachers ning duay patagani may awan sa bakasyon po. Kulang pa gid yang bakasyon ko si punta, no? Diba Abril, Mayo, duwa gid tani ka bulan ti kasano man nag-close, no? Sang June. No, last week sang June. Iban ti first week sang July may closing exercises nila. July, August dapat tapuson ni bilog nga August para duha ka bulan, no, nga ti pahuway sa mga teachers. And ako man pahangkat sa aton nga mga official sa DepEd gati 50% ka face-to-face classes kay diri mo gid ya makuan mo, no, diri mo gid ya makit-an, no, kun daw ano gid ya ang kinalain sang face-to-face classes ikumparar mo, no, sa blended learning, no, gati ara lang sa balay, no, may module, online, so sa face-to-face. Tis argumento gani nga hindi ka gani makapaalam sa estudyante nga ara na gid sa tubang mo ga pamati, no? Nga ginalekturan mo sila, no? So ayhan pagid ang ining sa kwan, no? Sa bahin sang blended learning kag online. So ti lain gid ya kuno mo, no? So ang excitement ti ara, no? Galing ka dire sa aton pero sa Bacolod City, Negros Occidental, may mga parte man dire or lugar nga ti isang Lunes mo binumbahan mata sang ulan, no, tumupa man ang ulan. Tuloy no, tuloy ang klase, no, bisa nag-inulan, no, and the whole week, no. Hindi naman niya siling excuse ang ulan, no, kung pauntaton abing klase kung mag-ulan, no. So damo kita mga kwan, no, bloopers bala ka na balan, no, kag nangin viral, no, sa social media. Mera to isa ka estudyante nga or may sa ka classroom nga ginpicturan sang ginikanan, no. Ang mga kabataan sa sulod sang duha ka tuig, no, napaway ara lang sa balay sus paabot nila sa eskwelahan pag pinungko nila sus apply sila. Ya. Kay tinanad sila mo. Simple-simple lang. No, tapos way gawag sabat sang module kay ginikanan ang kasabat. Puro tanan topsado. No? So diri tari mabalaan kon sa face to face ko, kung no-roll ka to sang blended ito, tabis face to face. Namo naman na. So ano pagid nga bloopers ni arap man to nga perteng sakay niya sa ang dulong sang amay niya. No, ang amay niya bakintol sa mga envelope, plastic envelope, no? Bag ang bata igang ka sa motor sa buli, no, sa back ride, no, pusagis sila sa lutakon nga lugar ang agsik sa tiil sang amay kag sa bata pero tigdamo-damo. Pero happy man sa Japon, no. So tidira mo bala makita na excitement, no, sang mga estudyante, no, sa sining face-to-face classes, di ba? Face-to-face classes ay nagsugod sang tilikdan iya makabanan nga Lunes. Makuha na ito second week, no? By next week, that's August 30, no? 2022, Martes, kay Lunes, no? Sa Lunes iya, way sang klase, kay holiday, no? It's a National Heroes Day, August 29, no? So, wala na sang klase, no? Kay natuon ina, no? Sa bahin sang regular holiday. Mara pa ito bloopers siya Bumbo Mike nga sulat sa sang excuse letter, no? Kasi nagulan, no? Sulat na excuse letter, no? Ma'am, please excuse me for having been absent, no, today, no, blah blah blah. Hindi sa kaya di sa kabalo na mag-English ang kasi because madamo lang ulan. Gingisi niyang papel niya excuse letter yang gibuhat. No, ginisi sa may eskwela na lang ko. Gudayon ko mag-ubra sa excuse letter.
Grabe, no? So, di ba na, those were the days bala, no? Ato kagi matada estudyante, no? So, sa una ako ay man sa pabugala, no? Ay man sa tinikaw kung ano, ano man katuig, no? Nga saka-saka ta sa bukid. Kay eskwelahan namon tiya bukid gid mo sa babaw gid sa bukid. No, nga mo eskwelahan ti ko sa kadanlog ka pa na, no? Okay lang ko gapapuli ka na, no? Gapaglaktod kami, no? Naog kami sa babaw bukid, naog kami laktod kami. No, kay nadlok kami maglakat sa kalsada kay perti kalayo. Laktod mo malibot kay pero kung maglaktod ka man naog ka lang iabalhay na namon, no? So pro na galing kay ti danlog mo, no? Kay bukid. O kung isa makakuan ka pa da, no? Tawag sa makadanlog ka, makadalinas ka, no? So ti abot mo, okay lang ko puli ka pero kapakadto ka pa lang nimo namon gabalong kami islan. No? So tapos mabusulahan ti manghinaw lang ya manghugas lang ya, no? So anong katuig, no? Well ti amo nang ginasiling tang ang pagpangubudlay mo, no? So it will paid off. Bayaran gina sa Japon ti siyempre, no? Titikar mo na mga estudyante ta, no? Mga kabataan subong grabe ang impluwensya, no, sang social media, grabe ang impluwensya sang technology subong, no? Wala na nga ton, hindi sa maginikanan, hindi ta pagpabayan, no? Hindi ta pagpagustuhan makabataan ta nga magbabad dira. So butangan taman sang limit or ceiling hasta lagi sa da. May tsimpo man para dira. Di ba? Si Sir Ben niya, ako niya pamunit anay bago sila. Sa unang blaser, wag ko yung bagaligoy, sir, tutuod na yan. Wag ko yung kagi, ligoy, Mike. No? Iba ko yung mag-classmate at kagya mo na sa una, may panaka ka biyabas. Pangawat ka mo. Abot yung tagiya, tinalagan ka mo. No? Proud man ta maghambal nga ti, hindi man ta slawayon sa una, no? Manabala, no? Sige, para mo na sa aton, no? Kaugalingon ang aton nga edukasyon. Sa mo na sa mga kabataan, kung may kapamati pa, mga kabataan, or ginikanan, dira, patagtagin na sa mga kabataan ta, no? Ang ipanubli, na nang dato, suminti, panubli ta, o kung ay matamanggad, o kung ano, ang kaalam. Edukasyon, no? Paagi sa edukasyon, no? Ikaw ang mangin mainalamon. 7 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring para tuntunan at tagdaduga nga mapanumdom. No? Pagbalik ta, no? Basi mangin kaupod na sa Mampasitatero, no? Ang mapanugyan sa DSSD sa payout, no? Second payout buwas sa educational assistance sa mga indigent students diri sa Sudad Yasang, Bacolod. Magabalik kita pagkatapos kita magsani. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala.
Madamo ang mga babayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo. Pabalik na rin mga kabaran sa atong saring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 20 minutos na ang nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Ano ba sa atong saring palatuntunan? No, ang DSWD Region 6 nagapahanumdum gid sa mga kauturan naton nga sa kutob sa mga naka-registered kag nakabaton sang text. Kung tawag alin sa DSWD Regional Office sa mula makadto sa payout buwas sang educational assistance sang DSWD. Pero ari di sabay sa sarap sa Bacolod, check man nato na mapreparasyon sang DSSD naton with Ma'am Pasita Tero. Ma'am, ayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi sa diin ma-identify man sa atong pagpakamatid sa Bombo Radio. May Yes. gabi niyo tanan. Ma'am, salamat gid ma'am sa siringan time. So far kamusta nang preparasyon naton para buwas sa payout second Saturday sa payout naton ma'am sa educational assistance sa mga indigent students naton. So, nag-help ng ating mga local government unit sa pag-facilitate ng ating venue, sa paghatag ng manpower, sa halin sa interagency man, may police, may DRRM, may aton man nga PIO, and other staff ng aton nga may posto man, headed by General Tabohara, and all the other agencies or departments nga gingiho naton para sa sining nga preparasyon. Okay. So ang venue naton boss do hindi naman sa Ayala ma'am so di nakita. Para sa SMX, sa SM North Wing. Oo. Sa third floor so dira ang aton payout was. Oo, sa third floor so lapit da sa sa convention center. Lapit nila. Oo, sa babaw da. Okay. Pero ang atong waiting area, ara dira sa ladong, sa terminal, ang gina-park, kundi gina-park ang mga salakyan, at tubang sa barangay 12, So dira aton nga waiting area, kag from there, makuha lang kita batch by batch para magsapa dito sa babaw. Okay. Oo. Sa mga oras gid buwas ma'am para sa ibalo nila kay ti basi subong nga gabi may ara na to vlog pilila pero natabo ligad to sa Ayala Mall bala. Ano oras gid masugod ang pilahan? Kung may ara man gid nga magkadto, ang instruction sa mga guard is that hindi lang sila kung wala man lang sila sa mga ang tawag natin, wala sila confirmation halin sa DSWD na sila ang magkakadto para tagaan sa ayuda sa una gitna. So, makita mo na wala na sa ating papeles na ipakita or sa cellphone niya, nga wala na sa ating ipakita. I-advise sila hindi na mag-usik sila kasi po hindi sila yung tagaan sang pagkamod sa buwas, Kag timayan, kita nga simbutang nga mga baral
wherein dila sila magalinya while waiting for their turn na magkasaka sa babaw. So we will begin accepting them siguro mga 7 to 7:30 na pwede na sila kasaka sa babaw sa ating SM before pa mag-open ng ating mall. Okay, so muna, no? Kung wala, para daw klaro, kung wala sila ipakita nga confirmation from the SWD, hindi kaya pagpasudlon sa guard, ma'am. Yes, oo. Kay ang DSWD nga confirmation dinala na mo kung sino no ang nagkakapos sina kag may ID man nga ipangitaon sa iya. So probably mahimo gid siguro may mga pagsugar na kita nga naka-alert dito nga para hindi na lang gid sila maglinya no kay bisan sino basta may confirmation i-accommodate na bukas. So no worries na sila. Okay, itapusan gid. Kay for Bacolod, we have a total of about 750 na registered at may confirmation. Kag may dugang na kita nga 220 para sa may numbers last Saturday. Wala ma-accommodate sa Ayala Mall. So, na nagdusang. Okay. Oh, so kaya last Saturday naka-release mga ito kwarta, no? Ang disability. Pero may mga 220 kita nga natagaan numero pero wala sila ma-accommodate last Saturday. Amo pang i-join sa buwak na payout. No? So 220 na sila kanilog plus 760 nga naka-QR code na confirmed. So mga 970 ano. So bali ano ni sa ma'am, siyempre naka-register ka na paabot to sa babaw. Dasig lang ni pang pila ka minutes kag ma-claim nila ang kwarta. Damo man ang ano mo, damo ang assess, damo ang manpower sa DSWD. So ang estimate namon para maubos ang first 100 is mga 1 hour. 1 hour. We can finish in 1 hour 100 nung ipagkatagaan ayuda. So next naman pasunod sa linya lang. Para at least by 10 o'clock when mag-open ang mall, nakasaka ng tanan, even though bisan wala sila mga serbisyuhan pa, at least ang tanan na nakapila, mapasaka na sa babaw. Okay. So, ti mo na, klaro, ano? So, ti madamo-damo. So, tingwaan ni, no? Sang DSSD buwas, nga matapos, ining mga lapit 1,000 as lagid mag-hapon. At sagid maghapon. Oo. Kasi hindi man kasulot ang iban kay kung wala sila yan numero, they will not be entertained. Ano? Kasi damo ang gin-deploy ng policeman, damo ang gin-deploy natin na from LGU ng mga poso natin and other sinapagida ng mga multipliers natin para security and traffic, no? So, including the traffic bitaw din alert na natin sa ating head sa LGU parang ma-maintain wala ang flow of transportation na rin sa pagwa pakadto sa barangay plan, no? Pag maglusot sa SM. So bali ma'am, buwas, may number man kamong ihatag or first come first serve lang ini? First come first serve. Kung sino na linya, man sila pag-atikan. Oo. Ti kon may magpulaw daya karon sa gabi ti ilan na problema. Ilan na problema kag definitive ang SM. Yan ba lang gid sila yan we can only entertain ang iara na papel and confirmation. Di kung gusto nila daya magigba. Na yan. Mula na galing kay basi hindi sila pagpasugtan. Basi hindi sila pagpasugtan sa guard sang SM Correctly ko. Then may queuing area kita. So, lapitin na sa gate nila. Kung traduhan ng gusto sa ang gate, di sa makapumili. Pero okay na, ganun pagpuli naman, siguro mga past 6 may mga nag-inquire, may mga tao. Baka balabit ka, nagdadala yung maagi. Nung may nag-turun-turun, nag-inquire. Abo gani. So why na diha DSSD lang gid why sang silang abi basi may mag-facilitate da nga former barangay official o barangay official
nga unahon gid yang ila yang mga pumuluyo, ma'am. Oo. First come, first serve din na. Kaya agad ang mga DSWD staff na magabulig. Ara man ang aton LGU ng mga staff na magbulig man para sa buwan. Oo. Okay. So why kamo dapat i-allowed nga mga official da buwas sa barangay? Why no? Wala. Kasi kung wala ka man lang confirmation, hindi mo na lapit. Pero kung mag-apply, kung may salakyan lang di like that, itiras ka lang that area na allowed sa imo. Hindi ka man ito pwede ka linya, sa ginalinyan sa ato ng mga beneficiaries. Mo gani no kay ti purely Bacolod noon lang nimo no kay sa probinsya may designated nga mga payout centers. Oo, sa mga district na ito, may araman sila designated area kung saan sila mag-iwat sa nilang payout. Ang wala nakalin na medyo kamay pa kasi siguro last week na sila nag-register. So kasi magpagbalang iba na wala man kuya confirmation na naka-register na ako. So probably ining tagaan ni Subong last week na nga nag-register. So probably this week nag-register, probably by next week basta mayara naman sila confirmation. So hulat-hulaton lang kay ti until September 24 may pila pa ka Sabado, 4 pa? May 4 pa. Oo. So ma-accommodate na siguro. Unless siguro ang iba nagdig nga labyo o mga lugar na wala sin internet ang mga nagreklamo nila. So ang ko probably kasi kung may another method naman pag-refine man din sa DSWD kung ano naman ang approach sa iba naman niya wala sin mga internet connection or hindi ka balo mag-upload sa name. So, Amogid, no? Correct gid. So anyway, bagay why naman niya abi monitoring pa diri ang disability, no? DSSD. So mabato nilang kwarta ti bala na sila ya kung anhon nila na ma'am kay basibla magkadto naman na sa mga pasugalan o kung ano bayad sa utang, kwaon ni nanay, kwaon ni tatay. mga masubog gid, no? Tani usna gid para sa ilang mga kinahanglan sa eskwelahan. Amugin nabutangan pati el bala. Anyway, hoping sang sining mangin orderly, no? Buwas nga adlaw kay magsiling ka 900. Damo-damo man ni ma'am, no? So I hope nga alas 10 buwas mag-open ang mall, ara na sila tanan sa sulod. Sabay pa. Kaya kung may mabilin man, yun i-jabo na lang. No? Kaya kamo na lang mabuhin natin by 10 o'clock. Kung mag-upisa kita 7 o'clock, kamo na lang mabuhin natin no? 7, 8, 9. So, if estimate sa mga 100 per hour, probably mga 400 pa-serve na kita na. Hopefully. Sige. Anyway, good luck no sa mga beneficiaries nato, no. Buwas nga adlaw. Ma'am Pasit, thank you good ma'am sa saring nga time ma'am kamo information. Thank you Bumbo Pons sa paghatag naman sining opportunity para makalantan nga kung sa ason ng mga saklamati sa Bombo Radio. Salamat. Good evening. Sige, salamat gid. Ang head sang DSSD, Department of Social Services and Development diri sa Bacolod, Ma'am Pasit Atero. Muna klaro so ginasulit-sulit ginaton ang sakutob nga wala naka-registered pahimuyong. Ang sakutob sa wala naka-registered sila pero wala nakabaton sang confirmation, text, tawag sa DSWD pahimuyong. Kaya ang i-cater lang to buwas, no, ang naka-registered na online, no, sa kwanto bla sa code, no, sa anong ganing terms ni don lipat ko niya, no? Nga naka-registered, no? So QR code, no? QR code. So and then tigin replyan sila sa disability through tawag or text, no? Kaya mo na ipakita nyo boss, no? Dito sa guard, kaya hindi ka muna kasulod, maruya lang kamo. Kung may mag-advance man to, iabot ka subong nga gabi, first come first serve basis and i-check na to na karon sa patrol, kung may ara na to, no? First come first serve basis. Tiin nyo man na niya, no? So galing wala ng problema basi ni kamo pagpasudlon sa guard sulod. Kaya siyempre kuan man namo, no? Balasulod man ang guard kun
pasudlon kamo da nga kuano ang matabo nga way ta maginapangayo, no? So tulog na lang kamo temprano no? Total taga Bacolod man tanana, no? Hindi man sila taga Escalante makadto pa di, taga San Carlos, no? Makadto pa di, Bacolod, purely Bacolod. So mga 700 plus ko, no? Plus ang 250 nga natagaan number sang nagligad, ti tagaan giniya, no? So from 7, no? So good to 7 or 7:30, so good na alinyada, no? Kapag open sang mall mang alas 10, no? Ato na tanan sa sulod ang mga beneficiaries. So na pamangkot ko kay ti basi paglinawag linamo naman blay buwas, no? Nga wagi kamo yan nakabalo, wagi kamo yan ma-inform ba na ano na bisan sino subong nga naga-post, no, sa ilang sa page. May sa gani da ga-post da nga daw kwan gid, no? Propaganda niya tani itugyan na lang sang DSWD sa barangay ang tagtaganay. Nge nyo Inaton may plano naman kamo nga lain. O di daan masaligan makamot yung mga abtik kamot daan kamo, no? So ayo kamo to sa kay Secretary Tulpo para nga mawaswasan kamo ni Tulpo sang malain nga tinaga. Kayuhan yung blan muna galing kay gintagaan nyo sang ligwa ang Secretary Subong, no? Nga hindi maghatag sang pagsalig sa inyo. Kay manti abot na kamo ni Rocket. Agwanta da. Sige, no? So may magkadto pag ganito buwas pa. Uti ano may mo unto ni sa ilaman. May magkadto pwede ma-walk in. Nga way ka registered, way ka kunano. No? Anong mas may mo unto ni sa ila? Latigohon to sa ikog pagi, Sir Ben? Hindi man na. Masarap ka pintas kasi mo po siya. Joke ko lang na. Hindi mo na gani, no? Aton through sa aton, no? Nga sa Bombo Radio, sa Facebook, sa Bombo Radio, sa YouTube, sa on air, sa 630 kHz, no? Mapalinton naton kung anong pinaka maayong imuon tabuas, no? So, ang sakutob sa mga nakapregistered, kag may confirmation sa DSWD, amo ina ang makasulod to. Kag ang mga 250 plus to nga natagaan numbers ng Sabado nga nagkinagamo, no? Kado mga subay nga ginukay. Dira sa Alamol sang Tiliktan iya nga Sabado. Sige, 37 minutos sa kaligid sa taknang Los Osos sa gabi this time. Check the report ni Bobo Carla, may defensor. Kabay pa nga nagbisita subong nga bag-o nga Regional Director si Brigadier General Ligio Francisco, no? Hindi magpareho to kay Dongbo nga naglaya sa Region 6. No, why gidya katilaw interview one-on-one. No, ang mga media sa iya, no? So tanan sa leg sa spokesperson, no? Kay ti general na kuya. Tano ko general problem grow. Di ba? So ti mo na bla. So makita ma kun workaholic ng classic hepe sang pulis bala no permi ga interview sa media bla, no? No karami man, no? Di bla? Gamit mo nagsikat na pa si pag-retire mo, padlagan ka sa mayor to sa inyo basi makabulig pang interview permi sa imo. Sining to bisibo do kanami man sa interview do nami sa mga programa yan da mo sa programa mo tuhon tadi mi to daog pa ti dako pang bulig. Ay way man nabayad. Nibla? So nagbisita sa Nopo, ti may mga programa masay iya nga ginpatuman Amo na basta bag-o nga mga pungko, bag-o salta. Nga ka Regional Director ti papasiga-siga. Bagsik, no? So ti makapulisan ta mga kuan man masinulundon man no? Hindi man ni mga salawayon. Sige, i-check na to na ano mga programa niya man be, no? Sa pagbisita do first kurong ning Nokpo. Ngaya sa gibisitahan buwas ara sa kuno sa BCP, meaning to say the whole day and night, no? 2 days ari sa Bacolod. Dahil una niya gid. Iban niya daw dayon niya kuan dio padala sa mensahe niya. Basi kun tamis gid man tubo di bumupon sa Negros That's why nga taw gidawin una gibisita. Asin ko basi man. Ati sige pamatian ta na yo Si Bombo Carl may defensor angot sa Senate report. Bombo Carl, sa report please come in. Yes, Bombo Pons di Kagaina, nagbisita si Police Brigadier General Leo Francisco Bombo Pons, Acting Regional Director sa PRO 6 o kung sa Western Visayas Bombo Pons. So isa diri ang sining nga igapatuman kaga
gustuhon no nga sundon sa atong sini nga mga kapulisan amo ang ipatuman gid ang local ordinances Bomba Ponds ang police visibility basta ipatuman gid ang Bomba Ponds. So hindi ini siya gusto ang bago nga regional director nga magpungko lang atong sini nga mga kapulisan kag mag-selfie kag ipadala sa provincial office ang o kung sa regional office ang ila sini nga mga picture. So dapat ipakita gid ang police visibility Bomba Ponds. So kumbaga di malibot kag checkeron gid ang mga areas ng ila sini nga area of responsibility Bomba Ponds. So dapat na ini kayuhon, dapat na police visibility kag upod na dira ang pagpatuman sang local ordinances Bomba Ponds. So ikaduha, do not ask political patriots Bomba Ponds. So kung amo kumbaga Bomba Ponds kung gusto mag-transfer iagi gid sa proseso Bomba Ponds. So open ang official nga sa ina nga mga butang Bomba Ponds kung gusto mo magpa-transfer sa lugar di kung sa diin to ang imo sini nga puluyan di kung diin ikaw star. So pakigangot ikaw no sa provincial director Bomba Ponds kay para at least nga magiyahan kag maproseso ang imo sini nga mga dokumento para at least nga ma-transfer ikaw. So hindi kinanglan na Bomba Ponds no nga magkano kadto pa bisan kay sino basta mag-process lang gid kay basi ko marimalaso pabala ang Bomba Ponds ang imo sini nga ginpalapitan basi dira ka pabala marimalaso no. So amo ni ang isa sa mga ginahingyo niya sa mga kapulisan nga hindi magkagto kay bisan sino no. Kagto ini sila sa kaya sa ila sini nga provincial director magsulat sila dira ako nga kung gusto nila mag transfer Bomba Ponds report ang kung ginagamit ang bisan sino nga pulis ang pangalan sa PNP chief kag ni regional director Leo Francisco Bomba Ponds kung may mga kumukolekta ini sa ila Bomba Ponds no sa PNP chief kag sa regional director. So padamo sa paagi Bomba Ponds no. So amo panisubong ang ginapilian ni PNP chief ang mag-text sa 290 o kung sa mga hotlines sa mga kapulisan Bomba Ponds. So do parehas bala sa 888 bala Bomba Ponds no ang mag-report bala sa gilayon Bomba Ponds. So ginalaman diri ang war on drugs. So kinanglan dapat nangin maayo gid ang pastar no para mapasargid ang kaso o kung mapasakain isang kaso ang mga subject for example sa mga buy-bust operation Bomba Ponds. So dapat miyara sa nga tatlo ka witness gid Bomba Ponds net emo ning kasami naton makitaan sa buy-bust operation nga mayara sang barangay officials media at the same time dapat mayara gid sang DOJ Bomba Ponds kung kaisa kung barangay lang Bomba Ponds diri gina marimalaso kay tungod nga gaka-dismiss ang ginakasanga kaso sa mga subjects sang buy-bust operation. So amo ni kung kaisa Bomba Ponds nga ginahulat gid sa mga operatiba ang media o kag ang mga barangay officials Bomba Ponds para na kag hindi lang na Bomba Ponds no may requirements man na sila nga dapat magkuha ini sila sa mga videos pictures Bomba Ponds kag nagagamit ini sila sang body camera. So sa operation na di ba do may body camera man na? Yes, Bomba Ponds may aragid may makitaan kita Bomba Ponds no sa mga nagapatigayon sa buy-bust operation sa mga kapulisan diri sa Bacolod City. At the same time Negros Occidental makita naton nga may ginagamit ini sila nga body camera Bomba Ponds. So sa una pa lang no nga pag-transact Bomba Ponds sa buy-bust operation until nga makalabot ang subject sa police station dra ginada nila gina-end ang ila sini nga body camera at the same time ang ila sini nga extra video Bomba Ponds. So dapat may aragid ini sila kaya muna ang ginapakita sa subong Bomba Ponds kung kung iga kasana ang kaso Bomba Ponds. So Bomba Ponds may man diri dugang dapat pasanyugon ang badak para sa mga barangay. So ang mga barangay officials kag dapat ang mga barangay officials diri Bomba Ponds ang kapulisan dapat checkeron o kung kamustahon nila ang mga barangay kag i-review ang mga dokumento kag i-update kung ano ang status ng mga kaso o na mga napasakaan na sang kaso regarding sa pag-engage sa illegal nga droga Bomba Ponds. So dapat may ari din sa gusto makita police visibility ara sa stasyon makita mo sila busy sa cellphone. Visible lagi sila sa estasyon nanti hindi dapat no. Oh yes amo ginahingyo gid Bomba Ponds nga mangina visible ini sila ya
sa area of responsibility nila Bombo Pons. Makita ini sila sa nga pumuluyo. Kang isa to kagina Bombo Pons sa upod sa nanging mensahe ni Brigadier General Leo Francisco nga hindi siya gusto sa mga tarpaulins bala Bombo Pons nga igahigot lang gamit ang straw, higot lang tapos sa dalo may tubig ano ni nang bottled water bala nga hindi magagiho-giho Bombo Pons. Ang iya suggestion sa mga kapulisan nga kung pwede himuan ginila sa nga frame no kawayan at hindi magidin sila makagasto gid sa dako pero kay mo ala nila frame kag dira nila ibutang Bombo Pons ang ila sini nga mga tarpaulins sina no kung mo lang himuon mo tang bato do tada mo naga-reflect mo sa personality mo. Kini gusto ni Francisco nga ang pulis tabla dapat ya pulis na snappy ti magihos snappy mga ginaubra snappy man sakto na reglado bla. Amo gid gani Bombo Pons no ga reflect na tuod kung dapat tinluan mo ko galingon mo tiluan mo man ang imo sining munisipyo kung kumbaga stasyon Bombo Pons. So amo ginangin ninyo si Antis ini siya naglibot Bombo Pons impong kuan niya danay ang provincial office ang the regional office Bombo Pons dito ini siya nagtiner tanan pati mga parking lots Bombo Pons kimpaplastar niya tanan ng mga tarpaulins wala gid sang dapat nga iga may mga bottled water nga naga tuntun dira nga hindi mag tiklop-tiklop ang mga tarpaulins sa Bombo Pons kay gusto niya nga anti siya mag-command o kung magdasugo Bombo Pons o kung maghingyo nga amo ng pagahimuon gusto niya ang iya mismo gina opisina amo na nakatinlo Bombo Pons o kung amo na dapat ang ginahimo Bombo Pons. So amo nang iya siningging palabot sa sining mga kapulisan diri sa Negros Occidental Police Provincial Office Bombo Pons. So Bombo Pons pamatian dala nato ng pahayagi kan kay Brigadier General Police Brigadier General Leo Francisco. Ipatupad natin o implement natin yung mga local ordinances natin. Pinakuha ko na yan at alam ko sinabi na sa inyo ang mga local ordinances natin dahil ginawa itong mga ordinansa na ito ng bawat munisipyo, ng bawat probinsya, ng bawat city dahil nakikita ng ating mga LGU ang kakulangan at kahalagahan na mga ganitong ordinansa. Kaya nga ginawa nila ito para mapunan ang katahimikan, mapunan ang kaayusan sa kanilang mga local government units. For example, sa isang bayan, alam nila kung anong dapat nilang ordinansang ginawa, yun naman ay implement natin. Dahil tayo ang nag-implement. From there, that police visibility, ayaw ko yung kayo'y nakatayo lang. Ayaw ko yung kayo ay nakatanaw lang. At magse-selfie. Tapos ipapadala nyo sa amin. Gone are those days. Ayusin na natin yon. Mag-police visibility kayo coupled with implementation of local ordinance. Second, ang pinakabilin-bilin ng ating Chief PNP, do not ask for political patronage in seeking your position or transfer. Ibig sabihin, kung kinakailangan yung matransfer, dumaan kayo sa process. We have a process. Open naman ang ating mga opisyal tungkol dyan. Huwag na kayong pumunta kahit kani-kanino dahil baka kayo ay mapahamak lamang. Sumulat kayo sa ating provincial director na kayo transfer dahil natugunan nyo na ang mga parameters para sa pag-transfer para naman makalapit kayo sa inyong tirahan. So may mga parameters, may mga proseso, may mga konsiderasyon kung paano malilipat at yun ang sundin natin. Alisin natin yung pagpunta sa isang kilalang mga tao para lang kayo ay matulungang mailipat ng posisyon o magkaposisyon. So yung dalawa na yon. Ang ikatatlo, i-report nyo kung ginagamit ng kahit na sinong pulis
ang pangalan ng ating Chief PNP. Kasama na ako. Kung may mga kumukolekta para sa kanya at para sa akin. Marami tayong paraan para makarating ang mga text messages. May text 2920, meron kayong mga hotlines. So yung tatlo na yon ang binibili ng ating Chief PNP. Ito naman ang bili ng ating SILG, Police Visibility. Magkasama sila doon. Number 2, yung ating war on drugs. Kailangan nating maging maayos ang pagkakaso sa mga nahuhuli natin laban sa illegal na droga. Nahihirapan tayo sa paglaban nito pero sinabi ng ating SILG, dahil kailangan ng 3 witness, sino yon? Sa barangay, sa media, or sa DOJ. Kaya minsan, sa barangay na lang ang nakukuha nating witness at kadalasan, yun ang nagiging butas kaya nadidismiss ang ating mga pinail na kaso laban sa droga na ito. Kaya ito ay pag-aralan natin kung paano natin masatisfy ang mga requirements sa pagpapail ng kaso laban sa illegal na droga. Pangatlo, kaakibat ng sinabi ng ating SILG, palakasin natin ang ating badak. So yung Barangay Anti-Drug Abuse Council, bisitahin uli natin, puntahan uli natin ang ating mga kasamahan sa barangay upang i-review uli natin, i-update natin kung ano na ang mga status ng mga naipile nating kaso ng mga personalidad na nakalista o gumagamit bilang user, yung iba ay bilang puser. Sinabi rin ni SILG na sa mga munisipyo na may threat ng insurgency o ng communist terrorist group, mag-ingat kayo. Iba yung pag-iingat ang gagawin natin. Dahil kamakailan lang, nagkaroon tayo ng pag-aresto sa isang napakataas na personalidad ng communist terrorist group. Ang ating mga intelligence operatives ng Western Visayas Office ng ating PRO6 ay nagmanman pa sa Manila para makuha itong isa sa pinakamataas na miyembro ng CPP-NPA. At nakuha nga natin at ngayon ay nasa Iloilo. So, kailangan pag-ingatan natin ang ating mga sarili kagaya ng sinabi ng ating SILG. At sa akin naman, bilang inyong regional director, ito ang pangatlong official duty ko. At unang pagbisita ko sa isang provincial police office. Kayo ang kauna-unahang kong binisita, ang Negros Occidental Police Provincial Office. Minabuti kong dito ako pumunta dahil gusto kong maiparating sa inyo yung ginagawa namin sa PRO6. 1 linggo akong hindi tumanggap ng ibang activity. 1 linggo akong hindi lumabas ng kampo. Ang unang ginawa ko ay kailangang maging malinis sa loob ng aking kampo. Inayos ko ang parking. Inayos ko yung mga tarpaulin na bibitin-bitin na may mineral water sa ilalim. At nilinisan ko ang kampo ko. Dahil iyon ang unang-una kong i-require sa inyo. Hindi ako makalabas ng kampo ko dahil paano ako makakapag-demand sa inyo ng isang bagay na hindi ko ginagawa. Ito ay walang gastos. Yung pagpapark ng maayos
sa common parking area, kung ito ay para sa bihikulo, kung ito ay para sa motorsiklo, so forth and so on, gawin natin to. Kung ito ay facing the wall, i-face natin, hindi yung nakabaliktad. Dito makikita kung paano natin gagawin, sabay-sabay tayong kikilos. Dito makikita kung tayo ay may disiplina. Second, bakit ko nasabi ang mga tarpaulin na yan? Pag nire-require natin ang ating mga munisipyo, ang ating mga chief of police, ang ating mga city directors, maglagay kayo ng tarpaulin para sa pagdiriwang ng kababaihan. Basta na lang ibibitin kung saan-saan. Gagamitan ng straw. Nakabitin ang mineral water. Ito ay hindi magandang pag-uugali. Kahit kayo, masasabi nyo ngayon na pag nakita nyo yung tarpaulin na yan, na may dalang may mineral water sa ilalim, alam ko hindi kayo magagandahan at hindi ito kaayos-ayos. So simula ngayon, okay, sige, no? Magkaroon bastante na ba na eh. Anyway, sa campaign on drugs na kuan ini, war on drugs, anti-criminality campaign mo, nang importante mo, no? Yes. Tini mo tarpaulin ni kung isa ti daw kuan na malagna, no? Kagamay sina iya nga mo padang pagatutukan. Droga subong awayon tanay ho kay tiyo. Makita mo mga mensahe di sang makuturan sa cellphone sang Bombo Radio Bacolod. Hayag na subong baligyan ay Bombo Carla ti why na ang Duterte administration natapos na ti daway na do pahapos-hapos na subong pasimple-simple na lang, no? Ti ulaton ta mga lala naman ini ka mo pag gihot ha. Amagid gani abang mapons no pero amo na gani dapat siguraduhon gid nila nga magpasaka sang kaso kompleto gid ang ila sini nga mga dokumento at at the same time ti ani ang intensified kin nila sila abang mapons amo gini ang ila sini nga ginapasanyog pagid abang mapons so dapat pagid no pasanyog pagid ang pagkontra sa illegal nga droga abang mapons. Sige ano so expect ron ta na no kay the rest na okay man na no pero unahon ta gid ni anay kay amo ni ang pinaka malala nga sitwasyon na karon sa aton sa pungsod Pilipinas. Yes, abang mapon. So kabay pa abang mapon sa nga matapna ni ang illegal nga droga no nga lapnaag nga mga illegal nga droga diri sa aton sining lugar abang mapon. Sige. Mabapon sa boy ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent of all number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Kaganing pagbisita ni Police Brigadier General Leo Francisco, bago nga Regional Director sa PRO6 diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Wa sa nasaling ko na dito sa BCPO. May marabilin na kitang maparamdom ha. Balik kay kita pagkatapos gidamang sini. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang magaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat. Balik na sa aton sa ring kapagpalaga. Ang alang na tiyempo naton Biyernes nga presentasyon petsa 26 sa bulan sa Agosto 2022. Sa liwat no sa buwas dara kami sa bahin sang area sang Morsha Public Market.
sa aton nga ikapat siring palengke draw sa enhanced swerte sa palengke promo 2022. See you buwas dira sa more sa public market. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popura pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent over all over one sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagiparangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansang sa krus na matay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagatripa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station.
Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth
We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.